Ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati. Kari ka mo mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Pagkatapos nga mahaplasan ko ikaw sang lana, hindi ka magkaon sang kontra Samson, ha? Ano inang pagkaon nga kontra Choy Simonaw? Hindi ka magkaon sang manok, baboy, kag makatol nga uga. Bibi, plastar kay Banyo Santa. Kalapad gid sining bakukang mo ba? Mahimo ka na sini makapalit sun manok. Siling mo kontrang manok. Kontra gani sa imo. Ako man yang makaon sang manok. Ay kanami eh. Suno sa sulat ni Atan. Matabuay kami dito sa may banglid. Matabo ko siya Total, sala man ni tatay. Hindi niya magpasakaon diri si Atan mo. Apang, saan ako makalin diri? Kay nagabantay si tatay? Mano ka, ha? Ken kagat ko sang idoboang. Ngaging kagat sang idoaw nga. Ambot ka ni sa ido Ate, karon ka lang ha.
Unahon ko na yung nakagat sang manog ah. Hala, ara na si Samson oh. Ang nakagat sang manog karon man anay ha. May kadtuan lang ko ah. O ti ano na ha. Natag mo na ang akong sulat kay Carla. Oo, natag ko na. Makaabot ayan siya. Makaabot siya kung ara eh. Maulat ko na sa akon si Atan, mga alas 3 ng hapon. Kaglapit na lang alas 3, pero si tatay, wala pa nagalin sa hagdanan. Natay? Abi, luto gani sang tuta nga talong. Damuon mo itlog ha. Magpangipo ka sang mga talong dito sa may banglid. Sa may banglid? Dito ako makuha sang talong? Oo, damo to talong sa ubos. Oo, tay, oo. Dali lang. Nga daw sa mano kagit sang kalipay, aw. Abi, kwantay. Nalamitan ko yung daan sang talong. Kag itlog. Kag hindi ka magsugilanon kay Atan, ha? Hindi tay ah. Hindi ko sa giyapon pagpasakaon dito sa balay. Mintras akig ako sa iya. Nga atay. Akig kagid sa iya haw. Basta akig ako. Base kung mag-upod pa sa sang mga manog dito sa sulod sa balay. Lakat na. Dalag ko nga talong ang kuhaon mo, ha? Oo, tay. Atan, para na siya. Sino? Si Carla. Abi, bebe, tanawin ko. La. Siya todo, siya. Nakatigayon siya nga makalin sila balay. Yaho. Sa kay ganang ini Samson. Hindi ko na sa papulion pa. Tabanon ko na lang siya. Sige na. Halin na kay. Ari na siya. Ati okay ah. Diri ka na lang, masirit na ko. Hindi ko yung magsirit. Mapalipod lang ko. Wah!
Na, dire ko. Makita ko dire kung mag-abot si Tio Simon. Sa sina, matagan ko sang paibalo si Atan. Karla, karon mabulong na nato ng aton kahidlaw sa isa kag isa. Ina iya. Ay, ano inang nagabukol sa imo duha ka paa? Kalaba? Kadako? Amo na ang akong kapit nga manoga. Ay, mamuntog! Puntugon niya ako! Simula na iya, simulang. Pero mahagop na sa Karla. Hika pa bala. Hika pa bala sa olo. Ay! Wala na siya naghandang magpuntog sa akon. Hoy! Atan! Animal ka! May plano ka gali magtabos bata ko dali sa Banglen, ha? Hala, si tatay? Hoy, Carla! Animal ka nga bata ka! Nagtabo-tabo ka sa traidor ngayon na! Atan! Ibalik inadaling bata ko kay kung hindi! Utdan ko isang ulo ang manog mo! Mahalin ko dia. Kay basi kung maumid ko sang utdanay sang ulo, sang manog. Ginpatawag mo ako, Kap? Ho, Tagoy. Tungod sa nasiling ko na, patod gid nga madutlan ka sa kahigayunan nga ini. Mapriso ka gid. Ipapriso ka gid ni Albina daw. Buligan mo ko, Kap, eh? Oh. Sino na lang ang mahakot sa mga tao kung wala na ako? Gani buligi ako ka pa. Buligi ko Kay ti, nagabuligay man ayhan kita. Bisan maperdi ako ni Barikoson sa first round, sa madason nga round, ako naman eh. Piho na ni Huling. Permi ko lang makita si Buklan nga nagapalibog. Pankabako gid sang balita nga madutlan siya. Kag sa sina, mapriso gid siya. Kag kun wala na siya, patod gid din ako makakita sang ulugtasan dire. Man, ato na siya sa prisuhan. Kasubo lang galing kung wala na si Tio Tagoy, no? Kagaaga masubuan ka? Hindi na naton siya mabatian nga nagakanta sang kus-kus-kus. Ikaw bala Huling?
Do sa lain ka ulo. Ipapriso ko si Buklan. Ipapriso ko siya. Shalvina! Shalvina! Malain nga balita! Ha? Anong malain nga balita, huling? Parte ini sa kaso ninyo ni Tio Tagoy. Oh, ano ang kaso? Buwas na ipapanaog ang pamatbat sang judge. Kag ang bayo nga isuksok ko, atong bagong bakal ko bala. Dason, mapaherdo ko huling. Makadto ako sa parlor. Shalvina, hindi na madayon ang pagbista. Ha? Ay nga aman. Nasunog ang martilyo sang judge. Ha? Kag ang tanan nga mga papeles dito. Di, ginpa-extend ang pagpapanaog sang pamatbat. Matan! Nanda na ang aton litson nga baboy para sa aton Thanksgiving. Handa na, Tio Tagoy! Plastar na! Handa ng aton karaoke. Handa na! Yan pabalo mo na ang tanan nga tao dito sa bugos nga barangay munay. Oo! Mayo na! Mantapos na ang kaso, Matan. Absuelto na ako! Hoy, Buklan! Sino nagsiling sa imo nga absuelto ka na? Wala pa matapos ang kaso. Uy! Ikaw gali barikuson? Wala ka gali mabalitaan, haw? Nasunog to ang papilis ng judge. Gani ang kaso. Nangin abo. Hoy! May hawid ang kaso. Pati hawig nasunog. Amoy na nga mapalitson ako para sa Thanksgiving ko. Hoy, Buklan! Mapriso ka gihapon! Priso ka da? Isa ka lang naton kay wala ko ya barikos. Buklan, Buklan, Buklan! Barikoson, barikoson, barikoson. Ay na lang kira ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa radyo. Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Mayara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa atong panatuntunan, Provincial Jail. Sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, nakasulod ako sa rancho ni Rox, sang ginlagas ako sang isa ka salakyan nga wala akong makilala kung sinong sakay. Ginbuligan ako ni Rox na makatawag sang pulis. Diri sini nga bahin mapadayon ang akong pagsaysay diri sa Provincial Jail. Nga patyon gid niya ako. Ay ha nagsulod sa iya pinsar nga kung hindi ka malang niya maangkon, hindi ka mampuslan sa iban. Aha? Wala mo bala sa gin-akusar sa ginhimo niya sa imo? Nag-akusar ako. Kag may TRO na siya nga hindi siya makapalapit sa akon. Himo gid ay hani ay na sa akon. Nakahibalo ako nga ginapahog ni ako. Abang hindi siya makahimo nga magpatay sa akon. O ba, may nagabot nga salakyan? Ang pulis na ina? Um, Ayaw nga
adlaw. Sir, mayong adlaw. Mayong adlaw man. Madeline, siya si Police Clarence. Good morning, sir. Sugid na sa ako ni Rox ang natabo sa imo. Kwaong ko na lang ang numero mo para mapos ko ikaw makontak kung may ipamangkot man ako sa imo. Okay, sir. Salamat gid sa imo, Rox. Ambot kung ano natabo sa akon kung wala ka. Nagambal si Police Clarence. Gamay mo nga isa lang ka simpleng road rage sa natabo sa imo. Kabay pa nga matuod lang, ina. Sa banta mo, mabalik pa sila? Mahimo nga hindi na. Tungod ipakayo pa niya ang gumas ang auto niya. Pero kinahanglan mo ang dugang nga paghalong, ha? Buhaton ko, ina. Sige. Bye. Ato na siya. Makita ko pa ihan siya liwat. Ni Mr. Ramon Del Pan. Madamos ang reporters nga nag-standby sa guha. May gwardya nga nagbukas ang jutay nga bintana. Miss, ngalan? Madeline Misas. Reporter ako sang Daily Planet. Ginapaabot ako sa sulod. Sige na, diretso na lang. Dito sa puti nga building, ma'am, ha? Atong building nga puti ang pinta. Madulog ako dira. Masulod ako sa balay nga inha. Mayong adlaw, Miss Madeline. Ako si Attorney Cruz. Ay, sorry lang na late ako, ha. Tama ka traffic, eh. Wala sang kaso. Dali dito sa sulod. Dito kita mahambala na isang bayo. Magpungko ka. Salamat. Kinatulog niya ako sang maayo. Pareho ba lang, may ginapangita siya sa ako nawong? May ihatag ako sa imo. Ari. Para sa imo ang envelope ngayon. Apang sa wala mo pa ini mabuksi. Magpaminsar ka na isang maayo. Hindi na kinahanglan. Buksan ko ini subunggid. Hindi matuod ini. Attorney, hindi ako maluyag sang amo sini nga lahog. Wala ko nagalahog, Miss Madeline. Ginasiguro ko ina nga legitimate ina nga dokumento. Attorney, hindi si Ramon Del Pan ang amay ko. Nagsala ining dokumento. Ma'am, matuod ina nga dokumento. Isa ikaw sa mga anak ni Ramon Del Pan. Kag isa ikaw sa iya heredera. Hindi. Ay, wala gani ako makakita sa iya, eh.
Nakita ko lang siya sa mga periodiko. Pero wala ako sang labot sa iya. Sino sa pagbanta mong naghatag sang kulinta sa imo, Iloy? Ano? Ay, attorney, wala ako makahibalo. Sige, bye. Sinong naghatag sang kulintas nga ini sa akon, Iloy? Sino pa? Kundi ang akon amay? Apang napatay ng akon, Iloy. Gani ginhatag ni ini sa akon. Kag natumtuman ko. Nakita ko ang kalisod sa nawong sang akon amay. Gaayan. Nadumduman bala niya ang akon, Iloy? Babalik ako sa akon ginadayunan. Kinahanglan kong makapahuway sa makadali. Anay ka, manawag ako sa akon amay. Nakikita ako kay Attorney Cross. Kag nakibot kid ako, sang may ginhatag siya nga dokumento sa akon. Nga nagapamatuod, nga isa ako kay Redera, tungod anak ako ni Ramon Del Pan. Daw sa hindi ako makapati, gani dali-dali ako nagpauli sa akon kinaarkilahan. Kag nanawag sa akon amay. Sa pagpatayon ko pagid. Arin ako sa kwarto nga ginaarkilahan ko. Ani ka? Mga daw sa naglain ng plastada sang kwarto nga ini. Ang akong laptop. Dito ko inikinbutang sa lamesa. Apang subong. Ari na inisigad. Sa espeho, may nasulat nga daw agis ang pulang nga lipstick. Basahon ko. Arin, maghalin ka diri subunggid. Kung hindi, mapatay ka. Diyos ko, sino ba lang nagsulat sini sa espeho? Mahalin ako diri subunggid. Sino ba lang nagsulod diri? Kag nga nakahibalo siya nga diri ako nagadayon. Mahalin ako subunggid. Mahalin ako. Magpungko ka. Magpungko ka diri sa makadali, ha? Kay makuha ako sang sarang mo nga mainom. Salamat, Rox. Naistorbo ko naman ikaw. Wala ako sang kilala diri eh. Gani ikaw ang gintawgan ko. Wala sang kaso, Madilin. Ang matuod, nagaplano ako nga makikita sa imo. Madali lang ha, magulat ka diri sa makadali. Ato na siya. Diyos ko. Ano pala nagkakatabo nga ini? Hindi ako makahangop. Sa nagkapakadto ako diri, may tao nga gusto nga magpatay sa akon. Kag sa makita ko si Attorney Cross, ginsugiran niya ako nga amay ko si Ramon Del Pan. Pagkapila ko nga tawagan si Daddy, apang wala siya nagasabat. Kag sang magbalik ako sa motel, nakita ko nga may nasulat sa espeho nga nagapaandam sa akon. Nagpangusisa ako sa mga tinaw sa motel. Apang wala man sila makahibalo. Kag ang gusto ko lang nga makapalayo sa duog nga to. Kanigin tawgan ko si Rox San Diego. Madilin, Arina. Nang Diyos ngayon niyo. Magkapakuha inis ang kakapoy mo. Nagpagamo ka pa, Rox. Kuhan, ang gusto ko lang
nga makakita ako sang lugar nga makapaminsar ako sang maayo. Kag hindi maghatag sang katalagam sa kabuhi ko. Amo gani gintawagan ko ikaw para nga masugat mo ako sa motel. Kag hindi ako makapatod. Kung ato man ditong naghingabot sa akon, nga patyon ako. Ipahamtang ang buot mo, Madilin. Wala sa matabo sa imo samtang ari ka sa akon puder. Rox, may nahibalaan ka pala nga hotel nga pwede ko nga maistaran? Wala Pero diri sa akong rancho, hilway ka diri. Kag nga mahimo ka nga makapabilin diri, hasta nga mahusay naton ang gamo mo ngayon. Ay, salamat. Pero nga kinaulikdan mo ako. Nagpangabay ka sa bulig ko. Kag gusto ko man nga buligan ka. Gani, isugid ang tanan nga nahibalaan mo. Sino pang iba niya nakaibalo nga makadto ka sa balay ni Ramon Delpan? Si Attorney Cruz. May ginsugid siya sa akon nga kinahanglan ko ana nga magpaminsar sang maayo. Kag ano ina? Si Ramon Delpan. Amo ko nung tunay ko nga amay. Ano? Nakaibalo ko nga hindi ka magpati. Kag amo man ako. Apang may ginhatag siya nga dokumento nga nagapamatuod nga si Ramon Delpan among akon amay. Kag isa ako ka eredera. Madilin? Nakaibalo ko nga hindi ka magpati, Rox. Apang amoy nang matuod. Kag antes ako magbaton sang butang nga ina. Kinahanglan anay nga makapangusisa ako sang maayo. Apang sa mag-abot ako kagabi sa hotel, nakita akong nasulat sa espeho nga kinahanglan maghalin ako. Kay kung hindi ako maghalin, mapatay ako. Ano? Oo. Nagtawag ako sang pulis. Kag nagpangusisa ako sa mga tinawo sang hotel. Apang wala sila sa nahibalaan kung anong natabo. Kag kung nga natabo ato. Nagsili ang pulis sa akon nga ikustody nila ako sa headquarter. Agad nga mahatagan nila ako sang proteksyon. Kag wala na ako sa nadumduman kundi ikaw, Rox. Nakahibalo na blang amay mo sini? Parte sa ginhambalan ninyo ni Attorney Cruz? Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa, tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa
Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibion kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Dear Diary, tawga ako sa kay Naldo. Nagapanoigon sang 50 anyos. May asawa, apang ginbulagan niya ako. Kag nabilin sa akon ang isa namon ka anak, nga tawgon ko lang sa ngalan Lani.
Nagapanuigon pa lang sang 2 ka tuig sang madulang akon asawa nga si Clara. Kag ang nagaatipan sang akon anak, amo nga akon iloy nga tawgon ko lang sa ngalan nga Christina. Sa pagpadayon ko pagid. Abi magpangasawa kaliwat Naldo. Para nga may maatipan man sang bata mo. Ay, hindi na ako magpangasawa liwat na ya. Kinadudla na ako. Ikaw lang ang lalaki nga ginasugo na, hindi pa magpangasawa. Hindi man sa amo si nanay. Pero naluoy ako sa akong bata eh. Basi kung makapangasawa ako kag sakiton lang nila sila ni. Kung sa bagay, ginasimo-simo lang sa mga manding ang ila mga manak. Pero sinong makapakot? Basi sa pilakadlaw, makakita man ako sang babae nga pwede nga mangin iloy nila ni. Kabuot kidya sang bata mo nga si Naldo, no? Hasta subong, wala siya gihapon magpangasawa. Wala siya abi gihapon makakita sang babae nga mangin iloy ni Lani mo. Kundi siya subong ang amay kag iloy ni Lani. Ginbakla naman ako ni Daddy sang new shoes. Kag matching dress pa. Magpasalamat ka. Kay palangga ka ni Daddy mo. Of course. Dapat nga palanggaon ganiya ako, Lola. Kay ako lang ang iya only daughter, no? Amogid. Kag palanggaon naman si Daddy mo, ha? Kung may makita ako nga nagadaog-taog kay Daddy la, masakit kit siya sa akon. Pero, iha, hindi ka na mag-intras ang nobyo-nobyo, ha? Kay bata ka pa. 15 anyos ka pa lang. Kinahanglan, tapuson mo ana ang imo nga pag-eskwela. Ay, may boyfriend ako yala. Ano? May boyfriend ka na? Oo la. Kag-abi mo la. Permi lang kami nagakadto sa likod sang eskwelahan. Kag nagalips to lips kami la. Ano? Ay, abaw Diyos ko. Santissima kagabata ka. Oy. Hindi kaliwat maghimo sa ngamusina, ha? Oy. Kay malain ina. Naalahaw? Basi malatnan ka sang virus. Kay may COVID na subong. Pati kasang COVID na la. Natulon ko na to sila. Ano? Ay, abaw Diyos ko. Uy, Lani, hindi ka magliwat sina, ha? Kay kung magliwat ka, isugid ko gid ikaw sa amay mo. Sugid to? Lapit bukid. Ano? Ano ang siling mo? Ha? Ay, wala la Ang siling ko, nagutom na kula. Sige. Hulaton na lang naton si Daddy mo. Ay nano ni Morlito man. Sang una, ang ginapamangkot sa ako ni Lani kung ano ang ipabayo niya sa iya manika. Subong ya, lain naman. Ay, ano naman ang ginapamangkot niya sa imo, ha? Ginapamangkot naman niya sa akon kung ano kuno ang matabo kung magbusong siya. Ano? Ay, katunto nga bata. Amo gani na
Ay ti, ano abing isabat ko? Kundi sabton ko siya sa matuod eh. Bakulon ka ni daddy mo. Bay ida, ano mo na abi kaya mo na yung paminsaron subong sa mga ulihing tubo? Naldo, maayo kay Ari ka na. Nga, Nay? Ginapatawag ka sang maestra ni Lani. Nga ako no, Nay? Ginbuno ni Lani sang bullpen ang iya boyfriend kasi Dani. Ano? May boyfriend na sila, ni? Ay oo eh. Amo inang iya nga ginsiling. Ote, nga ako no nga ginbuno iya sang bullpen. Kadto ka lang gani sa eskwelahan. Kay ang iya maestra masabat sa imo. Nakibot na lang ako, sang ginsugiran ako ni nanay, nga ginapatawag ako sang eskwelahan, kay ginbuno ko nun nila ni sang ballpen, ang iya boyfriend, sa pagpadayon ko pag Good morning, Miss Bungaw. Good morning man, sir. Sino tani? Akong daddy ni Lani. Ay, ikaw gali, sir? Nice to meet you, sir. Ginpatawag mo kuno ako, ma'am? Ay, oo, sir. Ginpatawag ko ikaw. Kay may problema ang anak mo nga si Lani. Magpungko ka, anay, sir. Salamat, ma'am. Ano galing problema niya, ma'am? Ginbuno niya sang ballpen ng iya classmate. Ano? Kag nga ginbuno iya sang ballpen ng iya classmate. Kay balo ka, sir. Boyfriend niya si Danny. Pero nakita ni Lani, ngopdanay si Danny kag si Charlie. Gani, ginbuno niya ini sang ballpen. Amo gali, ma'am. Pero amo gid man bala ina ang ginhalinan kun nga ang nagpangimon si Lani kay Charlie? Oo, sir. Amo man ang iya siling eh. Kay ginagaw ko ni Charlie si Danny sa iya. Amo gali, Miss Bungaw. Pero napiho ko. Infatuation lang ang nabatyagan ni Lani kay Danny. Amo man gani, sir. Pero akigid yung anak mo. Ginbantayan na gid si Danny sa portahan kag bunon sang ballpen. Babae ilang, ma'am, ha? Kay hambalon ko siya karon. Ati, sige, sir. Nadlok na ako, sir. Kay basi kung sobra patira ang matabo. Kung bunoon liwat ni Lani si Danny sang ballpen. May hambalan kita, Lani. Ano ina, Daddy? Nga ginbuno mo sang ballpen si Danny. Sinong nagsugid si imo, Daddy? Ang imo maestra, si Miss Bungaw. Ano? Ginpatawag ka gid niya, Dad? Nanugid gid siya? Big deal ginahaw? Big deal, gid. Hindi niya pwede nga bunon mong classmate mo sang ballpen. May sala siya mo. Ginwasak niya nga akong kasing-kasing. Ano? Nakahibalo ka bala kung anong ginapanghambal mo, Lani? Oo, Dad, Naghigugmaanay kami ni Danny. Ginsilingan niya ako, nga love niya ako forever. Pero, isa kadlaw sina, nakita ko sila ni Charlie nga magkaupod sila. Siya pa gani nagadala sang things ni Charlie. Kag siya man ang nagadala sang baluna ni Charlie.
Ti, sang paghapon, ginpamangkot ko siya eh. Kung nga nga nagaupod sila ni Charlie, kay kami man nga duwa. Insabat lang niya ako, nga hindi ko no niya ako love, kag si Charlie ng love niya. Ti ginambalan ko siya, o te, ano to yung ginambal mo sa akon? Nga I love you Lani forever. Ti ginsabat lang niya ako ni Danny nga. Wala na ako sang forever. Hindi na ako ang love niya, kundi si Charlie na. Ano? Amo nang ginsiling niya sa imo? Oo, Dad. Ti, nasakitan gid ko eh. Abi ko gani, mapatay na ko. Kag pagkatapos, Dad, sang aga nga to, wala na ko naluyag sa iya, Dad. Gusto ko na siya nga patsyon. Ano? Oo, Dad. Ti amo to eh. Ginbuno ko siya sang bulpen. Kay nainit ko iya sa iya. Kagago. Abi mo, Dad, permi ako na ginakuot. Kag ginakumos ang dughan ko. Dasun, bayaan lang niya ako. Di kundi, ginbuno ko siya eh. Kung amo sina, nakabalos ka na kay Dani. Kalimti na lang siya. Sa pilakadlaw, makakita kagid sang lalaki nga para sa imo. Nga sobra pa kay Dani. Sano ang husto nga panahon, Dad, how? Mga napulo pa siguro katuig. Baw kadugay pagali ya? Okay na, Nay. Nagpangako na sa akon sila ni nga maeskwela na siya sa Mayo. Ati, maayo. Kabata pa sang anak mo, naga-intra na siya sa nobyo-nobyo. Mo ginayang papi love. Dalain na sang iya pagtubo, Nay. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.
tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may Atid na mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sang hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo! Mayong hapon, syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Yari na nga mo nga pagdulong sa inyo sa mga panibago, mainit yung nagabagang mga balita, diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw, Martes, patsa 22 sa bulan sang Marso sining ito 2022. Kagaroon kadto na kita sa aton nga mga headlines. Transport Group sa Bacolod kag Negros Occidental ginsapol na sa mga tiglawas ang LTFRB kay nasang aga. Undok, aminado nga 99% lang ang nakigbahin sa transport strike kahapon. Grupo sa mga taxi sa Negros Occidental nagatag nga nagasimpatya sila sa kausa sang transport groups bisan wala sila nagupod sa strike. Social Action Center nagalao mga pamatian sang gobyerno ang sentimiento sang public utility vehicle drivers. Wage hike petition nga 355 pesos nabato na ang Regional Wage Board sang Western Visayas. Opisina sang Provincial Election Supervisor naghinunanon sa mga opisina sa Kapitolyo angon sa pwede kag hindi pwede himuon sa tion sang campaign period. Kagamuyad to mga kabombo ang aton nga mga headlines ag karon saylo nakita sa mga detalye nasa nga aton nagapanguna ang mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fidel Shario kag Bombo Zaldi Foro the second kadto naman kita sa aton nga detalye sang nagapanguna nga balita sang aton nga nagapanguna nga balita. Ginpalabot sang transport group ang ilang mga concerns kay mga frustration sa ginpatigay nga dialogo kaupod ang katapos ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 6 kay nasang aga. Isa sa mga concerns sa mga ini ang ginpalabot sa LTFRB 6 sa mo ang fuel subsidy nga ginahatag sang gobyerno nga 15% lamang ang nabato nila sa 3 ka tranche kag kalabanan ang nagakadto sa mga operator bisan nga sila nagapangabudlay sa paggahe. Sa interviews ng Bombo Radyo Bacolod kay Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya, agud mahimuan sang solusyon ang ginaya mo sa mga driver sa syudad. Una, kuhaon pa ang database sa LTFRB agud mahibaluan kung pila ang mga benepisyaryo sang fuel subsidy sa syudad sa Bacolod. Ikaduha, iga-discuss ang proposal sa transport sector
nga magpasa sang listahan nga mayara sang pangalan sang jeep, pangalan sang tagiya sang prangkisa, kag pangalan sang driver agud nga masibo sa listahan sang LTFRB. Isa man saya mo sa mga drivers ang sell and transfer sang prangkisa nga wala ginapahanugutan kaangay lamang sang iban nga operators nga nabaligya na ang prangkisa apang wala nakapangalan sa ginbaligyaan. Gani hindi maka-avail sang subsidy bangod nakapangalan pang salakyan sa daan nga tagiya. Pagahulato naman ang sang opisina sang kongresista ang sabat sang LTFRB sa nangin dialogo. Kaupod ang transport group antes magpatawag liwat sang isa pa ka dialogo. Kaupod na si LTFRB 6 Regional Director Richard Osmeña. Agod nga mapalabot man ang mga ginayamo sa mga drivers. Kasubong man mapalabot man kay LTFRB Chairman Martin Delgra. Samtang sa bahay naman ni Congressman Joseph Stephen Paduano, ang minority floor leader sa House of Representatives, ipalabot man sini ang sentimiento sa mga drivers kay Congressman Edgar Mary Sarmiento, ang chairman sang Committee on Transportation sa House of Representatives, sagod mahatagan sang pagtamod. Makulat kami sa response from LTFRB, and then probably we'll schedule another round of dialogue with them. Time nga po sa Director Osmeña, then ipalapot man ako kay Chairman Delgra sa LTFRB. Ang sentimento dere sa mga driver and the part of Congressman Paduano, iya man ipalapot kay Chairman Sarmiento sa House Committee on Transportation ang mga sentimento dere. Salamat po po da. Ang kaban sa pagpayag ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Samtang pasalamatan sang Secretary General sang United Negros Drivers and Operators Center o kunundok ang tanan nga nagbulig kag nagsuporta sa ilang nga mandalagon nga People's Rally o kon holiday kahapon. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Diego Malacad, ginpasalamatan sini ang mga kapulisan nga nag-assist sa ila kag sa police visibility sa mga rally centers, mga kaparian kag mga stakeholders kasubong man sa mga consumers nga naghatag sa ila sang pagkaon samtang nagapatigayon sang transport strike. Suno kay Malacad, wala man natigayon ang People's Rally kun wala man ginugyunan sang pila ka mga sectors. Suno diri hindi naman bag-o nga mayara sila sang mabaton nga reklamo kasunod sang ginpatigayon nga People's Holiday. Ginkasubo man sini nga wala nila malabot ang tinutuyo nga 100% sa transport group nga mag-ugyon sa ginpatigayon nga strike bangod mayara sa gihapon sang nagbiyahe nga public utility jeepneys o kon vehicles. Mayara naman sang naglabugay sa ilang nga ginpatigayon nga protesta kaangay sa mga nagbiyahe kag naglabay mismo sa ilang nga rally centers. Samtang gin-call off man ang ilang nga ginpatigayon nga People's Holiday nga magkatapos kun tayo isubong adlaw bangod sa ginpatigayon nga paghinunanon sa ila sang LTFRB o kon Land Transportation and Franchising Regulatory Board, Region 6 apan kung wala sa maayo nga resulta, magaplano sila liwat sa transport strike, agod liwat nga ipanawagan ng kausa sa pagsuspend sa excise tax, agod nga mapamanubuan ang presyo sa produktong petrolyo. Ang mga stakeholder, no? Labi na kita nga itong kapulisan. Thank you very much sa police assistance sa mga kasimbanan nga nag-deliver sa pagkaon, sa kay Bishop, sa mga agipayan, no? Kay Padre Bianco. Thank you again kaya service bill nga nag-import hasta sa national. Wala ni ani na ito ng mga dagko nga demanda nga apat kung wala ta nag-iliusan no, pag wala natin yung patigayan no, tatbiyahe sa ting. Ang kabahin sang pahayag ni Diego Malacad, ang Secretary General sang United Negros Drivers and Operators Center. Aminado ang mga taxi drivers sa siyudad sa Bacolod nga nakabawi sila matapos nga magpatigayan sang People's Holiday ang public utility jeepney o kon PUV o kon PUJ drivers kahapon. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Josel, nagaupod sila sa kausa sa mga nagpatigayan sang strike apang nagpadayon sila sa pagbiyahe bangod ini ang mando sang ilang management. Kaya ang ilang taxi units ang ginamaneho ang mayara sang kontrata. Ginpayag man sini nga pribilehiyo na sa ila nga wala ginpauntat sang biyahe sang management sang taxi sa piyak sang transport strike. Ginbanggaan man sila kahapon sa mga driver nga nagauntat biyahe apang gindulugan lamang nila kay nagpahayag nga sila man ang nagasimpatya man ang mga ini sa ila nga kausa. Galing ko yung ini amon nga taxi, nakakontrakta ini. Di wag ang management nga hindi mag-pauntat sa mga biyahe, sige gamay biyahe, kay gintagaan kami problema, gani, nga ginadala naman ng taxi. Ako na bang gaan kami kay for interview, pero wala, okay nga, para wala na lang lungtad lang sa ang kritasyon bala. Kaya ako nag-aupod na kami Ang kaban sa pagpahayag ni alias Josel, isa ka taxi driver. Samtang ginpahayag man ni June Paul Mitan, isa man ka taxi driver nakaginansya sila kahapon. Bangod wala sang PUJ nga nagbiyahe
kahapon. Wala man sila nagpakigbahin sang strike apang nagasimpatya ang mga ini sa kausa. Bangod hindi man maagwanta ang pagsakas ng presyo sang gatong. Suno kay mitan, kulang pa ang rollback sa presyo sang gatong. Nagpanawagan ini nga dugangan pa ang rollback. Naibaluan nga epektibo kay ina sang aga may arasangin patuman nga rollback sa presyo sa produktong petrolyo nga 5 pesos ng 45 centavos sa gasolina, 11 pesos ng 45 centavos sa diesel, kag 8 pesos ng 55 centavos sa kerosene. Wala kami wala mo kami labot Laya mo, gusto yan, hindi man yung pareha sa amin. Oo. Wala mo kami na hindi kami gaya po. Nasa nakagrobinan siya kami gamay. Wala inject mo. Ang pasero, wala choice, pataksin. Wala mo, pasero. Kaya gawa mo sa pasero, wala mo pasero. Ang kaban sa pagpahayag sang taxi driver nga si John Paul Mitan. Ginpahayag sang presidente sang taxi operators in Negros Occidental o Contono nga nagasimpatiya sila sa kausa sa mga driver nga nagpatigayon sang People's Holiday kahapon apang nagpadayon sila sa pagbiyahe bangod ang ilang mga driver ang nagapaninguha man kag pigado pa ang ilang nga pagbiyahe. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Mario Eusebio, una na sila nagpahayag nga hindi sila makigbahin sa patigayon nga transport strike apisar nga sila ang apektado man sa pagsaka sang presyo sa produktong petrolyo. So kay Eusebio, nagapati siya nga hindi madala sa transport strike ang pagpanubo sa presyo sa produktong petrolyo. Ginlantaw man siningan nangin madinalagon ang pagpatigayon sa mga drivers sa public utility o kon PUJ sa syudad sa Bacolod sang People's Holiday. Ginkasubo man sini nga mayara man sang reported nga may mga lalisanay kag may pagtampaanay pa nga natabo sa tunga sa mga drivers kag nagpatigayon sa strike kag sa mga taxi apang ini ang nag-areglo man sa mga operators kag drivers. Gipayag man sini nga wala man sila sang nagkulang sa pagpahanumdom sa mga taxi operators nga panugyanan ng ilang mga drivers nga hindi mag-agi sa rally center samtang sila ang nagabiyahe kahapon agod hindi man mainsultuhan ng mga naguntat biyahe. Nagpangayo man ini sang pasaylo sa tanan ng mga commuters nga naapektuhan sa transport strike kahapon. May iba niya nagdulog na lang, nag-schedule for maintenance. At the same time, sympathize man kami gapon sa ila kasi ang common cost mo lang dahil pati sa price of fuel. So kami apektado man kami sa amo na. Ang kabayan sa pahayag ni Mario Eusebio, presidente sang taxi operators in Negros Occidental. Nagalawang pinuno sang Social Action Center sa Diocese of Bacolod nga pamatian sang gobyerno ang kausa sa mga drivers nga nagpatigay sang People's Holiday kahapon. Naibaluan niya ginpatigay ng pag-untat biyahe kahapon ang kasunod sang asod-asod nga pagsaka sang presyo sa produktong petrolyo sa sulod sang pila ka na kasimana kay ang simbahan ng isa man sa nagaugyon diri. Suno kay Father Chris Gonzales ginpanginbulahan sini ang transport group nga nagpakigbahin sa People's Holiday nga nangin madinalagon man. Ginagapangabay si Gonzales nga napamatian man ang kausa sa mga drivers ay mayara sa mga tikang nga himuon ng national government sa excise tax kag sa oil deregulation law o kon sa Republic Act 8479 ginsuportahan man sang simbahan ng tikang nga ginhimo sang transport sector pagi sa pag-edukar, pagpangamuyo kapag hatag man sa mga goods. Ginalantaw man sang pari nga naintindihan sa mga pumuluyo ang kausa sa ginpatigayon nga transport strike gani ginugyonan ang ginpatigayon nga transport strike. Nagpanawagan man si Gonzales sa tanan nga dulaon sa paminsaron nga ang mga rally, strike o kunang pagpabutyag sang sentimento ang masabad. Bangod kinahanglanon man naton iniilabi na sa mga kinahanglan nga pamatian. Nagpanugyan man ang pari nga dapat pamatian ang kaanging nga rally nga may lihitimo nga kausa. Updan kag pangamuyuan bangod ini ang panawagan sang tanan. Kay sila ako pakita sa pagsuporta kasi unong sa aton transport. Ang sa aton transport sa sektor pangimulahan man kasi naging malinong ako paglantaw na naging madinalagon man kasi ara na nito sa ako pagkaibalo makatuti ang CRP. Ang kaban sa pagpahayag ni Father Chris Gonzales, pinuno sang Social Action Center sa Diocese of Bacolod. Ginkumpirmar sang Secretary General sang General Alliance of Workers Association o Kongawa nga nabato na sang Regional Wage Board ang 355 pesos wage increase petition nga ginpasa sang FISTA Union of Employees for Reforms through Solidarity Actions o Confersa Super.
Naibaluan ang payag ni Department of Labor and Employment o Condole Western Visayas Director Attorney Sixto Rodriguez Jr. nga ang pagbaton sang wage increase petition ang unang atikang para sa posibleng wage hike sa rehiyon. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Wenny Sancho, nabaton na sang wage board ang petisyon sa tion sang Zoom meeting kahapon. Suno kay Sancho, proseso sang pagkayo sang minimum wage board ang pag-aumpisahan na kalakip na ang public hearings kag consultations. Suno kay Sancho, ang Fuerza Super ang nagahingyo sang saka nga 355 pesos kada adlaw o kon kabugusan nga 750 pesos kada adlaw para sa mamumugon sa Western Visayas. Ang unang consultation ng patigayunan sa syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa Abril 8, pagasundan sang Iloilo nga patigayunan sa Abril 11 sa Iloilo, Guimaras, Capiz, kag Antique, kag Abril 12 sa Aklan. Ang wage deliberations sang wage board ang patigayunan sa Mayo 22 kag 23. Nagalaon man si Sancho nga sa Mayo 2 ang mayara na sang issuance sang wage order apang hindi pa matumod ang amount kung pila ini bangod ini ang mahibaluan kung madesisyonan na kag matapos na ang deliberasyon diri. Gibayag man sini nga ang rollback subong sa presyo sang produktong petrolyo ang wala sang kaangtanan sa petisyon sa mga bumugon para sa wage increase bangod kung mag-rollback sa presyo sang gatong wala man naganubo ang presyo sang basic goods kag services kaangay lamang sa nagakatabo sa nagaligad. Ginalauman naman nga magapamatok ang business sector angot sa wage increase apang ang main goal sa pagduso sang pagpasaka sang sweldo amo ang pag-restore sang purchasing power sa mga bumugon sa rehiyon sa East nga nagasupresa tunga sa pandemic economic recession. Yes, so sa aming pagsinapol kahapon, nakita naton kag ginbato no that the petition filed by I think Fuerza Super no na National Federation ni siya for a 355 wage increase in Western Visayas. The petition was sufficient in form and substance no. So because of that, there are no more legal impediments no nga dapat sugura na ang minimum wage ang kabayan sang pahayag ni gawa Secretary General Wenny Sancho. Ginkalipay sang Secretary General sa General Alliance of Workers Association akong gawa nga ginhimo ni Presidente Rodrigo Duterte nga 500 pesos ang cash subsidy nga ihatag sa mga pigado nga pamilya sa Pilipinas kada bulan. Suno kay Winnie Sancho, nalipay ini sa development pa ang dako nga palamangkutanan sa karon kung saan o ini ihatag sang gobyerno. Nagapasalamat gid ini nga gindugangan bangod ang 200 pesos nga unang ginpahayag sa Department of Finance ang ayuda ang tama kakulang. Ginpahayag man sini nga paumpaw lamang sa mga pumuluyong natabo nga rollback sa oil price. Suno diri dapat mataas man ang sweldo sa mga mamumugon agud nga mapabaskog man ang domestic spending para sa matamat man nga pamakabangon ng ekonomiya nagikan sa epekto sang pandemya. Kaya man si ang workers, kung may savings siya, kung may ara sa inog bakal, kung mga pinanglanon, ikuan mo na gyapon, it will be spent on domestic spending. Kundi may consumers participation. Ipagbakal nimo, kundi may dairang ka mga taxes, may value-added tax o non-support, and it will flow back to the government and it will pump prime the economy. Ang kaban sa pagpahayag ni gawa Secretary General Winnie Sancho. Nagpatigayon sa briefing ang Provincial Commission on Election o Comelec Office sa mga department heads o office heads sa Negros Occidental Provincial Capital. May kaangtanan sa mga do's and don'ts sa nagahilapit nga local campaign period. Nahibaluan nga ang local campaign period na mag-aumpisa na sa Marso 25, 2022. Ang briefing ang ginpangunahan ni Provincial Election Officer Attorney Roberto Zalazar samtang kalakip man sa mga nagtambong sa Provincial Legal Office Head Attorney Norberto Nilias kag Provincial Administrator Attorney Ray Frendo Diaz. Nahibaluan nga kadungan sa local campaign period sa tion sang eleksyon, may mga ginapatigayon nga banning sa mga proyekto bangod ginadumilian ang disbursement expenditure sang kwarta gikan sa kaban sang lokal nga gobyerno. Kadungan sini nakasaad man sa Comelec Resolution 10747 ang pagbaylo kasubong man ang pagpromote sang pila ka mga empleyado sa gobyerno. Samtang ginatag man ni Attorney Salazar nga ginadumilian sa mga public servant ang pagkampanya o kung pag-endorso sang kandidato sa eleksyon. Tanto sa Provincial Election Officer, hilway ang mga empleyado sa gobyerno nga makapabutsyag kung sino ang ilang naluyagan nga kandidato apang hindi pwede nga sila mismo ang magkampanya para sa mga ini. Kasubong man sa mga nagdadumilian sa mga empleyado sa gobyerno ang pagsuksok sa mga panapton nga naga-endorso sa kandidato, labi na ang mga ini ang nagkapaidalom sa Civil Service Commission. Patag ni Salazar nga nalakip o kon kalakip man sa kabaning ang mga proyekto nga ginapamunduhan sa national government
Kaangay sang Department of Social Welfare and Development o kung DSWD kag Department of Labor and Labor and Employment o kung DOLE nga masamiman may nga aktibidad sa barangay. Iniyang magapatigayon lang kung makakuha sang exemption permit gikan sa COMELEC. Ang mga government officials nga na mapamatud-an nga nagapangampanya sang nagapapili sa eleksyon, ilabi na sa nagagamit sa government facilities para sa hilikoton ang magapangatubang sang isa ka tub-tub-anom katuig nga pagkapriso kag mahimo lang nga makagwa kung may pardon gikan sa presidente o kung ginapahanugutan sang COMELEC. Unlike ordinary folks, government officials and employees, we are covered by civil service law. We cannot intervene in partisan political activity. No? Pero pwede sila ka-express ang ilang preference, pero hindi sila pwede kampanya para sa mga tao. Much more kung sa ron nila ang oras sa gobyerno, ang pasilidad sa gobyerno, so mabudlay na. Ang kabayan sang bayag ni Negros Occidental Provincial Election Officer Attorney Roberto Zalazar. Wala sang may nahalita no kung nasamaran sa 14 ka mga persona nga na-rescue matapos nagkulob ang duha ka mga pump boat sa baybayon nga nahamtang sa boundaries ng Sagay City kag Escalante City sang Domingo. Suno kay punong barangay ni Micio Briones sa barangay Vito, Sagay. 5 ka mga pump boat ang nagbiyahe nagikan sa Mulocabok matapos naglagaw apang pasado alas 2 sang hapon. Nagkulob ang duha ka mga pump boat bangod nagtaas ang tubig. Suno kay Briones, maayo lamang bangod nagpatigayan sang Facebook Live ang isa sa mga biyahero. Kag pasado alas 5 sang hapon, sila ang na-rescue sang naghunas na ang tubig. Sunod sa iya pagka alas 6 sang gabi. Nagpadulong man sa area ang Bureau of Fire Protection Sagay, Disaster Risk Reduction and Management Program kag ang ambulansya sang Sagay kag Escalante. Naglakad sila siguro, para rin na sila sa Mulocabok, naabtan sila sa unos, baskog na hangin mga, nag-alas 2 siguro. Mayo gani, kay pagkabali sa interest sa ila nga pambot, ang isa ka pambot, naka-live ka sila, nayo sila bulig. Ang kaban sa pagpayag ni punong barangay ni Micio Briones ang barangay Vito, Sagay City. Samtang ginpayag naman ni Coast Guard Northern Negros Commander Joe Luis Mercurio nga ang 5 ka mga bangka ang ginsakyan sa mga biyahero ang illegal nga nagbiyahe kag nagbayular sa mga pagsulundan. Suno kay Mercurio, 56 ka mga individual ang nagtabok sa Mulocabok via Cervantes. Yang 3 ka mga pump boat amo man ang nag-rescue. Sa 2 ka nagkulob matapos nga naghunas ang tubig. Gindala naman sa balay bululngan ang 14 ka mga na-rescue para sa nagkakaigo nga medical attention. Based on our initial information, there were several boats who managed to transport passengers from the mainland going to Mulocabok illegally. And we are looking sa investigation which is ongoing subong, and we can file several charges. Ang kabayan sa pagpayag ni Commander Joe Luis Mercurio, ang pinuno sa Coast Guard Northern Negros Occidental. Arestado ang isa ka 48 anyos nga high-value individual sa drug bypass operation ng ipatigayon sa Bacolod Police Station 1 sa Purok Malipayon, Barangay 35, Bacolod City, pasado alas 9 kagabi. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Ramel Sarona, Station Commander sa Bacolod Police Station 1, ginkilala ang subject person kay Erwin Navarro, 48 anyos, kag isa ka high-value individual. Suno kay Sarona, nagaboard lamang sa nasambit nga purok si Navarro kag didto man nagabaligya sang illegal nga droga. Nakuha sa iya pag ginako panganom ka mga hit sealed transparent sachet sang suspected shabu, 300 pesos kag mga drug paraphernalia. Ang kumpesar nga illegal nga droga ang ginabanta nagabugat sang 2.5 grams kag may estimated market value nga 17,000 pesos. Sa karon nakahunong na ini sa Bacolod Police Station 1 kag magapangatubang sang kaso nga paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Tigayon kini yung bypass suppression tungod man sa kooperasyon sa mga pumuluyo diri sa Barangay 35 damo gahatag information nga kining subject sa bypass suppression involved sa illegal drugs amo na nga ginkandakan ta subong operation sa mga natigayon ta siya nga madakpan. Ang kabayan sang payag ni Police Major Ramel Sarona, Station Commander sa Bacolod Police Station 1. Kag sa ato na katapusan nga balita, masobra 25,000 pesos nga balor sang illegal nga droga nga nakumpiskar sa drug bypass operation nga ginpatigayon sa Bacolod Police Station 3 sa Barangay Banago, Bacolod City. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Armelin Vargas, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 3, duwa kuntani ka mga persona ang ila subject sa operasyon nga mo Sanday Jojan Villar, 34 anyos sa Lester Latosa,
34 anyos sa pang nakapalagyo si Villar. Sunod kay Vargas, right hand lamang ni Villar si Latosa sa pagbaligya sang illegal nga droga. Nakuha sa paginakop ni Latosa ang 16 ka mga health seal transparent plastic sachet sang suspected shabu, 500 peso bill, isa ka itong nga coin purse kag 155 pesos nga kwarta. Ang nakumpiskar ng illegal nga droga ang ginabanta nagabugat sang 3.7 grams kag may estimated market value nga 25,160 pesos. Sa karon nakahunong na si Latosa kay mga pangatubang sa nagkakaigo nga kaso. Mabaligya dira sa Sibukaw apang ang isa tugod ang tuyo tagitani nga among leader na nakapalagyo. Hindi sila nang nadakpa nato tungod kay may mga lansihan na idala sila. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Captain Armelin Vargas, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 3. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligid sa tak ng alas 5 sang hapon. Kagamuyad to mga kabombo ang aming pagdulong sa inyo sa mga panibago, mainit siya nagabagang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw Martes, petsa 22 sa bulan na sang March sining ito'y 2022. Antes kita magtakop aton danay panumbalikan ng aton nga mga headlines. Transport Group sa Bacolod kay Negros Occidental ginsapol na sa mga tiglawas ang LTFRB kay nasang aga. Undok aminado nga 99% lang ang nakigbahin sa transport strike kahapon. Grupo sa mga taxi sa Negros Occidental nagatag nga nagasimpatya sila sa kausa sa transport groups bisan wala sila nag-upod sa strike. Social Action Center nagalaom nga pamatian sang gobyerno ang sentimiento sa public utility vehicle drivers. Wage hike petition nga 355 pesos nabaton na sang Regional Wage Board sang Western Visayas. Opisina sang Provincial Election Supervisor naghinunanon sa mga opisina sa Kapitolyo angot sa pwede kag hindi pwede himuon sa tion sang campaign period. Kagamuyad to ang aton nga mga headlines. Standby na kita mga kabombo sa aton masunod nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition. Upod naman naton si Bombo Dennis Rubica sa katapusan. Kami ng mga nangintag balita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kagkaroon sa ato naman nga Bombo News Analysis, higit padala sa ato nga maukod nga tagpalamati, pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, untat, biyahe. Kasami na gid lamang nga nakaandan, sa tiyon nga mayara gusto isinggitan, presyo sang gatong nga ginapasakaan, ang paguntat biyahe sa mga dalan. Kapon ini nga tikang ang ginsugdan, kag karon sapon ang katapusan, bangod sa kasud-asud nga pagsaka sa presyo sang gatong, plite ang dapat man nga dugangan. Apisar pa sang sini nga kausa, may mga nagabiyahe gyapon sa kalsada, bangod sa ila kinitaan tagsa nga magwa, nagasalig ang ila nga mga pamilya. Kinahanglan na gid bala subong ang ini nga pagprotesta, kay hindi man patod ang pagnubo kay pagsaka sang gatong nga aton ginakumpra gikan sa luwasang pungsod nagasalig kita. Untat biyahe huol sa mga pasahero, kay hindi man pwede nga mag-absent sa trabaho. Ang polisiya kung hindi magtrabaho wala sweldo, gani sila ang sa trabaho magakadto. Wala na bala sang iban nga pamagi. Agud mapalabot sa gobyerno ang mga hibubulot nga ini. Naana na lang kita abi permi sa tagsa ka isyu ginapagi sa untat biyahe. Ang ina pauna-una ay pananawan ng ipadala ni Alfonso Aragon sa Barangay Villamonte, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radio Bacolod, bombo_bacolod@bomboradio.info. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon
kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo!
tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Guyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 45 minutos na kaligid na nga alas 5 sa hapon. Welcome kami sa pagpalagad sa Platugtunan Bombo Reports Afternoon Edition, pang Martes, edisyon sa Platugtunan Petsa 22 sa bulan sa Marso. Kamusta natin masuk yung matagplamati natin, mayong hapon, welcome mga kabumbo natin sa 61 kabarangay susunod sa Bacolod, mga suki natin sa mga bano kasunod sa kabuusan sa Negros Occidental. Mga nakatutok na karon live sa atin sa FB kay YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di masabahan sa kalibutan,
Ila na makita ano ba tayo atong palagad siling hapon siya palatuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Kaupo dyan tagsa diri kahapon, Bombo Dennis Rubica. No mga balita ang aton kapatamod sa aton si mga nagapaunang mga balita lokal. Isa ang patay matapos ka magsuot sa isa ka kanter. Ang ginamaniho sila iya nga motorsiklo dito sa may syudad sang Sipalay. Samtang ano man ang pilaso no sang sungkit sang isa ka jeep ang isa ka tricycle nga nagbunggo man sa isa iya ka tricycle nga nagabaligya sa fishball. Dito naman sa may syudad sang Talisay. Sa mga nagapaunang mga balita national, 48 ka mga LGU sa Bugos sa Pungsod ang ipadalaan karon sang show cause order sang DILG bangod sang atrasado o mahinay nga paghatag sang financial assistance sa mga biktima ni Typhoon Odette. Dire sa Western Visayas na may ara 16 ka mga LGUs nga gipadalaan sa show cause order. Samtang Task Force Against Vote Buying gintukod kuno sang Commission on Election. Kag sa aton sinibalita gikan sa luwas mga rescuer wala pa sa gyapon sa may nakita nga mga survivor sini nagupaas nga eroplano dito iya sa Pungsod, China. Sa mga balita ato ni may balita ato kapatamod sini nga po palagad siya palatuntunan Bombo Report sa afternoon edition. 47 minutos na nakalabay stak na alas 5 sa Podista report ni Bombo Grace Lilo baton sa patrol. Ining mga investigasyon sa aton kapulisan ining aksidente sa may syudad si Palay bati masabuhi sa kakabuhi naman ang dula nang matapos magsuhot sa likod sang isa ka kanter ining ginamaniho no nga motorsiklo iya sa biktima no kahapon no isa ka jeep di pasero man sa wala sa biyahe ay nagbunggo sa isa iya ka tricycle dito sa may syudad iya sa Talisay ano man kay di mga individual ang gain report iya nga nagkalapilasan mga kabera no wala di pasahe puti wala sing biyahe kapon no suno sa investigasyon sa Police Talisay ining driver nga operator man sining jeepney medyo ara sa influensya sa makulubog ilimnon wala biyahe problema ang pasaya mga driver nato subong mga kabinan sa pekala na karon mga detailed report sitwasyon sa palibot sa makulubog sa kay Bombo Gracelyn Lobaton sa patrol. Bombo Gracelyn, mayong hapon Kevin. Bombo Dennis, live kita subong sa flyover diri sa Barangay Bata no towards north direction o kon norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. So ang ato sa ning trapiko, Bombo Dennis, mayo-mayo man bisan nga may ginakayo diri bala sa diri nga area no sa Banga Pepsi dalan kag ang sidewalk. So wala man kaso no ang traffic smooth lang gid sa sining oras sang hapon managabi na gani Bombo Dennis no. So diri kita sa ato nga balita isa ka maestra patay Bombo Dennis managpakasal pa ini siya sa bulan sang Hunyo no. Ang ining maestra nga napatay Bombo Dennis matapos pala nga maaksidente no sila sang upod yaning nigoya o kon pakaslan niya balatani dito sa syudad sang Sipalay. So Bombo Dennis ang traffic incident o kung vehicle accident ginaka-imbolbaran sang isa ka Mitsubishi Fuso stake truck kag duwa ka mga Honda nga motor Bombo Dennis. So ining Mitsubishi Fuso stake truck ginadala ni Marlon no Marlon Cañete Bombo Dennis no Marlon Cañete nagedad sa 33 anyos kag ining Honda XRM 125 color black ginadala sang nobyo no sang ining nga maestra nga napatay nga si Seivan Valyao nagedad sa 32 kag residente sang Nabulaw no sa among nga syudad. Kag ining maestra Bombo Dennis sing kilala kay Grace Amor Bornes nagedad sa 26 anyos nga nagadala sang Honda Beat plate number Bombo Dennis no. Kag sunod sa investigation sa aton mga kapulisan
nga hambal man no sa naton sa ning traffic investigator na si Police Staff Sergeant Helbert Tanga nga ining duha ka mga biktima pa mo Dennis nga nagasakay sa duha no ka mga motorsiklo ang padulong sa Sipalay proper no. Pauli na tayo pa mo Dennis halin sa ila sa ningaging obrahan. Kag ang ining truck bali sugata ni nila no pag-abot sa blind curve pa mo Dennis ining mulye o kung spring bala no sa guma na utod no iya ka elf truck na utod siya then nag-brake ni o kung preno ning driver no sang elf truck kag anyali lang nagdiretso ang truck sa direksyon kung sa diin sugata na ni ang duha ka mga motorsiklo. Bali ang babae, Mama Dennis, o kunang maestra, nagkasunod ini sa iyang amigo, no? Ang motorya nagkasunod sa motor sang migo. Ya, so ang migo ya Mama Dennis, nakalikaw niya, no? Nakalikaw siya. Ang nagkasunod sa iyang ining maestra, wala na nakalikaw, so nasulod ni siya or na kadto na siya Mama Dennis, nagsuhot niya ang iyang tricycle, motorsiklo, pag siya mismo sa lapit sa uluhan sang kanter no pag dito siya nabawian sang kabuhi Mama Dennis. So Mama Dennis ang kasong pagatubangon no sang ining driver sang elf truck tatlo gid kabilog ang kaso gid nga magpasaka sang kaso ining resulting reckless imprudence resulting to homicide. Kaduha, reckless imprudence resulting to physical injury. Kag ang katatlo, reckless imprudence resulting to damage of property, Mama Dennis. So, sa dugang nga detalye, pamatian ta ang traffic investigator sa Sipalay City nga si Police Staff Sergeant Helbert Tanga. Ma'am, ang involved ni ma'am, isa ka Mitsubishi Fuso, Elf, sa Honda XRM 125, sa Honda Beat. Sa kandidat ng question, ma'am, ang elf ni ma'am, loaded isang balat, ma'am. Tayo, nabali ang iya mulye. Nabali ang iya mulye, amo na nga nag-swerve sa wala nga dalan. Amo na nga nabungguan niya ang Honda Beat. Ang XRM nakalikaw, amo na yung nobyo ni ma'am Borne. Amo na ma'am nga aral isa sa dalong sang cancer. Ang babae? Oo, ma'am. Tapos ang isa ma'am, nakalikaw ni siya. Oo. Kaso, nakabunggo mo sa Japon sa right side sang elf sa bulit na guma. So, ang mga biktima, pila kabilog, sir? Ang biktima, ma'am, mo to ang babae, ma'am, ma'am. Ang isa nga driver, ma'am. So, ang babae ni sir nga victim, ano ni siyang iyang background, sir, sa inyong pag-investigate? Sa kuno, ma'am, maestra, ma'am, sa barangay ng Bulao. Oo. Sa Sipalay. Wala pa siya ba na, no? Nobyo lang? Oo, ma'am, palaslo naman sa tanong, ma'am. Saan? Sila ko nung kaslon? Sila ko hindi, ma'am, nabatihan ko, June. June. Tumadugay na sila ko naman nabihanay? Wala ko naman idea, ma'am. Oo. Pero ang lalaki ang iyamiko? Ang iyamiko, ma'am, may lang sa injury ng sa TL, ma'am. May injury sa TL? Hindi man fatal? Hindi man kayo galakas ang gabi, ma'am, kanto sa amin. Oo. Tungkol sa CSS. Oo. Ma'am, ang cancer, ma'am, na-detain ka din, ma'am, ma'am, sa police station sa Sipalay. Hindi kasi yan talagang nagsuhot din ni ma'am ang Honda Beat, ma'am, sa dalom. Ang dua ka motor mangga sundanay ni ma'am sundanay. Dayo nakita isang XRM ni nga motorya ma'am na mabungguan sa naglikaw sa. Oo. Amo nga wala sa labot dito na sa kabunggo sa tuo nga bahay sa Guma sa Buli. Okay. Oo. So ang sila pa kadto sir sa amo nga time. Kaya amo nga time going sila pa Marikalom mapuli na siguro si ma'am. Ang kantere ma'am going to Nabulaw direction ma'am. So, ang duha ni sir, ang manabihanay, halin ni sa eskwelahan, pareho sila may kamistro? Oh, yes, ma'am. Si Do... Ano, sir, ang higo or ang pila sang babae? Sa lawas. Ito ko naman naka-helmet yung babae, ma'am.
Naka-helmet man sila duwa, sir? Ang babae lang, ma'am. Wala siya natamaan sa ulo, lawas lang. Oo, ma'am. So ano ni subong, sir, ang disposition sang driver sang canter? Ang nesmong, ma'am, na tapos na yung military period, na release na sila mong kumina sang aga. Oo. Pero, ginambalam namon ang pamilya na piligid sila maka-file of kaso. Gracelyn. Mo, Dennis, so amo to no, ang investigation nga nakuha sa atong si Palay PNP sa vehicular accident, mo, Dennis. So kalasyon pa rin si ma'am sa June. Bauti, pila na lang March, April, May, June, 3 months na lang. Yes, mo, Dennis, lapit na lang tani, no? Kag kung diin pa to, mo, Dennis, nga may suksok ni siya nga helmet, no? Siya pa ang natamaan. Okay, amo na kaya aksidente mo. Bombo Gracelyn, magla pangayo. May aksidente Yes. pagkid kapon yung sa Talisay. Yes, mo, Dennis, mayroon pagid sa aksidente sa Talisay, no? Kag ini sila ang okay naman, no? Ara naman sa stable condition na anom ka mga biktima, Bombo Dennis, no? Duwa diri minor de edad, kag ang driver ni Bombo Dennis upon ang ginakabig pa lang suspect, no? Ang nag-intra pa ni sa transport strike kay operator ni sa Bombo Dennis ang jeep, no? Ang nilalayang nga jeep na ruta ni siya sa Bata Libertad, Bombo Dennis, pero taga syudad din sa Santa Lisa sa Barangay Cabog. Ining Barangay Bubog. Barangay Bubog. I mean, Bombo Dennis, no? Barangay Bubog, syudad sa Talisay. So, Bombo Dennis, ang suspetsado kung ang nakapunggo ni Bombo Dennis, no, sa anong ka mga biktima, amo si Miguel Coleta Jr. Miguel Coleta Jr. nag-edad sang 65, kag ang mga biktima pa mo, Dennis, no, anong kabilog lunsay mga babae, duwa diri ang minor de edad, kag ang apat sinidiri amo si Aizel de la Fuente, 18 anyos, Mitchell Navasa, 37 years old, si Viola Limbo, amo ang ara sa ospital sa Subong, Dennis, pero hindi man critical iya nga status, nag-edad sang 40 years old, kag si Remia Valenzuela, nag-edad 62 years old, Dennis, kag base sa investigation sa Talisay City PNP na hubog ini ang driver, Dennis, kay nag-inom-inom niya siya, no? Katapos ang transport strike. Buhay biyahe gapon na nakainom sa'yo, kanay daw pigado biyahe sing mga driver? Yes, Dennis, nakuha ya pa nga mag-inom-inom. Pero operator man siya ba, Dennis? Di, lain man niya guro ang status ng operator sa driver, na makalaluoy ang mga drivers. So, Papa Dennis, una gate na sa bungguan niya ni ang tricycle, dason ang fishbowlan, kundi nagkatinir ang apat, ka mga biktima, kag ang duha sa Changi na, nahuli ng Changi, duha ka mga biktima sa Changi. So, Papa Dennis, sumatiyan tang lipot pala, na pahayan, no, sa investigator sa sining VA sa Siyudad sa Talisay, si Police Master Sergeant J. De La Cruz. Ang involved isa ka yelo nga di pasayro nga salakyan nga may ruta nga Bata Libertad. Sunod sa witness nga nakakita ito nga sa natabuan gid si Gister Urbano. Kita yan ang salakyan nga padulong sa norte nga direksyon, no? Bali ang linya duwa ara sa fast lane. Pagsulingon ara sa inner lane, no? Paglabot kay dira sa lugar siyang natabuan, may ara dira sa kilid nga gabulog-lig di abla sang kuan sa mga fishbowl sa kilid sa Changi. Sa drink store dira abla sa may kuan sa may landa na nga tawag bimang pagdadusi mo. Okay. Pagdadusi, no? Okay. Una. Grace. Yes, Papa Dennis. Sige, kaya nyo center ta. Yes, Papa Dennis, ini si Bombo Grace na bato nag-report pa sa radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Salamat kay Bombo Gracelyn Lobaton. Narin News Center sa ato si Bombo Network News. News Center! Ito sila. Sige, makabilas ng bike mo ha. Sa News Center na to, sa ato si mga nagkapaunag kag dalagko nga mga balita nasyonal. Makaimin po ito kadako pag sinabilin nga Bayanihan Fund, no? Pila pa ni sobra pa 5 bilyones pesos. So, ito magamit pa ito sa next nga COVID surge, At hindi ito walan to kasi may mga dason pa, no? Makaimin na po dapat ini nga Bayanihan Fund pinangtagtag ni kay during si pandemic ako damo sa aton mga kultura nga nagantos, no? Damo nagladulaan sa trabaho, damo nagladulaan sa income, no?
Tingaway ni ba panghatagaw, magkabinan? Okay, Radio Center sa Bombo Network News. News Center, come in. Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, 22 sa buwan ng Marso 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ang Commission on Elections bubuo raw ng isang task force laban sa mga kaso ng vote buying. Proklamasyon naman ng mga mananalong senador at party list sa taong 2022 na election, target na matapos sa loob yan ng isang linggo. Ang DILG nag-issue ng show cause order sa 48 lokal na gobyerno dahil sa mabagal na pamamahagi ng financial assistance. Mga rallyista naman dapat fully vaccinated kapag magsasagawa ng mga indoor activities ayon yan sa DILG. Eskwelahan doon sa South Cotabato, nagkabitak-bitak na raw dahil sa soil erosion. Dulot pa rin ng malakas na mga pag-ulan, ilang silid-aralan hindi na magamit. Sa international news naman, bandila ng Ukraine iwinagayway sa Makariv matapos na umatras na ang Russian forces. At sa ating balitang palakasan, Ukrainian boxer Vasil Lomachenko mas piniling makipaglaban sa Russia kaysa lumaban para sa kanyang title fight kay George Kambosos. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Sa Vote 2022 Campaign Trail Update. Bubuo ang Commission on Elections o COMELEC ng isang task force para mag-imbestiga laban sa vote buying. Ayon kay Commissioner George Erwin Garcia, bubuo nga sila ng isang lupon at isang task force para sa lahat ng complaints. At gayon din yung mga reports at iba pang mga kaugnay doon pa rin sa issue ng vote buying upang ito ay mabilis na matugunan. Ayon kay Garcia, magmumula sa COMELEC, Philippine National Police at Department of Justice ang magiging miyembro ng naturang task force. Ang paglikha ng task force ay kasunod na rin ng ilang mga reports na may mga politiko ang namimigay at namamahagi ng pera sa kanilang mga isinasagawang kampanya. Samantala, kaugnay pa riyan ang proklamasyon naman ng mga mananalong senador at party list ngayong halalan, target na matapos sa loob lamang ng isang linggo. May karagdagan pang detalye si Bombo Gerald Uleb. Bombo Dennis sa Bombo Everly, target nga ng Commission on Elections na maiproklama sa lalong madaling panahon itong mga mananalo sa pagka-senador at ang mga kinatawan ng party list groups. Ito ang inihayag ni COMELEC Commissioner Marlon Casquejo kasabay ng kanilang pagsusuri sa automated elections sa Mayo 9 para sa national at local position. Pero nilinaw naman ni Casquejo na nasa control pa rin ng Kongreso ang pagbibilang ng boto ng mga presidente at vice-presidente. Ang Kongreso at Senado kasi ang bubuo sa National Board of Canvassers o NBOC. Sila raw ang may kapangyarihan para magbilang ng boto ng dalawang tumatakbong pinakamataas na posisyon dito pa rin sa Pilipinas. Samantala, tiniyak naman ang Commission on Elections na walang mangyayaring dayaan sa paggamit pa rin ng hindi raw otorisadong mga balota at mga vote counting machines. Ito ang pagtitiyak ni COMELEC Information Technology Department Director Jeannie V. Flororita kasabay ng kanilang isinagawang demonstration sa gagamiting sistema sa nalalapit na halalan. Sinabi ni Flororita na mayroon lamang iisang BCM ang gagamitin kada presinto at mayroon ding balota na akma lamang dito. We have the security markings, yung timing marks. The name of the elections is there. The instructions to voter. We have the QR code. The clustered precincts, yung nakita nyo kanina na coded, nandun siya sa ballot. For each clustered precinct, iba yung ballot ID. And you cannot feed ballot
you cannot feed ballot with different ballot ID to different VCM configuration. So kung 220008 siya, 01008 siya, hindi niyo siya pwedeng i-feed sa VCM with configuration na 22030001. And we have the signature box of the EB chairperson and the UB security. Sa isinagawang testing, sinibukan din ni COMELEC Commissioner George Garcia ang pagpasok ng balota sa isang vote counting machine ng ibang presinto pero hindi ito tinanggap ng VCM. Paliwanag ng COMELEC, configured ang balota sa VCM ng bawat presinto kaya naman hindi magagamit ang balota ng isang presinto sa VCM ng ibang lugar. Bahagi raw ito ng end-to-end demo ng COMELEC para ipakita ang proseso ng Automated Election System o AES. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Naghatid sa atin sa oras na 6 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi, ipinagkibit balikat lamang ni Vice Presidential Candidate Walden Bello ang pagdideklara sa kanya ng Davao City Council bilang persona non grata. Sa kanyang inilabas na statement, iginit ni Bello na siya ay unconcerned at unbothered sa naging desisyon ng naturang konseho. Para kay Bello, mas mahalaga para sa kanya ang tungkulin na humarap sa publiko para sa isang debate. Una nga rito ay pinuna ng dating mambabatas ang hindi pagsipot ng Davao City Mayor sa ginanap na Vice Presidential Debate doon naman sa Supitel dyan sa Pasay City nitong weekend. Sa dagdag parating balita, naipamahagi na ang nasa 703 million pesos na halaga ng fuel subsidy sa mga benepisaryo at yan ay ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ayon kay LTFRB Executive Director Tina Casyon, nasa kabuang 108,164 ng mga benepisaryo ang nakatanggap ng TIG 6,500 kada unit mula sa Pantawid Pasada Program. Sa ilalim ng naturang programa, ang mga drivers ng public utility vehicles ay mabibigyan ng financial aid. Bilang tulong po yan sa gitna ng mataas pa rin na presyo ng mga produktong petrolyo na naranasan sa loob ng 11 linggo. Patuloy naman ang pagproseso ng LTFRB sa fuel subsidy sa iba pang mga benepisaryo at nakikipag-ugnay na rin sila sa Land Bank of the Philippines upang mapabilis ang implementasyon ng naturang programa. Pinalalahanan din ng ahensya ang mga operators at drivers kung maaari ay gamitin para sa pagbili ng kanilang kinakailangang krudo ang matatanggap na fuel subsidy at hindi ito pwedeng i-withdraw. Matatandaan na nasa 2.5 billion pesos ang inilaan ng pamahalaan para sa fuel vouchers ng mahigit 300,000 na mga kwalipikadong PUV drivers sa buong bansa. Sa iba pa nating mga balita, si dating Senador Bongbong Marcos Jr. naman hindi pa malinaw kung susuportahan ni Pangulong Duterte kahit na iniendorso na ng kaniyang partidong PDP Laban. Samantala si Pangulong Duterte naman nais kausapin ang mananalong presidente kaugnay sa iligal na droga. Kaugnay niyan may karagdagang pangdetalye si Bomber Raymond Tinaza. Bagamat formal nang niendorso ng PDP Laban Kusi Wing, hindi pa naman malinaw kung susuportahan at iendorso na rin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang presidential bid ni dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Secretary Martin Andanara, wala pang pahayag si Pangulong Duterte kung kanya ring iendorso ang kandidatura ni BBM. Ayon kay Andanara, mas mainam na hintayin na lamang ng publiko ang official statement ni Pangulong Duterte. Inihayag ng kalihim, ang pag-endorso kay Marcos bilang pambato ng partido ay desisyon ng mga miyembro at opisyal ng PDP Laban. Maytang makailang beses nang sinabi ni Pangulong Duterte na wala siyang suportahang kandidato sa pagkapangulo maliban na lamang kung may mabigat na rason o compelling reason at siya ay matili lamang na neutral.
Again, mas maganda siguro na tanungin natin si Pangulong Duterte dahil hindi po yan na pag-usapan kagabi doon sa TTP, sa Talk to the People. At kahit doon sa sideline, hindi po namin na pag-usapan ang tungkol sa politika or tungkol sa hakbang na ginawa ng PDP Laban. The PDP Laban, just like any political party, is composed of members and officials. That is a collegial decision as a political party. But the president himself has not given any statement on the issue, or if he is not supporting this or that president. So, hintayin na lang po natin si Pangulong Duterte kung ano ang kanyang personal na desisyon. At again, yung desisyon na yun ng PDP Laban ay base sa kanilang napag-usapan sa partido. Samantala, umaasa naman si Pangulong Duterte na makausap ang susunod na presidente ng bansa at matalakay ang problemang kinakaharap kaugnay sa ilegal na droga. Sa gitna ito ng pag-amin ng Chief Executive na problemado siya sa mga sangkot sa pinagbabawal na gamot na hanggang ngayon patuloy pa rin nakakagala. Ayon sa Pangulo, tatapusin lamang niya ang halalan at mula doon ay pagkukulan niya ng panahon na imbitahan at makausap ang kanyang maging successor hinggil sa kung ano ang pwedeng gawing kampanya laban sa pinagbabawal na droga. I hope to, pag makausap ko kung matapos ng elections and a new president shall have been elected, I say there's a time for us to invite him to dito. Ito siguro sasabihin ko sa kanya, patayin mo talaga itong mga basurero. Maraming namang Pilipino na ang problema nito, it induces insanity sa tao. Kaya ito papatay na naman pag walang pera mag-hold up lahat na. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinacio nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 12 minutos na makalipas ang ika-6 ng gabi. Tiniyak ng PNP na hindi nila babaliwalain ang mga impormasyong nabunyag ng mga testigo sa Senate hearing kahapon tungkol sa kontrobersyal na isabong. Ang pagtitiyak ay ginawa ni PNP Public Information Office Chief Police Brigadier General Roderick Augustus Alba na karaang idawit ng 4 na testigo ang 2 pulis na umano'y sangkot nga doon sa pagdukot sa ilang nawawalang sabungero. Sinabi ni Alba na kailangang i-validate ng PNP ang mga impormasyon ibinigay ng mga testigo at dapat daw ay masiguro na mapangalanan ang kinakailangan na pangalanan at matukoy at masunod ang due process. Nagpahayag naman ng kumpiyansa itong si Alba sa paglalabas pa rin ng katotohanan sa naturang kaso ng pagkawala ng mga sabungero. Kasabay nito, muling pinaalalahanan ni Alba ang lahat ng miyembro ng PNP na istriktong ipinagbabawal ni Chief PNP Police General Junardo Carlos ang anumang uri ng sugal sa hanay ng mga pulis. Babala pa ni Alba, mahaharap sa matinding parusa ang sinumang pulis na mahuhuling sumusuway sa bilin ng PNP Chief. Samantala naman ang bilang ng mga benepisyaryo na nakatanggap na ng fuel subsidy sa ilalim po yan ng Pantawid Pasada program, wala pa sa kalahati ng 388,000 ng mga POV drivers. May detalye pa si Bombo Dave Vincent Pasi. Aabot na sa 703 million pesos ang kabuang halaga na nailabas na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB para sa mga qualified na mga PUV drivers sa ilalim ng fuel subsidy program ng pamahalaan.
sa harap pa rin yan ng pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon kay LTFRB Executive Director Tina Casion, ang halagang ito ay ibinigay sa 108,164 beneficiaries na nakatanggap ng tig 6,500 pesos per unit sa ilalim ng Pantawid Pasada program. Mababatid na ang initial allocation ng pamahalaan para rito ay pumapalo sa 2.5 billion pesos na gagamitin bilang fuel vouchers ng nasa 377,000 na mga qualified public utility vehicle drivers sa buong bansa. Pinapaalalahanan ni Casion ang mga beneficiaries na ang matatanggap na fuel subsidy sa ilalim ng programang ito ay maaari lamang gamitin para sa pagbili ng kanilang kailangan na krudo. Ngayong araw, nagpatupad ng rollback ang mga kumpanya ng langis pero hindi ito sapat para ma-offset ang ilang serye ng pagsirit ng presyuhan. Gayong ito ay mas mababa kung ikukumpara naman sa increase na ipinatupad sa nakalipas na linggo lamang. Patuloy namang nakikipag-ugnayan ang ahensya sa Land Bank of the Philippines para mapabilis ang implementasyon ng buong programa. Noong nakaraang linggo, sinabi ng Department of Transportation na ang mga jeepney drivers ang unang beneficiaries ng programang ito. Pero ang iba pa mga modes of transportation ay kailangan pang maghintay ng hanggang sa second quarter dahil sa logistical issues. Mula sa lungsod ng Maynila, Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pa nating mga balita, nag-issue ang Department of Interior and Local Government o DILG ng show cause order para sa 48 lokal na pamahalaan para pagpaliwanagin ang mga ito sa mabagal na pamamahagi ng ayuda sa mga Odette survivors. Ayon kay Interior Secretary Eduardo Anyo, nagpalabas siya ng show cause order sa 6 na rehiyon, kabilang na dito ang Mimaropa o yung Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan, at yung 16 na LGU mula sa Western Visayas, 13 LGU sa Central Visayas at 16 na LGU sa Eastern Visayas. Ang mga lokal na gobyerno na ito ay saklaw din yung nasa Northern Mindanao at Caraga Region na nagsasagawa din ng pamamahagi ng financial aid doon sa mga nasalanta ng nagdaang bagyong napakalakas nitong nakalipas na taon. At hindi na-issuehan daw ng show cause order agad, kaya't ngayon ay ginawa na ito ng DILG. Maalala, noong Disyembre ng nakalipas na taon ay pinag-utos nga ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pamamahagi ng 1,000 sa bawat biktima ng Odette, habang aabot naman sa 5,000 pesos para sa kada pamilya. Dagdagan pang mga balita na sa halos 9,000 mga Pilipino at Amerikanong sundalo lalahok yan sa Balikatan 2022 na maituturing na largest ever joint exercises sa kasaysayan ng Balikatan. Alamin ang buong detalye mula kay Bombo Annalise Soberano. Nasa 3,800 members ng Armed Forces of the Philippines at 5,100 members ng U.S. Armed Forces ang lalahok sa Balikatan 2022 Joint Military Exercise mula March 28 hanggang April 8. Ang taunang exercise sa pagitan ng mga tropa ng Pilipinas at Estados Unidos ay katatampukan ng sabayang pagsasanay sa maritime security, amphibious operations, live fire training, urban operation, aviation operations, counterterrorism at humanitarian assistance and disaster relief sa iba't ibang bahagi ng Luzon. Magsasagawa din ang AFP at US military ng humanitarian and civic assistance projects, kabilang ang pagkukumpuni ng 4 na mababang paaralan at pagsasagawa ng Community Health Mission. Ayon kay AFP Balikatan 2022 Exercise Director Major General Charlton Sayan Gairlan, ang ehersisyo ay testamento sa katatagan ng relasyong panseguridad ng Pilipinas at Estados Unidos. Sa kanyang panig, sinabi naman ni US Embassy in the Philippines Charge d'Affaires and Interim Heather Variaba na ikinararangal ng Estados Unidos na maging bahagi ng ehersisyo na pagkakataon para makatrabaho ang mga Pilipino tungo sa isang bukas at malayang Indo-Pacific region. Ang nasabing pinakamalaking joint military exercises sa pagitan ng Pilipinas at Amerika ay isinagawa sa kabila ng gyera din
sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ang Balikatan 2022 na pinakamalaking sabayang pagsasanay militar ng Pilipinas at Amerika sa kasaysayan ay kasabay ng pagdiriwang ng ika-75th anniversary ng US-Philippine Security Cooperation. Bombo Anneli Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! 20 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Abangan mamaya, aabot ho sa 30 million pesos na halaga ng cocaine. Nakita raw ng mga mangingisda dyan sa dalampasigan ng Cagayan. Alamin ho ang mga update hinggil dyan. Yan at iba pang mga balita susunod na. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kinumpirma ngayong araw ng Department of Foreign Affairs ang pagkasawi ng isang Pinay overseas worker na nakabase sa Kuwait. Ayon sa Embahada ng Pilipinas sa Kuwait, ang migrant worker ay natagpo ang nakabigti na lamang at may hiwa sa kanyang pulso sa loob ng kanyang kwarto sa may Al Salam area, Kuwait City noong Marso 14. Nakilala ang OFW na si Gladys Olarte Fong. Nadiskubre ang katawan ng Pinay nang puwersahang pinasok ng mga pulis ang kanyang kwarto matapos na mapaulat na hindi na ito lumalabas simula pa ng umaga ng araw na iyon. Lumalabas sa paunang report na suicide ang sanhi ng pagkamatay ng Pinay OFW. Subalit ayon sa DFA, kanilang aantayin pa ang resulta ng forensic examination. Ayon sa kasalukuyang datos ng pamahalaan, nasa kabuang 241,000 nga ng mga overseas Filipino workers ang nasa Kuwait. Tiniyak naman ang kagawaran na maigting na minomonitor na ng Philippine Embassy sa Kuwait ang naturang kaso. Antabay tayo mga kabombo mamaya dahil may makakausap ho tayo hinggil dito sa mga preparasyon kaugnay sa papalapit na eleksyon. Ano naman kaya ang pagtingin dito ng mga election watchdog na nakatutok din ho, lalo na't kabi-kabila na ho yung mga aktibidad. May mga aktibidad ang COMELEC pati na yung mga kandidato ganun din. Kabi-kabila na rin ho mga aktibidad na kanilang isinasagawa ngayon. Kahit nga yung sa local level mga kabombo ay tuloy-tuloy na yung mga event na kanilang pinagdaraos sa kanilang mga lugar kahit hindi pa ho panahon ng kampanya para sa lokal na level. Sa dagdag pang balita, Bombo Ever. Umaabot naman na sa 382 ng mga Pilipino ang natulungang mailikas sa gitna ng nagpapatuloy pa ring gyera sa Ukraine. Ayon kay Foreign Affairs Undersecretary Sara Ariola, nasa 330 ng mga Pilipino dito ang napauwi na sa Pilipinas, habang nasa 52 mga Pilipino naman ang nailikas sa ibang mga bansa. Ayon sa Philippine Overseas Employment Administration, ang mga overseas Filipino workers na na-displace ay makakatanggap naman ng cash aid na nagkakahalaga ng $200 o katumbas po yan ng 10,465 pesos. Maliban pa sa ibibigay na educational at livelihood assistance. Samantala, ayon sa UN Refugee, humaharap naman ngayon sa krisis sa pagkain, tubig at mga gamot ang mga naiwan pa sa Ukraine na nasa kabisera ng Mariupol na nakakaranas ngayon ng pambobomba mula sa Russian invaders sa Maysumi, Odessa at Donetsk. Ayon sa UNCHR, umaabot na sa 2 million refugees ang nabigyan ng asylum sa Poland, Romania, Republic of Moldova, Hungary, Slovakia, Russian Federation at sa Belarus. Nauna na ring nagbabala ang UN Refugee Agency sa pagtaas pa ng panganib ng trafficking at exploitation dahil pumapalo na rin ngayon sa 90% ng mga kababaihan at bata ang na-displaced dahil sa gyera. At
At mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa ho tayo sa ating mga balita. Pero sa pagkakataong ito, bibigyang daan muna natin ng isang mahalagang panayam at makakuha po tayo ng mga additional information at obserbasyon na rin mula ho sa panig ng mga election watchdog. Mabatiin natin sa Bombo Radio Philippines Live via Zoom si Professor Danilo Araw, ang convener ng Kontradaya at siya ho ay isang associate professor ng College of Mass Communication sa UP Diliman. Magandang gabi po sa inyo, Professor. Si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me si Bombo Everly Rico. Good evening at welcome to the program, Professor. Magandang umaga po, magandang gabi po sa inyong lahat at salamat po sa pag-imbitang muli. Unang-una, Professor, nais po naming itanong, isang malaking hamon ho para sa mga butante yung pagpili ng angkop ng mga party list groups na kanilang susuportahan. Itong sektor na kanilang nais na isulong. Sinasabi ho kasi na nahaluan na ng itong mga party list system ho natin ng mga traditional politicians, pero mayayaman na kumakatawan daw doon sa mahihirap at marami pang ibang masalimot na bagay dyan. Pero balita ho namin may inilabas daw ang inyo pong grupo na isang talaan para magamit ng publiko itong pagtukoy dito sa mga detalye para sa mga party list organizations. Maaari niyo ho ba kaming bigyan ng konting background dito ho sa inyong data na inilabas sa Professor Araw? Okay, bilang backgrounder po, noong March 3 ay naglabas na po kami ng pahayag hinggil sa aming pag-aaral sa mga party list group. At ngayong araw na to, March 22, isinapubliko na namin yung dataset. Ibig sabihin po ng dataset, yung buong listahan ng 177 party list group na pinag-aralan po namin. So may annotation po, bawat party list group, batay dun sa impormasyong nakuha. Medyo mahaba-haba po ito, pasensya na po, 37 pages. Pero pwede nyo pong makuha yan sa pag-click po sa aming Twitter account at Kontradaya, sa Facebook account po namin na kontra.daya. Pwede pong ma-download po yun ng libre, yung PDF file. Tapos pwede nyo pong pag-aralan yung lahat ng mga party list group batay dun sa impormasyong nakalap namin. Siguro mabilis lang po, tama po yung sinabi ng mga moderator natin ngayon, at least 124 out of 177, so mga 70% po yan na na-flag namin bilang bahagi ng mga political clan o kaya may connection sa malalaking negosyo, may connection sa gobyerno, tsaka sa militar, merong questionableng advokasya, merong mga incumbent local official na tumatakbo bilang party list nominee, o kaya minsan naman yung party list nominee may mga pending na kaso o anumang anomalya na kinasasangkutan po nila. So lahat po ng impormasyong yon ay nilagay po namin doon sa aming pag-aaral, at out of 53 na unflagged, gusto ko lang linawin na merong 19 doon na hindi talaga ma-flag ng mabuti kasi walang impormasyon o kaya limitado yung impormasyon. Magugulat nga po kayo, merong mangilang-ilang party list group pala na walang Facebook page o kaya hindi pinapakilala kung sino yung kanilang mga party list nominee. Kailangan pa naming hagilapin sa ilang sources namin para makuha yung pangalan kasi talagang hindi nila nilalahad sa publiko. So yon, pwede rin nating pag-usapan mamaya bakit may mga tumatakbo na ayaw magpakilala. Yun yung isang irony rin sa party list race ngayon. Medyo masalimot nga ito. Okay, bibiyang daan ko muna po itong katanungan naman ng aking katandem dito, si Bombo Everly. Bombo Bell, go ahead. Yes, magandang umaga po muna sa inyo, Professor po, Apo, magandang gabi po. Yes po. Siguro may mga nakakarating na rin po sa inyo ng mga impormasyon na may mga nagpapanukala po na buwagin na ito po mga party list system. Pero may mga iba rin naman po na gusto itong palakasin pa. Sa tingin po ninyo, Professor, kailangan na bang amyandahan ang batas ukol po sa party list system po, Professor? Kami po naniniwala, tama po, na dapat amyandahan lang yung Party List System Act of 1995 kasi yung pagbubuwag nito o yung abolition, mangangahulugan ito na mawawala na yung party list representation, kaya lalong mamamayagpag yung mayayaman at makapangyarihan sa Kongreso.
Ngayon kasi, kahit na sabihin nating may malaking kapalpakan o kahinaan yung party list system, merong mangilan-ngilan pa rin na talagang matitinong nananindigan po para sa interes ng mga nasa laylayan sa lipunan. Pwedeng mangilan-ngilan lang po sila, kaya lang may ano pa rin naman may pakinabang pa rin naman kahit papano, no matter how limited it may be. Kasi po kapag tayo nag-abolish ng party list system, edi patuloy lang yung pamamayagpag ng mga mayayaman at makapangyarihan. Kasi yung isang counter-argument dito, di ba kinokontrol ngayon ng mayaman at makapangyarihan yung party list system? Tama po yun. Pero kung maglalagay tayo ng kaukulang amendment, pwede nating mawala ito matanggal ito kahit papano. Yung isang halimbawa ng amendment na pending ngayon sa Kongreso pero hindi masyadong pinapansin ng mayorya sa kanila, yung pag-check ng income tax return ng mga party list nominee. So halimbawa, kung ikaw kumakatawan sa mga magsasaka o mga manggagawa, dapat i-check yung income tax return mo kasi kung ikaw milyonaryo o bilyonaryo, paano mo kakatawanin yung manggagawa o magsasaka? Kasi sa kasalukuyang panahon, yun ang sitwasyon. Ang pinakamayamang miyembro ng House of Representatives ay isang party list representative. Ang pangalan niya ay si Mikey Romero ng One Pacman. So yun yung kinakailangan nating amyandahan para yung mga katulad ni Mikey Romero, kung gusto niyang tumakbo sa Kongreso, tumakbo siya bilang district representative pero hindi bilang party list. Ayun. Okay. Professor, eto, mainit din ho itong paksa po na ito. May mga ilang presidential at vice presidential candidates ang umaangal ho doon sa COMELEC, doon sa patakaran ng COMELEC, na mahina raw yung parusa doon sa mga ayaw dumalo dito sa mga debate. Bilang bahagi ho ng election watchdog, ano ho ba talaga yung dapat na ginagawa ng poll body sa issue po na ito, Professor? Alam po din nyo, nagiging mainit na usapin lang yung absence na yan kasi merong perennial na uma-absent at ito ay si Bongbong Marcos sa pagkapangulo at si Sara Duterte bilang pangalawang pangulo. Sa totoo lang, si Lito Atienza nagiging absentee rin naman siya sa mga debate. 2 beses na yata siyang hindi dumadalo. Kaya lang maintindihan natin yung kalagayan niya kasi ito ay may kinalaman sa kanyang kalusugan. Pero kay Marcos tsaka kay Duterte, parang they just chose to ignore the invitations at ito ay malaking disservice sa mga botante at maging sa mga taga-suporta nila. Paano sila maipagtatanggol ng mabuti ng mga taga-suporta nila kung sila tahimik o kaya ang tingin sa kanila takot sa debate. Maintindihan natin yung parang naging outburst ni Vice Presidential candidate Walden Bello nung ilang beses niyang pinuna si Duterte at tinawag nga niyang takot o duhag kasi nga nakaka-frustrate din naman na ang pagbabalik-taktakan ng mga kandidato hindi kasama yung isang tumatakbo rin na katunggali nila. Lalo na sa isang sitwasyon na marami silang kinakaharap na mga kontrobersya. Si Marcos pa lang, yung real estate tax, malaking usapin na yan, yung kanyang diploma, yung kanyang disqualification cases, yung issue ng ill-gotten wealth, yung historical denialism, yung mga bagay na yan dapat pinag-uusapan ng mabuti. Kaya ito yung dahilan kung bakit mas na-highlight po talaga yung absences ng mga presidential candidate ngayon at saka vice presidential candidate kumpara sa mga dating kandidato. Kasi in the past election cycles, umabsent din naman sina Erap, Estrada, Aquino, umabsent din naman sa ilang mga debate pero hindi masyadong naging malaking bagay yon. Pero dito, medyo nagiging malaking issue siya lalo na medyo polarizing itong presidential race and vice presidential race sa kasalukuyan. Okay, may follow-up si Bombo Everly. Bombo Bell. Yes, Professor, ihabol ko na lamang po itong katanungan po na ito dahil 48 days na lamang po halalan na rin po pero marami pa rin pong paghahanda ang ginagawa po ngayon ng Commission on Election. Sa palagay po ninyo, kakayanin pa po bang maisakatuparan yung mga kailangan pa pong ihabol at para masiguro din na walang mangyayari pong aberya mismo dun sa halalan po, Professor? Sa usapin ng timetable, tingin ko kakayanin naman. Kaya lang syempre dapat maging transparent tayo sa lahat ng aspeto ng preparasyon. Ang medyo disappointing po sa COMELEC ngayon, yung printing ng mga balota, may mga pagkakataon na hindi pala pinapapasok
yung mga inspector mula sa mga election watchdog tsaka mga political party, dapat transparent lahat ng operasyon, kahit yung CCTV, dapat pinapakita yan, dapat transparent po talaga yan sa publiko. Tapos yung detalye ng data breach sa side ng Smartmatic o ng COMELEC, bakit closed door hearing lang yung ginawa sa Senado, hindi ba dapat isa publiko yung anumang napag-usapan doon para mawala yung agam-agam? Kasi baka mamaya maulit na naman yung leakage ng mga datos o ng mga voter, di ba? Yung voter information natin noong 2016. Sana maging transparent yung COMELEC para at least mawala yung agam-agam. So yun lang naman yung hinihingi natin sa pagkakataong ito. Pero in terms of preparations for May 9, I would like to think na it's all systems go, and to be fair to the COMELEC, sinisikap naman nilang gawin ito. Pero syempre dapat mas maging transparent sila sa kanilang operasyon. Okay, Professor, maraming salamat po. Yung kopya ng yung pinapakita po ninyo na kopya dun sa data para sa mga party list, ipapamahagi din po namin ito dun sa aming mga anchors ng Bombo Radio Philippines para kahit papaano ay ma-discuss at ilahad ho yung nilalaman po ng report po na ito at data sheet para ho sa kanilang kabatiran ng atin ho mga taga-subaybay bilang serbisyo publiko na rin. Maraming salamat ho sa oras na inilaan po ninyo sa Bombo Radio Philippines, Professor. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, si Professor Danilo Araw ng grupong Kontradaya. Siya ho ay Associate Professor mula dyan sa UP Diliman. Sa dagdag pa nating balita, magsisimula na sa early registration ng mga pampublikong elementarya at sekundarya para sa susunod na school year sa araw ho ng Biyernes, Marso 25 hanggang Abril 30. Base ho yan sa memorandum na nilagdaan ni Education Secretary Leonor Briones. Maaring mag-pre-register ang incoming kindergarten sa gayon din yung grade 1 hanggang 7 at 11 at mag-aaral sa lahat ng public elementary at secondary schools bilang paghahanda sa susunod na school year. Ayon sa ahensya, ang mga mag-aaral sa grade 2 hanggang 6, gayon din sa 8 hanggang grade 10 at 12 ay may tuturing na pre-registered at hindi na kailangan pa na mag-participate sa early registration. Papayagan naman mga in-person registration ng mga magulang at guardians para sa kanilang mga anak sa mga lugar na nasa ilalim na ng Alert Level 1 at Alert Level 2. Subalit kinakailangan pa rin na obserbahan ang health protocols. Sa mga lugar naman na nasa striktong alert level status ay mas mahigpit din ang ipapatupad, dapat na sa pamamagitan ng text messaging at social media platforms ang maging paraan ng pag-register. Samantala, hinihikayat naman ng ang mga private schools na magsagawa rin ng early registration activities sa parehong panuntunan at magtatapos ang kasalukuyang school year sa Hunyo 24. Hindi pa ho naglalabas ang DepEd ng petsa ng magiging simula ng school year 2022 to 2023. Sa kasalukuyang school year, nasa mahigit 27.2 million na mga mag-aaral ang nag-enroll sa basic education program. Samantala, formal lang nanungkulan bilang bagong commander ng Naval Forces West si Captain Alan Javier. Pinalitan ni Captain Javier si Commodore Don Anthony Miraflor na itinalaga bilang bagong AFP Deputy Chief of Staff for Education, Training and Doctrine sa General Headquarters ng Armed Forces of the Philippines. Ang change of command ceremony naman ay pinangunahan ni Philippine Navy Flag Officer in Command, Vice Admiral Adeluis Bordado kahapon sa may naval station sa Apolinario Halandona, Puerto Princesa City, Palawan. Si Captain Javier ay dating nagsilbi bilang Deputy Commander ng Naval Forces Western Mindanao sa nakalipas na 2 taon. Bago maging ika-39 na Commander ng Naval Forces West, natahanan naman ng mga Defenders of the Western Frontier. Sa kanyang mensahe, tiniyak ni Captain Javier ang
kanyang commitment sa pagsusulong ng naval at maritime operations bilang suporta na rin sa campaign plan ng Western Command at epektibong pagpapatupad ng mga polisiya ng Philippine Navy. Samantala mga kabombo, dadako muna tayo sa ulat dyan ho sa Hilagang Luzon sapagkat ito hong mga nasabat, ito hong mga na-recover na mga droga dyan. Alamin natin ang mga update pa dyan, Bombo Bell. Samantala naman, tumungo pa tayo sa mga balita mula sa probinsya dahil umaabot po sa 30 million pesos na halaga ng cocaine nakita ng mga mangingisda po sa dagat. Sa may boundary po yan ng Abulog at Balisteros, Cagayan. Alamin natin ang buong detalye dyan mula sa Bombo Radio Tugigaraw. Umaabot na sa 30 million pesos ang halaga ng mga cocaine na na-recover o na-discover ng mga otoridad sa karagatang sakop ng probinsya ng Cagayan. Ito ay matapos na muling makadiskubre ng karagdagang 2 bricks ng pinaniniwala ang cocaine ang mga mangingisda sa may bahagi ng Fuga Island sa Apari, Cagayan. Ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 2, mayroon itong timbang na humigit kumulang 3 kilo na nagkakalaga ng 15 million pesos. Batay sa description ng PDEA, mayroon din itong tatak na Colombian football team logo na letter M gaya ng unang natagpo ang 3 bricks. Nauna rito ay kinumpirma ni Assistant Regional Director Christy Silvan ng PDEA Region 2 na cocaine ang nakitang palutang-lutang sa dagat sa pagitan ng Abulog at Ballesteros, Cagayan kahapon. Sinabi ni Silvan na nakita ng 2 mangingisda mula sa bayan ng Apari ang palutang-lutang na mga boxes at sa kanilang kuryosidad ay kumuha sila ng 3 at ipinakita ito sa kapitan sa Barangay Sanja. Idinulog naman ito ng kapitan sa Regional Maritime Unit at muli silang nagatungo sa dagat matapos na sabihin ng 2 mangingisda na may naiwan pa ng mga boxes subalit wala nang nakita pa ang mga otoridad. Dahil dito ay gabi na nang ipasakamay ang mga ito sa Philippine Maritime Unit sa presensya ng PDEA na agad din lumabas sa pagsusuri o dinala din sa laboratorio at lumabas sa pagsusuri na cocaine ang laman ng mga ito. Sinabi ni Silva na nagsasagawa pa ang mga otoridad ng malalimang investigasyon kung bago o matagal na ang nasabing cocaine sa dagat at kung saan galing ito matapos na may logo sa packaging na matutukoy sa Colombia na batay sa talangan ng United Nations ay top producer ng cocaine sa buong mundo. Ayon pa sa opisyal na mahigit 15 million ang halaga ng mga nasabing cocaine dahil dito ay pumapalo na sa 6 na kilo ng illegal na droga ang na-recover kung saan ito ay may kabuang halaga na 30 million pesos. Inahayag naman ni Regional Director Joel Plaza ng PDEA sa Lambak, Cagayan na resulta ito ng pinaigting na kampanya ng ahensya katuwang ang PNP, Philippine Coast Guard, Philippine Navy, Provincial Government ng Cagayan at mga mangingisda laban sa drug smuggling gamit ang karagatang sakop ng Region 2. Kung kaya't patuloy ang sinasagawang Coast Watch Seminar sa mga kinaukulan at iba pang individual na makatulong para masawata ang mga naturang iligal na gawain. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tugigaraw. Bombo Marvin Kangkang nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at consistent #1 radio station sa Cagayan. Basta Radio, Bombo. Okay, Bombo Marvin, isang tanong lamang itong kung saan natagpuan itong mga droga na ito, anong ginawa ng mga otoridad? Nakurdon ba ito? Medyo malawak yan kung dalampasigan. Anong ginawa ngayon ng mga otoridad para hindi na makapunta yung mga tao muna? Baka kasi meron pang mga droga dyan, Bombo Marvin. Actually ito, Bombo Dennis, ay nakita ito sa may sa karagatan mismo. Kung kaya't humingi na rin ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 2 ng tulong ng Armed Forces of the Philippines upang sa ganun ay magsagawa ng air patrol sa nasabing lugar maliban sa isinasagawa na pagpapatrolya ng Philippine Coast Guard sa nasabing lugar. Bombo Dennis. Maraming salamat, Bombo Marvin, mula dyan sa Bombo Radio Tugigaraw. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha pa tayo ng iba pang balita. Ang DSWD wala pa raw maibigay na schedule para sa pamamahagi ng 500 pesos na buwan ng ayuda para ito doon sa mga mahihirap na sakop ng programa ng pamahalaan dahil dito sa pagtaas ng mga presyo ng bilihin ay nangangailangan na may ayuda. At alamin natin ang iba pang update hinggil dyan sa ulat ni Bombo Jane Buna.
Wala pang nakatakdang schedule ang Department of Social Welfare and Development o DSWD kung kailan ipamamahagi ang 500 pesos na buwanang ayuda para sa mga mahihirap na pamilya. Tiniyak naman ni DSWD spokesperson Director Irene Dumlao na kaagad nilang ipamamahagi ang nasabing ayuda kapag matanggap na nila ang nasabing pondo, lalo pat marami na ang nagrireklamo sa tumataas na bilihin. Mahigpit niya silang nakikipag-ugnayan sa Department of Finance kaugnay sa nasabing ayuda. Sandaling matanggap po ng ating ahensya ang opisyal na kasulatan hinggil sa pamamahagi ng subsidiya na kinakailangan po natin to execute this directive of the President. Kasama na po dyan yung pagbaba ng pondo mula sa Department of Budget and Management. Makapag-umpisa na po tayo sa distribution nitong tulong pinansyal. Binabalangkas na rin ng kanilang ahensya ang mga alituntunin sa gagawing pamamahagi. Sa kasalukuyan, tayo po ay nakikipag-ugnayan sa Department of Finance hinggil dito at habang inaantay nga po natin ang opisyal na kasulatan, pinaghahandaan na rin po ng DSWD yung ating internal guidelines hinggil sa financial assistance upang matiyak po na magiging maayos at mabilis yung ating pamamahagi ng tulong. Mula sa orihinal na 200 pesos, inatasan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Department of Finance na itaas ang halaga ng buwanang subsidy para sa mahihirap na pamilya. Mula 200 pesos hanggang 500 pesos kada sambahayan bilang kapalit ng pagsususpinde ng excise tax sa gitna ng pagtaas ng presyo ng langis. Sa tanong naman kung saan kukunin ang 300 pesos na karagdagang pondo, ito ang sagot ni Presidential Spokesperson Martin Andanar. Ang tinutukoy po ni Finance Secretary Carlos Dominguez ay kung saan ito kukunin itong 300 pesos na extra budget para sa ating vulnerable sector. At ang sabi naman ng Pangulong Duterte ay gawin ang lahat para makakuha ng pondo. Kung anumang paraan yon, kailangan makabuo tayo ng 500 pesos sa kada beneficiary doon sa tumatanggap ng 4-piece. At sinabi rin ni Presidente na ang susunod na administrasyon na ang mga siwa at sila na ang bahala kung paano ito mababayaran. Kung maalala, inanunsyo ng Malacanang na inaprobahan na ni Pangulong Duterte ang panukala ng Department of Finance na huwag alisin ang excise tax sa kabila ng pagsipa ng presyo ng produktong petrolyo. Sa halip, bibigyan na lang umano ng 500 pesos cash aid kada buwan ang mga mahihirap na pamilya sa loob ng isang taon. Mula rito sa DSWD-NCR, ito si Bombo Shine Buna, nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa karagdagan pang balita, ang MRT3 Rehabilitation Project natapos na. Si President Duterte naman inaasahang pangungunahan ang inaugurasyon ng nasabing proyekto. May karagdagang detalye si Bombo Jovino Galang. Natapos na ang rehabilitasyon ng Metro Rail Transit 3 o MRT3 ayon kay Department of Transportation Secretary Arthur Tugade na dahil sa rehabilitasyon ay hindi na makakaranas ng anumang aberya ang mga mananakay ng nasabing tren. Dumalo sa nasabing rehabilitasyon program ang mga opisyal ng maintenance provider na Sumitomo Mitsubishi. Dinaluhan din ito ni Pangulong Rodrigo Duterte ngayong hapon dahil sa nasabing rehabilitasyon din ay bumilis na ang nasabing tren na ngayon ay merong bilis na 60 kilometers per hour mula sa dating 30 kilometers per hour lamang. Nabawasan na rin ang interval mula sa dating 9 minutes ay merong 3.5 minutes na ngayon ang paghihintay o interval ng bawat tren. Ipinagmalaki rin ng DOTR na dumami ang tren na gumagana na ngayon ay umaabot sa 23 na bagons kumpara sa 15 lamang noong mga nakaraang taon. Tumas rin ang bilang ng mga pasahero na kayang isakay ng nasabing tren na aabot sa hanggang 600,000 kada araw. Maging ang control center ng MRT3 ay upgraded na rin sa mga makabagong teknolohiya gaya ng paglalagay ng high resolution CCTV at ilang mga kagamitan.
Magugunitang noong nakaraang mga taon ay palaging tumitirik ang nasabing MRT na nakakaranas ng aberya ang mga mananakay nito. Nagkaroon din ng pagkatanggal ng bagon noong 2014 na ikinasugat ng 38 pasahero. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo Bombo! Ikinagalak ng Palasyo Malacanang na pangalawang Pilipinas sa happiest country in Southeast Asia. Base huyan sa 2022 World Happiness Report. At inanunsyo nga ng Malacanang ngayong araw na nakuha ng Pilipinas ang ikalawang spot sa latest survey na inilabas ng Sustainable Development Solution Network. Ayon kay Presidential Communications Secretary Martin Andanar, nasa ika-60 pwesto naman ang Pilipinas sa happiest country kung ang pag-uusapan ay ang data sa buong mundo mula ho sa 146 countries. At nananatili naman na nasa top spot ang Finland sa 5 sunod na taon na ho sa buong mundo na pinakamasayahin daw. Samantalang ang Singapore naman ang nangunguna sa happiest country sa Southeast Asia. Naging basehan daw sa life evaluation kung saan mas stable ang kalidad ng pamumuhay ng mga tao. Ang kaligayahan anya sa bawat bansa ay naipapaliwanag sa pamamagitan ho ng ilang mga factors kagaya ng gross domestic product, per capita at ganyan din social support, health, life expectancy, personal freedom at perceptions sa issue ng korupsyon. Base sa report, ang kabuang life evaluation ay naging stable sa lubuyan ng 2 taon na nasa ilalim ng pandemya. Samantala naman, nananatili pa rin sa minimal risk case classification para sa COVID-19 ang lahat ng rehiyon sa buong bansa. Ayon po yan sa tagapagsalita ng Department of Health. Inuulat nga ngayong araw ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang kaso ng COVID-19 sa buong bansa ay bumagal ang pagbaba na nasa average 490 cases ang naitala mula po yan March 15 hanggang March 21. Ang kasalukuyang average ng impeksyon sa bansa ay nasa 13%. Mas bababa naman ito kesa sa nakalipas na linggo na nakapagtala ng nasa 564 cases. Base sa datos pa ng Health Department, bumaba sa 805 ang severe at mga critical cases mula sa dating 1,874 na naitala mula noong kalagitnaan ng buwan ng Enero. Samantala, iniulat din ng DOH na nasa low risk na ang health system capacity ng ating bansa. Ayon pa kay Vergere, ang mababang bilang ng hawaan na ng sakit sa ating bansa ay naitatala at gayon din yung mga naitatalang severe at critical admissions ay dahil na rin ito sa mataas na vaccination coverage sa primary series at sa booster shots. Dadako na tayo sa ating mga ulat mula sa mga lalawigan pa, mga kabombo, sa mga karagdagang update na inihahatid ng ating mga himpilan kaugnay doon sa mga lokal na balitang kanilang tinututukan, kaugnay pa rin ho ng kasalukuyan nating kalagayan. At kuha tayo ng update dyan sa iba pang mga himpilan. Bombo Ever? Ang eskwelahan sa may South Cotabato nagkabitak-bitak dahil sa soil erosion po yan, dulot ng malakas na ulan at ilang mga silid-aralan na nga po ang hindi na rin magamit. Kaugnay niyan, may detalye ang Bombo Radyo Coronadal. Nananawagan sa ngayon ng tulong ang iilang guro sa Barangay Upper Sipacas, South Cotabato matapos na magkabitak-bitak at masira ang iilang classroom dulot naman ng soil erosion na dala ng ilang araw na pagbuhos ng ulan sa nabanggit na lugar. Ito ang inihayag ni Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer Leonardo Balyon ng bayan ng Surala sa panayam naman ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Balyon, agad silang nagsagawa ng assessment upang malaman ang kabuuang pinsala at ang posibilidad na hindi mo nabuksan na nabanggit na paralan. Kabilang sa mga nasira at hindi magamit ay ang Principal Office, SBM Showroom, Kindergarten at Grade 1 Classroom. Maging sa ground ng paaralan ay makikita ang mahabang mga bitak sa lupa. At sa ngayon, inaalam pa ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office at mga kinatawan ng Surala Engineering Office ang lalim ng sira ng mga paaralan at kung ligtas pa itong gamitin ng mga guro at manginman ng estudyante sa nabanggit na lugar.
Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donhart Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio. Bombo! Dating police officer naman natukoy na supplier daw ng illegal na droga dyan sa Iloilo matapos mabunyag mismo ng kanyang mga customer. May follow-up report ng Bombo Radio Iloilo. Natukoy ng mga otoridad na dating police officer ang major supplier ng iligal na droga sa Iloilo. Ito ay kasunod ng pagbunyag mismo ng kanyang mga customer matapos nahuli sa isinagawang drug bypass operation sa Poblacion Sentro, Calinog, Iloilo. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Major Daji Dilima, hepe ng Calinog Municipal Police Station, sinabi nito na kinumpirma mismo ng mga durugistang mag-asawa na sina Liza Charmaine Mendoza at Angelo Roy Morales na isang police officer ang nagsusupply sa kanila ng bulto-bultong iligal na droga na nagkakahalaga ng daan-daang libong piso. Hindi naman pinangalanan ng nasabing pulis na dating nakadestino sa Iloilo Province. Sa ngayon, inaalam pa ng otoridad kung isa rin siya sa nagsusupply ng droga sa ibang bahagi ng Western Visayas. Mula dito sa Camartin Delgado, lungsod ng Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Iwinagaywa ng Ukrainian forces ang bandila ng kanilang bansa sa Makariv suburb ng Kiev matapos na mabawi ang kontrol sa lugar at umatras ang Russian forces. Ayon yan sa isang general ng Staff of the Armed Forces of Ukraine. Nagtamo ng matinding pinsala nga ang naturang lugar mula sa airstrike ng Russian invaders. Ayon sa Ministry of Defense ng Ukraine naman, nangangahulugan anya ito na hindi na mapapalibutan pa ng Russian forces ang capital city ng Kiev. Ang developments din anya na ito ay nagpapakita ng setback ng plano ng Moscow na kubkubin ang Kiev. Ito ay isang araw nga matapos na alukin na rin ng Russia ang Ukraine na isuko nito ang besieged city ng Mariupol kapalit ng ligtas na paglikas sa mga mamamayan nito na nauna na ring tinanggihan ng Ukraine. Ang Makariv naman na matatagpuan 60 kilometrong kanluran ng kabisera ng Kiev ay target ng ilang pag-atake ng Russia, kabilang na dito ang inilunsad na airstrike sa isang industrial bakery sa lugar na nagresulta sa pagkamatay ng nasa 13 na mga inosenteng sibilyan. Bombo Sports News. Umatras sa kanyang title fight itong star boxer na si Vasil Lomachenko laban kay George Kambosos Jr. Sinabi nito na mas pipiliin niyang sumama sa pakikipaglaban ng mga sundalo ng Ukraine matapos na sila ay lusubin ng Russia. Kinumpirma rin ng kanyang promoter na si Lou Debelia na hindi na matutuloy ang laban ni Lomachenko laban kay Kambosos. Yan ay sa darating na Hunyo 5. Sa nasabing laban anya ay ididepensa sana ni Kambosos ang kanyang WBA, WBC, IBF at WBO lightweight world title. Magugunitang noong sumiklab ang paglusob ng Russia sa Ukraine ay naging aktibo ang nasabing boksingero sa pakikipaglaban kung saan ay kumalat pa ang mga larawan nito na may bit-bit na baril. Sa panig naman ni Kambosos na nirerespeto raw niya ang naging desisyon ni Lomachenko na umatras sa kanilang laban kung saan ay nagparating din ito ng pagdarasal para sa agarang matapos na sana ang kaguluhan sa nasabing bansa. Una rito ay nagdesisyon din ang World Heavyweight Boxing Champion na si Vitaly Klitschko na alkalde naman ng Kiev na nandun ho sa kalagitnaan ng gera, pati ng kanyang kapatid na boksingero rin na si Vladimir Klitschko na lumalahok sa pakikipaglaban sa mga lumulusob na Russian. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang sexy actress na si Ana Halandoni determinado pa rin ituloy ang kaso kaugnay ng umano'y pambubugbog ng kanyang boyfriend na si Keith Thompson. Maki-update tayo sa chika ni Bombones kay Abiab Mercado.
Bumubuti na umano ang kondisyon ng sexy actress sa si Ana Halandoni habang nagpapagaling sa ospital. Ayon sa kanyang kapatid na si Tanya Gomez, nagpapasalamat sila sa lahat ng nagdarasal para kay Ana at malaking tulong ito sa recovery mula sa umano'y naranasang pambubugbog ng aktor at boyfriend nitong si Kit Thompson. Katunayan Anya ay nabubuksan na uli ng aktres ang mga mata nito bagamat ramdam pa rin ang kirot sa paligid ng ulo at katawan dahil sa mga natamong sampal at suntok. Sa ngayon ay may mga impormasyon na kasal na pala di umano si Ana sa ibang lalaki, bagay na nakarating daw kay Kit at siyang ugat ng matinding selos na nauwi sa pananakit nito. Una nang nakapaghain ng mahigit 70,000 piso na piyansa ang 25-year-old actor para sa kanyang pansamantalang kalayaan, pero ang kampo ng sexy actress ay walang balak umurong sa pagsasampa ng kaso. Yan ang latest chika. Ito si Bonbon Nes, kaya Biab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nagabang ng palitan ng piso kontra sa foreign currencies na ito lang mga kabombo, ang katumbas ng isang US dollar ay 52 pesos and 36 centavos. Singaporean dollar, 38 pesos and 58 centavos. At ang Hong Kong dollar ay 6 pesos 69 centavos. Ang euro ay 57 pesos 71 centavos. At Saudi Arabian Rial na 13 pesos and 95 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, inaanyayahan po namin kayo para sa sama-samang panalangin. Narito po ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. Limang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman.
Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minuto sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na paratuntunan, Zona Libre. Karon niya daw sang Martes, petsa 22, sa buwan sa Marso tuig 2022. Sa ato sa ring nga pagparagad paglob na ita, karon nga gabi may kopod na ang inyong sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 9 ang takna sa ring nga gabi sa pagdulong sa inyo. Kapag patpat sa piraka madraguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, piraka madalaguan nga mabalita sa patag sa Nampang, kag sa artista. Sa pagkita pag-updan man sang bugos sa pwersa sang DYWB Bombo Radio Pato Reporters, aton sa ring nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers, nga maghatag man sa piraka madalaguan nga mga balita, pinakuli nga ma-report nga nagranabo assign sa resitag sa Camera of Responsibility. Antes ang tanan kamasaon tarang aton sa ring nga mga kauta matanga permatita abroad, mga pinanggata nga maragrense ka mabakolodon. Aga dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw ka nagamati sa aton pinagi sa Facebook. Sa aton sa ring nga mga kautura nga nagapamati man sa YouTube. Kag syempre sa 630 kHz. So welcome na mga kabanan sa aton sa ring nga pagpalagad sa Martes ng edisyon sang Zona Libre. Kamusta ang mga kauturan naton yung mga kabanan sa Bacolod City, Negros Occidental? Ini subong adlaw balik na sa biyahe ang mga kauturanta nga mga transport groups no nga nagparigayon nga mga kabanan sa sining pag untat biyahe kahapon nga daw. So di bagod man sa pagsapol sa pila kong opisyalis sa mga kabanan sang syudad sa Bacolod. No, so natingwaan kag syempre na laygayan ini mga transport groups no nga hindi na magpadayon sa pagpaligan sa strike no subong adlaw sang Martes. Kay sa original nga plano supposed to be Lunes kita ni kag Martes mo ang transport strike no diri sa may syudad sang Bacolod. Pero sige lang balik na kita sa normal naton sa ring nga malikoton diri sa aton nga mga kabombo at the same time sa aton sa ring nga mga kauturan. Diri kita no kay sa ring adlaw no pagod sa indi no pag padayon no sang strike sa aton nga mga transport sector niya diri sa bahin sa syudad sa Bacolod may dialogue nga ginpatigayon ang grupo ni Congressman Greg Gasataya kag siyempre no sa bahin man sang pila ka mga katapo sang LTFRB at the same time sa mga transport groups sa syudad. So ibulon ta karon ano ang latest sa mga kabaraka development angot diri no sang ini nga konsang sini nga dialogue ano so ti na pamatian bala sang LTFRB ang mga hingyo kag yamo reklamo sa mga drivers. Ito isa to sa mga concern kagabi kung nabatian ninyo no sa paig ni Congressman Greg Sataya ang ining sabahin sa mga pasada card no nga ti hindi directly nga makakadto iya mga kabanan sa bahin sang mga drivers kaysa mga operators pa kuno ti ang mga operators daw ay namang masalakyan kag wala naman sa may ginuitan nga franchise ti outcome kuno nga pati sila nakakuan pa no naka benepisyo pa ang mga drivers liti mo nga mga drivers so ay naka benepisyo. Kag di pamatian ta na krona no ang pahayag ni Congressman Greg Sataya at the same time no sabahin sa nga aton iya nga tiglawas sang LTFRB Regional Director Richard Osmeña wala ginsipot ang dialogue pagod nga ti kuno suno sa tiliman anaton masako kag may commitment man si Director Osmeña sa iban nga mga grupo iya sa transportasyon dito sa bahin sang rehiyon size sa Panay. Kag of course kawanta marakson kuno si Mr. Diego Malacad dugang diri mga kabaran sa aton sa ring mga at the same time sa aton sa ring mga kabombo ang ining sa bahin sang ilang kuana no ilang mga hingyo
Kumbalati, Then, if may concern kung ako sa atin sa service contracting, pa rin yung charge natin sa service contracting, and myself also, ang head sa ating P20, if may concerns sa PUL, siguro open na lang. tuntunan no mga kuanin naton no mga kauturan ta kag ti syempre no sabay niya sa provincial capital may reaksyon man diri aton nga gobernador sang probinsya sang Negros Occidental, Governor Bong Lacson kay ti kadonduman nyo sa 200 pesos no nga una ginhatag nga amount no sang presidente sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte, 200 pesos sa 200 pesos. No, ini ang gindugangan kag ginhimo 300 kon 500. I'm sorry, no? Ginhimo 500 pesos, no, ang ipanghatag nga ayuda sa tagsa ka household diri sa bahin sang Pungsod, Pilipinas. Ti ambal diri sa batiko ni Governor Bong Lacson, kontento man sa kuno kag konforme man siya. Sa 200 pesos to damo gito nahikay no labi na gid ang aton nga mga grupo man sa bayan muna nga nagasiling siya sa 200 to nga na sa isa ka isas membro sa pamilya ni magnubo sa 5 no tag 6 pesos kada daw diyan ang babakal mo sang 6 pesos so ti amo naman madugay naman ang proseso sini kag dugay naman makaabot no sa mga benepisyaryo so ti kuana no galing kay sa mga 4-piece iya makabanan nga mabenepisaryo ini ang poorest among the poor no si Cheperni way niya madala di kay hindi sa iya poorest among the poor kay nabilong kaya kuno chip sa class B that's why nga hindi kaya entitled sang 500 pesos. Bagay ginapasulod naman ang subong sa tagsa kami ATMs nila, no? So why na sangkwan nga siling ti pagi pa sa DSWD, no? Tapos ipang download pa sa mga regional offices. So ti itingob na lang na, no? Sa bahin sang ilang mga gina-claim kung benepisyo nila nga ginahatag sa ila tagsa kabulan. Samtang duga pa sa diri nga mga balita kami impormasyon Driban sa ato sa ring pangalagad no so ti sa mga lokal di oy sa palabuton nga guti ang opening no sang ako na pagsugod sa kampanya lokal sa Biyernes ning madlaw no pet sa 25 sa bulan sa Marso tuig 2022. So masako-sako ng mga especially no sa petsa 25 ang aton nga mga dalanon medyo masako na ni. Kay ti sa payag makabaran nga ti magadagsa ang mga politiko supporters sa madalanon magapadagan sang karaban ti ang pulis na ligad nagsiling na ready na sila no pero pagka Sabado amoning event nga aton sila nga balantayan no kay spektaron naton nga magatelidipon gid ang mga supporters sa magtimbang nga grupo kay duwa man lang ka grupo diri sa bahin sa syudad sa Bacolod no ang mag-enkwentruhan ay no so ang incumbent no dira at the same time ang challenger sa Sabado na no man nga swerte nila Bombolito nga nagdungan gid ilang rally sa palabuton nga Sabado kag dira pa sa area sang isa ka police station sa police station 1 pa nga sakop so paano ini preparahan sa aton mga kapulisan no ang pagdamo sa mga supporters nga ti mamintiran nato ang kalinong kag katawhayan sang sining rally. But sa nga peaceful rally, dapat mo na ginaton sining isigahom. No? So, ang mga kapulisan niya guro from other stations, pwede man na guro makuha dito no? Ipang augment lang anay diri sa police station 1. Sa siyam ka mga police station, kay ti amo ni dapat may augmentation sa siyam ka mga police station nga nabilin para sa police station number 1. From police station 2 to police station number 9. Direta ni makitaan sino ang may pinakamadamo. Ang supporters no sa bahay sa kampo ni Bacolod City Mayor Bilio Bingardia kag tina sa part sa Grupo Progreso sa kampo man ni Anay 36 Congressman Albi Benitez nga magapasimpalad diri sa syudad sa Bacolod magapapili pagkalkalde bunggo sa challenger kag last termer nga si Mayor Bing Leonardia. Ang pulahan kag ang putian.
samtang pinapagay mga balita, may impormasyon niya makabanan mga balita na to, no, sa nasyonal. Ang pagkuha tamang ko sa reaksyon diri sa aton isa sa makilala nga political analyst, no, diri sa may bahinsang sa bahinsang syudad sa Bacolod with Attorney Jomax Ortiz. Kay kabalo kamo ti ang grupo, no, ni Cosi, Alfonso Cosi, tokayo kugli ni siya, no, DOA Secretary, kag si Alfonso Cosi, no, mo ni ang nagatindog karon, no, kay kabalo kamo kuti nag-faction na, no, nag-faction ang ining kuan mo na ining grupo sang PDP Laban. So ang faction karon ni DOA Secretary Alfonso Cosi, no, mo ni ang mas mas damo-damo, no, kag majority sa mga members sa PDP Laban ang nagupod sa ilang grupo. Kaya ang nag-break away na ti ang grupo iya makabanan, no, ni ni Manny Pacquiao kag Senator Pimentel. Amo ni ang nag-break away, no, kung naglisa, no, sa ila sini nga grupo. So kay na sang aga formal nga ginendorsar iya makabanan sang grupo sang PDP Laban Cosi Wing, no, nga ila nga pagasuportaran ang tandem nga BBM kag Sara, BBM Sara tandem. No, so ano ang epekto diri iya makabanan, no? Kay tinabaluan taman sa mga surveys, no, nagapanguna diri si Bongbong Marcos sa pagka-presidente kag si Sara Duterte Carpio bilang vice presidente. Pero ang sabat naman sang kampo ni Vice President Leni Robredo, niya survey lang kaboda 16% against 55%. Mabalaan talang ni sa eleksyon kung sino, no, ang magadaog kag butuhon sang mga pumuluyo. So ti isa na sa mga kwandra, no, isa sa mga balantayan manaton, no, ang ining nasambit iya makabanan, no, nga mga pagsuporta. Di ligad to ginag-ilinto lang kumoton ni President Duterte, no, kay ti mo nang dasiling kublan na bergid na, no, nga mag-endorse siya, no, sa kay Vice President Leni Robredo kati ever since paman, no, ginsikway niya na ni gani bilang member sa iya sa cabinet, no, sa iya nga pagpungko sa time niya sang last June 30 of 2016. Ti sige mulsohan aton ni makabaran karon pero fair ang aton diri nga diskusyon, no, aton nagakuha kita sa resource person kay ti subong, no, sa tuod ban hindi pa man kita kambal gid kun sino ang madaog mo. Sa subong iyang tiyempo hindi ka kapakot, no, kay kun lantawon man rally sa mga Pinklawan o man nang bansag sa ila subong alin sa Dinawan, Yellow Tards, Pinklawan, no, so ti isang Domingo to sa Pasig to do hindi man to gani ako ang tawo to nga nagkadto sa rally, no, ni Vice President Leni Robredo kag sa pag-show up sa mga artista sa isa ka TV network nga wala ginrinyo ang ilang nga prangkisa. Dito sila subong nagatilingob, no, so perting mga isyuhanay no. Sino ning nagpauso sang hindi kami bayad man? Daw din niya sa Bacolod bala na nag-una ako nabatian mo, no, sa mga rally. Ti rally to ana yan ni People's Rally to ni Vice President Leni Robredo kasi ninggitan to sa hindi kami bayad. Pag rally sang Sabado sa Marikina, no, amo ni blang home of the sa mga sapatos, no, sa Marikina, pag rally ni BBM, nagbalos man tong mga supporters ni BBM kag Dinday Sara. Nagsinggitan man sila sang hindi kami bayad. Hindi kami bayad pero wala kaming bayad. Hindi gali no? Joke lang na, no? So hindi kuno sila bayad man. Ang BBM supporters, no? Tapos sa kada rally naman ni BP Leni Robredo ginasabat naman, gina-counter naman. Hindi man sila kuno Japon bayad. Subong daw to sila sa Nueva Ecija. Nagakwanto sa iya, nagasiligasinggitan niya, walang solid north. Ti kuno kampo na to kabalwarte sang kontra, pero tinga ako no damo-damo man tawo. Kasadya, no, ti sa politika des Pilipinas sa mo na yung pinakadamak nga politika no, sa aton.
So mamulitika kita iduso taya ang kwan ang mga plataporma de gobyerno ta. Hindi na taya sila nga ti gubon tayong kontrata kunano kay ti abisan pa paano bala no matapos man yung eleksyon biguhay man ta Japon no kilalahay man ta Japon o kag isam lang kadugo pa na ita isa kaugatan ta Pilipino man ta Japon. No? So, titaniya mo lang na, no? Pero galing kayo hindi ginamalikawan na. Kaya kabalaw kamote, kung mas tanda ang isa ka politiko, no? Mag-kondisyon sang isip sa isa ka tao, isa ka butante, no? Dira siya nagakalamang. O, kung isipon mo, sino man lang abing nagapanggubaaw, no? Sino man lang abing nagapang-issueaw, no? O, kuwan na, no? Nang himulsuhin nyo da kung sino. Napla nga daw iput down mo na gid yung imo nga kontra, no, pero kontra mo way man Japon yung kasabat kay way gadwell, no? So, arap na yung mga tinaga sa tindi lang kung mag-stop down sa level nila. Ila man na iya. Kagrespetuhon man naton ina. O, daw mo na iya gurong ginahambal man sang kampo ni BBM kay kita mo ay kagibati sa iya nga nagamulay man sa, no? O, sa iya nga mga kontra. Pero sige lang, hindi ta na iya mapareho tanan ang mga tawo, no? Kay ti may ara gid nga magalisa. Sa biblikal gani nga istorya makabanan sa 12 ka apostoles ni Jesucristo may ara gid Judas di ba? Tiyan pa sa aton nga pila kita no 110 milyones diri sa bahin sa pungsod Pilipinas. So buot silingon in general hindi sa larama hindi plariho ang batasan sang tawo. Sige, no? So, kag ti regards man sa i-check ta ka bumulit aton yung sa station na be. No, ang Bombo Radio Davao ining kasunod bala sang kwan sang patigayon, no? Sang sining nasambit yang resolution gindeclare nila, no? As persona non grata, no? Gindeclare nila ha as persona non grata, no? Ang nagapapili, no? Sa pagka vice presidente, no? Nga si Walden Bilyo. So, kung si Walden Bilyo, may mga revelasyon man saya, kagin pang buyagyag yaman nga ti ang sa Davao nga sitwasyon, no? Nga kung sa din, no? Talamak ang droga. Oh. So, ti nabatian, no? Sa didri makabanan, sang kagnebuluan, no? Dari sang aton iyang mga pumuluyo, no? Sabahin sa sudad sang Davao, no, ang ining pahayag, no, de Bello, no? So may mga alegasyon siya nga ti ang Davao is a drug center of the South. Sa natabo ining COMELEC Vice Presidential Debates last March 20, no, sang Domingo. Ti after sa to nagpapasar sa resolusyon ang Davao City Government, no, kag gindeklarar sa as persona non grata. Si Bello dito ka Davao man siya, no? O si Walden Bilyo, no, diri makabanan, no, sa aton man sining mga kabombo, no? So pero do may pahayag diri si Bilyo no? Ngati siling na diri makabanan, no? I will return, no? Abalya, no? Mabalik man sa kuno Japon sa bahinsang Davao. No? So ti magamuni nga mga hugada do kasadya, no? O sa mga kwanato na, no? Sa mga nagaklanabo, no? Karon diri sa aton sa may bahin, no? Sang pungsod Pilipinas. So ti after sa nga gindeclare as persona non grata, nano ay mga reaksyon niya, no? So may kayo mag-declare ka persona non grata, ni kaya katapak sa Davao. Oh, so because ng sang imo nga mga statement. That's why maging may nalungon man kita, no? Sa aton nga sa mga tinaga nga nagaguluwa sa aton si tagsa ka mga ba. O sige, no? So diskusyonan naton niya makabanan ining mga impormasyon ka mabalita diri man sa aton sa ringa para tuntunan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 24 minutos na ang nakaligan sa tak na alas 7 sa gabi. Pagbalik naton, ano to ka report ni Bombo Ansindo Surilla. Hibalawon tayo makabanan ining sa bahin sang kauna, no? Sang dialogue kay na, no? Sang LTFRB kag sa kampo ni Congressman Greg Estrada kag sa aton nga mga transport sectors diri sa syudad sang Bacolod. Magabalik kita pagkatapos gidamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Paradyo Bombo.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo-bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma. May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang
prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangailang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Sige, pabalik na rin sa aton sa ring pagbalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. Muna ko ang report ni Bombo Ansindol Sirilla. Angot yung makabanan sa sing dialogue, no? Nga gini-recite yan ni Congressman Greg Sataya sa mga transport sector sa pod sa bansang LTFRB. Sa anong latest rin makabanan ka ano ang outcome, no? Kay kuhaan taman na crowd reaction ng mga transport groups naton. Diri sa may syudad sa Bacolod nga nagpaigbahin sa dialogue. Sa siring report, Bomboan, may gabi please come in. Okay, sige. 40 minutos na nakaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. Daligid, no? Kaya ginaangan-angan ta ang linya, no? Ni Bomboan Sindol Surilla, no? So nami man kay ti dodo may mga nakita nga may mga politiko nga naga-initiate, no? Sining makabanan sa sining mga sinapol, no, sa mga problema, no, nga ginatubang naton sa matag adlaw sining tanan. Kay kahapon naman ning nag-ugat mo, no, ang transport strike. So ano mga problema? Saliti kung sa implementasyon sa programa, siyempre ninsindihan tang gobyerno tamaan gid ka delayed, no? Kung mga benepisyo daw Luzon man niya maghatag. Sek naton si Bomboan si Dol Sorilla sa sining report. Bomboan, please come in. Bobo Pons, ti Igari Iko na ato sa Land Transportation and Franchising Board nga regulatory. Land regulatory board nga nag LTFRB no nagpadulong driya sa aton sa may syudad sa Bacolod kiti why man si Director Richard Osmeña no ang iya sini nga mga staff abi no ang iyang ginapakadto diri Bombo Pons agod nga i-represent ang LTFRB kay para mapamatian ining concern sa mga drivers especially ining fuel subsidy nga nagareklamo nga ka-unfair gid ya bala Bombo Pons kay sila yung mga drivers amo ning pinaka-ultimate goal sa gobyerno nga maabot ni silang subsidy nga katabo dito nagadulog lang sa operator sila yado wala gid ya bala Bombo Pons no so so according dito kay na although nag-refuse man iya Bombo Pons nga magpa-interview kay mayara na sila sang gag order kaya again wala man si Director Osmeña pero dito no sa pagpahayag ni Engineer Joshua Gakit amo ning Planning Officer 3 sang LTFRB nga tiyambal niya rest assured nga ire-echo niya kay ang ginapangayo to bala Bombo Pons sang transport sector kay ina na day Congressman Greg Gasataya kag Congressman Stephen Paduano ang listahan no pilagid ka mga drivers ang benepisyaryo sa sining Pantawid program nga 6,500 ang mabaton nila sa Region 6 kag diri sa aton sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. May mga names agud madeterminar bala Bombo Pons kun ara ning pangalan ni sa mga drivers no. Kay ina nga mga drivers nga nagtililipon ti amo ning ginhambal nila kay ina nga Stone, Fibakda, no, ang Undok nga amo ni sila mga lehitimo nga mga drivers hindi pa nila yung mabaton ti tatlo na ka-tranches subong ika-apat ka-tranche nga Bombo Pons why sila nakabenepisyo. So amo ginang concern Manila no kay prior pa man sining sinakaay sang gatong ang ayuda nga ni because of the pandemic ni siya Bombo Pons mo no nga ayuda nga nahatag iya sang gobyerno. Mamatian ta bala Bombo Pons ang kabahin sang pagpahayag ni Engineer Bombo Pons no ang kabahin sang pagpahayag ni Engineer Joshua Gakit no ang Planning Officer 3 sang LTFRB. Mapatian man namon ng actually kis ang lang kami din sa Bacolod kag sa amo nang pagtililipon nga makita ginamon kung ano gid ang problema sa mga taga Bacolod. Pag rest assured ang request nyo ipasaka ginamon kakaron makabalik kami sa office kung di kami makabalik karon magabihan kami buwas gid sa aga kuan ginamon dito sa babaw nga ang inyo request nga kung ma-actionan ginaton dayon. Okay. Bomboan? Bombo Pons, no? Yes. Si Engineer Joshua Gakit. Amo lang ginakalipot. Bombo Pons. Again, hindi ba na siya magpa-interview mo, no? So, pero, kundi fuel subsidy mo ginareklamo sa mga drivers, ikaduha kay Nabala Bombo Pons, ang YLTFRB office, dere
So kung may concern, di ba sa una may satellite office ni siya, pero why nakidya subong bumbupons, no? Kung may concern ng mga drivers, kay mga ginaproseso sila bumbupons, kadto ka pa to sa Region 6, no? Amo ning ginawangal man kay ina sa mga drivers na nano niya ang LTFRB nga tapos ang kakatabo pa na dira bumbupons kung gusto mo padasing pagproseso kay man ti ato to sa Iloilo, di ma-fixer ka, no? Damo na bala. When is na office mo, no? Sa Bacolod? Oo, wala gid sila ya office. So that's why kay naman to luwas ini nga problema abi sa fuel subsidy ginapahayag ni Congressman Greg Gasataya nga mangin priority bill na ni siya bumbupons nga makapa-put up gid ya sang LTFRB office just like sa ginhimo abi hambal ni suno kay Congressman Greg Gasataya nga ang CHED office kag pila ka pa nga mga talatapan nga na put up diri sa Bacolod kag sa Negros Occidental para nga bulig man sa mga utod naton nga mga drivers bumbupons kay ti pero kung may proseso ka, matabo ka pa sa Iloilo, ang gasto mo bala, no? Di ba? Ang gasto mo plete, ang gasto mo, ang adlaw mo nga, imbes ibiyahe mo, ikanto mo to sa Iloilo, so perdido ka, get. Pero kung diri na ang opisina, may kaugalingon, kaya bala nga office, hindi lang satellite, bala bumbupons, para nga punduhan na siya, kung kasuguan na siya, punduhan na siya sa gobyerno, nga makaput up diri, no? So, pamatian, tabala bumbupons, si Congressman Greg Gasataya. We are contemplating together with Concaraps nga mag-file sa isa ka bill para at least may permanency na bala kay kunang tawon tati sa nagligad puro lang satellite office and then at the discretion ka kung may available nga lugar may mapahulam so just like sang ginimo naton with CHED nga nagbutang sang provincial office ni Bacolod which kinahulatan na lang ang pagpirma ni Presidente ka mangin lona gina-consider man naton nga magbutang sang office na dis Bacolod ang LTFRB. Although we had been discussing this for quite some time with LTFRB but siguro mas maayo nga through legislation na lang para at least mapunduhan, mabutangan tao, may staff no para ma-ensure nga may gid opisina ang LTFRB diri sa Bacolod. So isa na sa mga gina-consider na inog-file nga dugay na kay sa una may ari. Then, there is sa My City Health. Then, nagsaylo naman sa Pizza Bay Center. Then, nagmansilingan. So, katiyog-tiyog, bala. Kaya ang problem nila pirmi nga wala sila opisina, kulang ila manpower. So, ikwanta na gid lang, ubranta na gid lang isang legislation. Kung may legislation, mas gid ako, no? Yun mag-law na siya, mapunduhan gid na. Yes. Kaya hindi ka way ka na rason. Hindi ka magtukod bangod niya sang kulang isa sang kwan kaya ginimo in the past kwan lang daw satellite office lang bala unlike kung magbuta ka gid sang provincial office it will cater to the needs sa mga taga Bilogan Negros Occidental. Yes amo nang ilagi reklamo maplete pakanto pa kare then pagabutong kay sa kulang dokumento so good gid kayo do pariya sina hindi na. Ang akon is ang CHED office dire kag ang isa ang pag convert sang LTO into a licensing center. Ginawlat naman ng pirma sang presidente nga ang LTO office sa Bacolod kulang staffing So what we did, nag-file kita bill sa Congress, na-aprobahan sa House, na-aprobahan naman sa Senate, tara nasubong sa opisina ni Presidente, i-convert mo siya from an office into a licensing center. So once mag-licensing center ka for the entire province, madugang ka personnel, madugang ka facilities, madugang ka pundo, para mas makaserbisyo kapag isang madasig diri sa aton sa Bacolod. Kaglayigid siya. Kaya you can only convert an office into a licensing center through legislation. So Bumbu Pons, no, again, nabatiyan naton ko matigayo na, no? Gani man kay kabalo ka Bumbu Pons, ti kaluoy man ito uri mga driver. So matian mo lang kay nang ila concerns sa pagkadamo mo. Kadamo gid nga beses nga do kadihado gid sila Bumbu Pons, no? Luwas ni nga way nga daan sa LTFRB office, no, kahasol nga magkadto ka sa Iloilo. Ang fuel subsidy nga hindi man nila direkta mabaton ang gobyerno gani naghatag gani ni ayuda para sa mga drivers kay makapian-pian sa kapikaduhon bala Bumbu Pons, no? Ikatatlo pag inila nga concern ining sa libre sakay bla kalangot gid ning ila buot Bumbu Pons kay ang
ang hamba nila imbes nga hatag sa ila sa seres ang nahatag no nga bibi sila habayaran sang gobyerno. So that is why nga ti amo na ang giniisa-isa man to nila sa tubang sang LTFRB o galing kay ti batol naman tong LTFRB kay ti why man gini makomentar kay wala man si Director Rosmenia no. So amo na siya ang natabo Bombo Pons all in all sa ilang hearing or rather sa ilang dialogue nga ginapatigayon. How's that, Bombo Pons? Okay, sige. Tikuan taman si Mr. Jigo Malakad di sang reaksyon niya kung kay ti daw gusto daw dugay na ning handom nila nga ma-face to face si Director Rosmenia pero why magali kabo? Why? Hamba niya. Ang balto kanina may ibang tungkol. Tapos Director Rosmenia gusto niya sa hotel lang siya imbitaron, no? Gaamo na sila kaina. Gusto nila papugnaw lang. Gusto nila may metal sa ilang dagko ni mga kumpanya ni kung kami ni ganito hindi gid magatubang ano mo nang ilang concern no mo nang ginamba nila kay Bombo Pons sa hearing no nga ginapatigayon no. So anyway, Bombo Pons amo ni so far ang update report nato ni madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansin Dulsorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Ansin Dulsorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 50 minutos sa nakaligad sa taktang alas 7 sa gabi. Diriman sa aton sa ringa palatuntunan, no? So, ibulong tabi Bombo ulit, no? Ang reaksyon sa aton ng mga transport groups. No, sa syudad sa Bacolod. Although kay na dirigin pasalamatan man ni Mr. Jigo Malakad, no? Ang tanan, no? Nagbulig sang kag nagsuporta sa ilang din nalagon no nga protest kapon People's Holiday kahapon nga daw no pero why matigayon ang duha ka adlaw no. So kay na in relation sa report ni Bombo anti ato man to sige na no sa area sang isa sa mga headquarters man no ni Congressman Greg Gasataya tigin tipon to sa Fibakda sa bahin sang Undok, no? Kag sa Stone. Kag ti may mga dialogue. So, dugay na ni nga handom ni Mr. Malakad nga face to face, no? Si Director Rosmenia, no? One time to nakatabuan na ni sila sa may area ti Blasang Kwan sang Bacolod City Government Center, no? Kag ti daw nagbaisa ito kuno si Mr. Balakad no kag si Councilor Dino Ramos din una sa puli no why na sila nakaistorya pa ni Director Richard Osmeña no so pero tinsindihan tama na basta director ti damo magid mga kwan mo no damo magid mga importante nga mga helikoton man so ti although no ka-abrupt ini no ining dialogue nga set pero may mga nauna na no nga nagpatigayon sang siring mga commitment no sa Director Osmeña that's why nga hindi niya man mapaiway no so gin posulabi niya ang mga nauna nga nakomitiran niya yung mga kabanan no sa bahin sang siring nasabit iya nga kwan no nasabit nga dialogue so that is why nga waisa nakabalik. Check naton si Mr. Jigo Malakad no sa diba kabaran sa Ondok no kung anong resulta sidre kay mati ko daw dismayado gi sila kag daw gin litok lang sila kuno sang LTFRB no so sa hindi pagtambong no sa hindi pagtambong ni Director Osmeña anong reaksyon sang aton nga transport sector. Si Mr. Jigo Malakad sa pagkalinya. Sir Jigo, mayang gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod si Bombo Ponce ni. Opo po, good evening. Good evening sa ating mga listener. Labi na sa mga pinalanggat, mga pasahero, mayang gabi. Okay, salamat kayo Sir Diego. No? Sa hindi pagtambong ni Director Osmeña sa dialogue kay na, anong imo nga assessment rin kag ti mapahayag no? Kay mga tinawon nilang ang ipadala niya kay ina sir sa dialogue ninyo with Congressman Greg Gasataya. Well, una biktima man tong duwa, si Congressman Greg kag si Congressman Stephen Paduano, daw batsagan ko makagina. Stress man sila nga duwa, no? Batsagan man namon nga ang reaksyon sa mga federation officers, mga local association kag nila daw maamo gid no kainit. But then kutob sang malambutan subong nga programa ginakondinar gid nato no. Hindi maayo nga binatasan sa aton nga regional director.
magluwas nga daw hindi kita kabahin sa Western Visayas, kulang ta sa services, pero dako man ang taxes nga ginabayad naton kay from San Carlos to Inubaan, pwede kita mag-compete no sa ila population sa lima nila dito ka probinsya. Ba't di napabayaan kita tungod sining politika nga away sang nasyonal nga ginaakusaran ang Negros Occidental nga dilawan. So akon gani ang pagkundinar hindi lang simple no kay taxpayer man tadi mo kag kabahin kita sa Commerce and Industry sang Negros Occidental dapat matalupangdan niya nga sala ang ginahimo niya kag hindi pasalig ginguba niya ang momentum sang people's protest kagapon ginpasalig niya ang duha ka congressman nga ang ingon kami nga untato na ang rally call off kay mabisita diri ambot kung ano ang pag-insindi niya sa sitwasyon sa nag-protesta kay hindi man lang kami mo actually may kapis pa gani no kagamo man to kunong gikadto niya sa ruwas kasi nationwide ini nga people's protest 1 week na ang nagkataon na nga kay ang Bacolod duha lang niya kadlaw Bobo Pods. Okay, so amo ni sagurong rason kung nagpasugot man kamo nga hindi na mag-strike sa bunga adlaw kay makadto diri si Director Osmeña. Well, amo na pasalig no sa piyak ako gani personally Bombo Pons. Nauyagi ko kay Bishop no. Nauya ko sa mga kaparian, ilabi na sa Aglipayan, mga pastor nga mahiwat kung tani isang ecumenical rally subong alas 3 ang hapon. Kaya amo ni siyang ending sa aton nga 2 days nga people's protest maga-culminate siya sa isa ka prayer rally but hindi natabo nga naintuan kita nga among term niya naintuan Chris Derek Kanay na kalain na pamatyagon kagay natin naghimubunot ang mga leader dito tigaligi wala kami mo kay kabataan man to ang nag-alatin in ang term ganito kagina sorry gid wala man ni discrimination of mga degree holder man to ang term na mo to kagina mga pipitsugin balay nang na-familiarize pa lang sang sitwasyon sa LTFRB in hoping bumupons nga hindi madagtaan ang mga records sining kabataan kay mga mabuot mga engineer man to kagina nga toto. I hope nga hindi madagtaan bala sang korupsyon nga nabantugan sa bugos nga Pilipinas bumupons. Okay no. Kay kun ari tani sa Director Osmeña Sir Diego, ano gid ang una ninyo abi nga i-plaster sa iya? Kag ipalabot nga problema sa karon present nga problema or bisan sa niligad pang mga problema nga way gid masolusyonan sa transport sir? Una siguro ang ang discrimination nga natabo kita mo pupon sa LTFRB kung nationwide di siya. So kung makitaan mo sa nakilain-lain nga mga line agency may ara na charter balay ng pasunod bala kon daw flow charts bala nga paano ka mag-renew paano ka maka-avail sa mga program. Ang ilan niya, lain ang implementation sa Panay, lain ang implementation nila sa taga Negros Occidental. Una na nila violation sa charter, no? Kay kung halimbawa ko na lang ha, kaya mo ng realidad, kung daw may kwarta ka to, kung daw personalidad ka mag-process ang imo franchise, kundi masaling siya nga dumayo niyang hatag. Pwede imo 1 year na imo PE. Ang isa to biya daw hindi mayong hatag ang balon niya kang 6 months ka lang. Ang isa to biya daw aya, ang balon niya lang ka 3 months ka lang. Subot silingon wala ba siyan bala ang paghatag sang PE base lang sa personal nilang perception bala in charter supposed to be ang Republic Act 4136 nagambal nga ang franchise every 5 years na. So kada tuig may hearing ka lang abi kaya mo na mingalan na daw case number kay ginalantaw na kada tuig kung may gin-file sa imo nga complaint, kung may na-admit ka, kung may na-aksidente ka. That's why dito ko gina ni ginawa nga mabayad na lang tag 2005. Nga dito gali suno sa ila to kagina wala man nagali bayad mo hearing no. 2005 kasi mag-table kadi 1 year imo PE. Dason kung wala kaya gabayad, subong na mo damo sa nag-surrender sa ilang mga salakyan, ginbaligya sa isa ka dako nga bus company, kay hindi mo na marinyo kay suno sa ila, 15 years old. Nagali kay may nagtuwa nga Republic Act 11494 nga nagambal, permado na ni Cayetano, permado ni Soto, permado ni Duterte, nga pwede ibalik anay for the meantime atong mga 15 years old nga mga salakyan, bangod ang kulang kita sa salakyan, kag apektado kita sa pandemic, especially nga may mga bagyo pa nga natabo bubupods. Oho, so ti madugay nyo na nga ginasinggitan no? Ti masapaka sa gobyerno pero galing kay daw
ginadidmaman ka mo sa Diego. Do idusok gini ang modernization program ni by April 1 na masugod na ni. That's why dito kagina nagwa na kag daw si Congressman Stephen Paduano daw nag-react din kay ang inagaling mga financial assistance like ayuda una subo nga naka-distribute yadtong mga co-op kag korporasyon diri sa Bacolod na gina-underground nila without knowing sa aton mga government official na gamiting sila sa mga kilid-kilid, mga hotel. Dito kagina nabalbalan gid sila ni Ma'am Beth Nakon sa isa to ka presidente nga ang ako ng co-op ka korporasyon magkadto di nga ilibriyon sila priti sa barko, may accommodation, etc. Kagina may nagwa pa to gani nga ginalibre ang babae diri. Lang ang realidad bala na balaan nga mismo gali sa hanay sang LTFRB Region 6 may mga damo problema. That's why nagsiling si Congressman Stephen Paduano nga ipaabot nito sa House of Representatives nga dapat pamangkuton sila kundi nagakadto ang budget nga nagalin sa General Appropriation Fund nabe nga pila ka driver ang makabaton kanya ang until now almost four times na nga nag-release. Majority sa driver diyan nakatilawag third lang sunod do almost 3,000 plus to ka mga card ang ato sa ila subong wala ma-distribute diri. Dira na nagtuwaw ang korupsyon nga natabo. Magsiling ka 3,000 ka card. Siling mo mga 3,000 na ka-operator ang tago-tago nila dito sa regional office mo po. So, ang klaro da, nga why pa sa may nakaabot diri sir, bisan isa? May nakabato na pero mga membro sang co-op kag korporasyon nga inabulang. Okay. May mga picture bala. Dito ka gina-expose na sa aton nga mga nagkalain-lain nga mga representative daw nahuyan ang kabataan no kay ang modus operandi gali. May mga picture na di sila nga ginapatuwaw no upod ang mga staff dito nga regular sa regional office and gin-expose na kagina sang kada individual nga ginapangayuan sila under the table. So at least ang duha ka congressman kagina wala ko di ka politika pagbupo sa realidad lang kagina. Nabatyagan mo gid nga pala malas ang duha ka congressman nga daw may kainit bala nga ay ti amo ni gali ang ginaobra na mo to sa Congress. Ginawaslik poder lang di sa regional office ang LTFRB. Okay. No, kay yesterday bala to no. Kung di ko malipat nga isa sa mga concern ninyo nga ang wala na gani kuno salakyan doon kabaton pa. Yes, mula kay kundi halimbawa first owner ka, ibaligyan mo sa lakyan, may second owner kag may third owner. Hindi na ni sila makabil ang second owner kag ang third owner. Kaya ang first owner sila nag-abroad na dala ito yung card, di makabil sa Japon sang financial assistance. Kung wala na di siya nag-suffer. Hindi nang isa pag ito kagina kay kung nabaligyan na ng salakyan, ang tagyabi ato niya sa patio, pag itaon mo patungalan kag mag-obra SPE, di ato na sa sementeryo, ato na ito din nga parte sang Pilipinas, niya pabrahan mo pa yung SPE, daso na itong sale and transfer na ginabihan kagina ni Congressman, nga hindi pwede obrahan financial assistance yan itong ginbaligya. Kaya halimbawa karon may franchise ka, hindi ka nakakaya sa maintenance, kundi ibaligya mo na. Hindi ko na pwede, wala sang sale and transfer. Nga ang mga double tire nga nagabiyahe sa norte, naubos na. Ara na siya isa kadako nga bus company. And dire sa south nga mga double tire, ara na siya isa kadako nga bus company. Wala sang sale and transfer. Tinito kagina na punuran sila. And surigid galing kay kabataan inang hindi mo mapasamat. Hindi magid directly nga sila gitong ginaano ninyo no. Kay representative lang abi sila So ang himuon na nila sir kung ano tong mga nabatian nila i-consolidate nila and then amo nang ihatag dito sa regional director ta. Pero lain na kay basta lain ang nagambal, lain ang nagapasa. Ang matabo sinati kuani na bilang hambal nila bala nga mapabulig ta kay Marites. Daw mo na ang matabo. Unless nga may recorder sila tani kagina kanami gid di maluoy ka bullpen ang amon niya pag-insindi kung dialogue kung line agency ka nakuan mo na nangadaan ng imo nga outline bala nga pagpamangkot mo na ara na siya naigo sa outline mo matsik ka na lang matsik ato yung kagina mangita pa papel dog bala minutes bala sang meeting sa sining pinurok kag sa mga association ay kadako bala sang LTFRB nga budget naton gabulig tada sweldo sa empleyado gabulig tada bakal sang ila mga office supply gabulig man tada bayad sang ila kuryente kag mga cellphone amo tong ila kagina nga actuation so rigid nga amo na pero ba't din sang katapusan na nga man kuya
pasaylo kasi ko wala man ni sala ang mga kabataan. Ang may sala diya, ang may accountability diya ang director kaya mo na sang tihog naton sa central office. Okay, sige. Anyway, basta may tiyempo man kami, nang palabot ini, kami na lang palabot, tos direktora, para rekta na lang bala Sir Jigo, no? Ang inyong mga concerns. Thank you, good sir, kag salamat sa saring opportunity. Thank you, Gid. Bumupons, mayang gabi. Mabuhay ka mo sa broadcast. Okay, salamat. Mr. Diego Malacad, ang Secretary General sa United Negros Drivers Operator Center Conondo. Kadaw siya man ani ang sabahin sang Piston Bacolod. No, representative yung makabanan kay ti ang Piston is a grupo nasyonal man isang mga transport naton, no? Diri sa bahin sa pungsod Pilipinas. So dismayado sila, no, sa saning natabo nga dialogue kay ti way man kuno nag-abot ang aton nga region director nga si Director Richard Osmeña sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ti ini mga problema niya ti para na, no, sa modernization program ti di kay mapunggan, no, kay sa ako lang man notice ko lang, no, di ba ako di ba ko sila nga direct lang nagakontragid, no, sa aton sila nga transport sectors, but mo nibla sa edad sa mga salakyan rin naton subong, no, makitaan mo sa madalong ko sa okay lang ko sa igad or bisan sa igad pa gani sang highway, no, makakos ko maka-create Japon sang traffic kung magkalabriya na da. Meron tagani na kita ngati ang mga cross joint na sa dalom nagakalabalda, nagakahulog, no? Ang mga ruida niya nagatalabog, no? Iti super daan na gid. So ang modernization ng tuyo is that nga tagaan sang conveniente, tagaan sang comfort, no? Ang mga pasahero ti paro na sa bahin sa sining modernized jeepney. Medyo dako ni sa pasahero niya makarga, no? Close ini nga salakyan, no? May aircon, no? May ara sang wifi, o kung kilala ta may wifi, wifi, no? Nga maka Facebook kada, maka YouTube kada, maka Netflix kada, no? Kag cashless ini, I think to cashless kay coupon ini mo, no? Ginabakal, baklo mo na yung coupon tapos swipe mo lang. No? Kung maubos, di bakal ka naman. No? Sang siringa coupon. No? So, ang isa sa mga na kuan paginaton, no? Nga para pang-islan ni mga dumaan kay samtang nga nagamodernong aton siringa panahon, hindi mabot singon ti matiner kita na. No? Dira sa muna ang klase, okay man na gani mga saraw nga type sa mga jeep. Ti okay man na, no? At least to dumdum kita bla kay ginabalikan naton man sinauna pag diya nga mga salakyan bla, no, pero pamangkot esta sano, no, bla. So maabot ang adlaw nga may mga modernization nga matabo, may mga pagbag-o nga matabo sa mga inadlaw, no. So okay lang na kung way nagkakalabriyan sa dalanon, no, to kada adlaw daw damo kita magyan ka masugata nga aras tunga sang dalan, mostly just tunga sang dalan nagkakalabriya. O tulugan na gani sang driver da, no? Ti kag hindi magani mapahigad. O ti alang nga itulod mo na kay ruida, nang itulod mo na hindi maglagan, no? Akwa tumper ti makbugat. O mana bala, no? So ti aton friendly advice malang ni sa mga drivers naton ti nito na gid man siguro no? Ngay modernize ato sa jeepney anyway ti sa punto nga mahal. Pero this is a type of cooperative nga hindi ka man ikaw lang nga isa. Hindi lang nga ikaw lang nga isang mabayad, but grupo ka mo. So hindi man nagrubudlay. Anyway, kung bagong sakyan ta kag mahal, hindi man na sila nga madula na dayon ang tawo, ang pasahero, malimitahan dayon, no? Mabuhin ang pasahero, o mas damo pagit gani ang gusto nga magsakay. O kay conveniente sang sasati sa open nga perti ka init, basa ka man balhas, kung ulan, basa ka man tubig. Close, sarado, safety, no, kag kanami lang tawon, no? So sige lang kay palilagan naton ini kay by April 1 kuno daw mo gining pag-implement last July 2020 pa ini kuntani but may pandemic so gin-extend anay. Kag sa pasada card ni, no, so another naman nga topiko kay gusto ko naman nga balikan ang LTFRB nga ang kun mag-amos ni nga
ang isa ka original nga tag-iya gibaligya ya second owner, first owner to second owner, and third owner ang ngalan ara pa rin Japon sa first owner. Gaway na to sa gani isang salakyan. So buot silingon, hindi gali updated ang record sa LTFRB. Di ko matuod na anong ginaubra sa LTFRB da, anong ginaubra sang mga empleyado ginasunduhan tada sa regional office. Sang LTFRB nga hindi man nagali mariglo, no? So hindi makuan ang mga papeles. Ti sakto man may punto mas may sa malakad, ti patay na to sa yung first owner to. Alang makadto ko pa to kag panghiuan pa sang SPA to. Papirmahon pa special public attorney. So siyempre hindi na pwede, no? So mula na to panghiuan ta kag siguraduhon tang updated ang mga records nila sa LTFRB. Kaya subong at simpo ti kinanglanong gani ang bulig sa mga utod ta, especially mga drivers. Duwa na katuig, no? Ti sa pandemic tungtat biyahe man isla, no? Gantos man gani sila, ti kasanom na sila nagbalik ni, no? So sa sulod sa duwa ka tuig. So isa man sa mga apektado sang pandemic aton mga drivers. Kag, no? Ining pagmahal man sa presyo sang gatong. Isa dira ang aton mga drivers. Kag kita man mismo, no? Ang apektado diri. 10 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa gabi. Diri ba sa ato sa ringa para tuntunan. Pagbalik naton may kopod naton ni Jomax Ortiz. No, kontas sa lugang reaksyon diri mga kabar with regards sang sining siyempre mga lakat sa pamulitika. Perting kunti sana subong sa mga crowd sa mga rally, no? So ti iban niya nagasiling ang mga president sa boss niya ang rally o kon ang survey niya siling nga sabat, no? Sa kadalagan. That is a kind of mind conditioning nga ginatawag. Pati sa siling tanag ginispikar na, no? Ni Atty. Ortiz nagligad nga it is a scientific nga survey, no? Diba niya 1,400 man lang respondents, 2,400 man respondents, paano mo nadaog, no? So why kita niya siling ihibalo sa siling nga tawag nga scientific survey, no? So ila na iya, no? Ti kun matuod banggit nga ang survey hindi niya nangintalaksan, no? Tani ang mga number 1 sa survey nagligad pati why na yan nagdalaog na no? Why na nagluto pangalan nila na kung crowd lang basihan ta. Subong simple grabe na mo damo crowd mo, no? Duha man lang ka grupo niya, no? Grupo ni BP Lini Robredo, no? Kiko Pangilinan ka grupo man ni BBM Bongbong Marcos kag Sara Duterte Carpio. Subong si BP Lini at tutuya sa Nueva Ecija, damo man kuno tawo, may mga drone shot man sila. Si BBM sa General Trias sa Cavite, no? Puwerte man kadamo tawo. May ara man sila sa drone shot. Pakunti sanay na ni sumungya mo, no? Mga supporters. Pero lain pa kay nagwa to ang picture to ni Governor John Vic Remulla to Mumulito nga panagtag kumkum sa libuhon. Nga panagtag sa kwarta to sa Cavite. Singa ti hindi man na vote buying, hindi man na siling iya ka presidential. Kasi na nagtag ya kwarta, way pamantuya si BBM, way pamantuya si Sara, no? Ti ako pa man lang to. Gina-question sa mo, no? Nga nagtag sa ti ang ginasinggitan sa mga attendance rally hindi kami bayad, ti sino nga pamayad? Do klaro now? Sandyan, no? So, do may mga ebidensya balo naman kamo, no? Dayon ti sa pwersa to nila subong sa Cavite 47,000, no? Ang botante may gimpromisa sa Remulla, no, sa kay BBM kag Sara nga ma-deliver sa, no, sang 800,000 solid votes sa Cavite, no? Tinang atento kay BP Lini daw pila man lang to 40,000, no? Kay BBM sabong 47,000. Manat sakto, no? Cavite do damo man to sa ligas Cavite mo, no? Nag-attend. Pero ilang taon tabi, no? Sa eleksyon gidya mismo, no? Ang matuntod nga survey is on election day. Diskusyonan ta naman niya pag-endorse ang PDP sa kay BBM kag kay Sara. Pero si President Duterte, no? Why pag ginakanunsar ko sinong suportaran niya? Faction lang to ni Kuse, no? Ang nagsiling. Ti subong libog ulo ta, no? Daw hindi takapakot no? Kahit kabalo ka mo ang endorsement sa isa ka presidente, si presidente bagay sitwasyon din sa aton kung managtapos ng term yung kalimbawa mo na laos ka na, no? Kung may endorse ka da, especially kung damo ka isyo, ti subog do na
basa man to si President Duterte sa isyu sa Parmalito, no, direct purchase, wala bidding, sa pamakalang nga mga medical supplies and equipments. No? So bot ko matalab pa ng endorsement niya, no? Sa Senate nagalapit na lang, isip-isip ko gani, may pila pa siya do 100 days na lang siya, no? Siguro no, mga 100 days na lang bilin niya, no, sa iya sila nga pwesto. Istoryahan naton ini kay sama ni sa mga ginabatayan sa aton nga mga tagparmati diri sa aton sa Riga Palatuntunan. Magabalik kita pagkatapos kinamang sanin. Stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral
oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa Balik na kita dire sa aton sa ring nga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 20 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Sa gabi, 30 sa Attorney Jomax Ortiz. No, dire makabaran sa aton sa ring nga the same time sa aton sa ring nga mga kabombo. Para sa sining anyway ti isa man lang ni katopiko ato na, no? Kay kung mapakita ta mo bulit, no, ang statement na gaging pagwa diri sang PDP laban na Cosi faction, no? So ang kaining Cosi faction kay na nag pronunsyar, no? Sang sining nasambit iya mga kabanan nga kwan, no, nga pagsatag sa suporta, no, sa tandem ni BBM Bongbong Marcos kag ni Inday Sara Duterte Carpio, no. So ang Cosi faction wing, no, so muning kwan pa daw dako-dako nga kwan, no, nga participants or daw hindi na sa bumbulit daw lain ang gina-play mo. Kay Chigo malakad na, no? Daw atong letter bla, no? So mga members, majority sa mga members since nga nag breakaway man, no, ang kampo ni Manny Pacquiao, no, kag ni Senator Pimentel, no, nag kuan man, no, nag pabilin ang majority sa kampo sang wing ni Cosi. Kundi may issue to sila sa ilang presidency, no, nga presidente o magatindog bilang presidente, no, sang ila sila nga grupo, no. So nagkinagamo man ni sila nagligad about iya makabanan sang sining nasambit iya nga pagpapili sang presidente, no. So pero kay Pacquiao nagapati man niya sa Pacquiao nga damo sa sumunod, no. Sabi niya siguro pag guwa ya sa PDP laban, no, ini siya ang updan man sa majority. Pero pila man ang kabilog ang upod man sa iya. And then pag-release, no, sang sining nasambit iya makabanan, no, nga tawag sila gani, no, ng position paper nila, pag-release dire, nagkuhan sila no, nag-statement tayon si senador pa ni si Pimentel, no, nga saling niya sa tuod lang, no, ang ining PDP laban nga grupo na anay ni former the late President Corazon Aquino nga amoy na ang nagpahalin, no, sa kay Marcos, no, sa palasyo
sa Malacanang. Oh. Pero tibningaan man na iyan ni the late President Cory Aquino kag nag-liberal man sa iya. Liberal party man siya. Sa ulihi, 1986, nagbalik naman kag damo naman ang membro sa PDP Laban, sang si President Rodrigo Duterte nagdaog bilang presidente sang pungsod Pilipinas. So ano ihan ang tinutuyo ni Pimentel nga ihambal yan so sa iba niya gani kasilingan niya ano karong kun kay the late President Cory Aquino nga grupo tapos ang makabenepisyo magali ang masuporta magali sa PDP Laban ang masuporta magali sa kay Bongbong Marcos ang sadto nga ginpalin ang iamay PDP Laban man suporta sa Subong. So pamangko tamo niyo may bugat pa bala ang endorsement sang PDP Laban sa Subong nga grupo ang balon tamag sa hindi majority sa mga politiko nga nagapulungko sitting president iban siniti tapos na ang termino nila iban seeking for re-election again sa ila sila nga termino either ma-second term sila o kung ma-last term sila sa majority sa mga politiko sa pungsod Pilipinas ara pa sa faction ni Cusi ni Alfonso Cusi DOA Secretary naton bilang miyembro pa sila sang PDP Laban. So pero si Presidente Rodrigo Duterte wala lang sa grupong bulit matawagin na lang siya why pa ya sang may gin-anunsyar nga kung sino iya sini nga suportaran kay nagligad to ti daw kwanto patigayon iya makabaran sang sang pahayag si President Duterte nga ang gusto niya kuno nga presidente dapat compassionate lawyer decisive nga pareho sa iya pero ibanto daw celebrate na to siling ara na lawyer o galing kay nga papili pagka presidente duwang lawyer isa si Vice President Leni Robredo and then tigin sundan man to ni Ibardoni nga nag-endorso sa iya sa kay VP Leni Robredo nga bay bas-bas man kuno kay President Duterte iban to ya nagasiling niya hindi ko mo magpatis na kay nga stylist niya si President Digong so why kita ya siling subong ambal niya patihan ta hindi kita mo sa mga desisyon niya sa NITF damo may mga nagporma gani isang ahensya nga Department of Correction paghambal ya piyestahan dayon sa mga media ibalita pero dugay-dugay pagkasunod nga adlaw may mga makorek naman yan dito hindi mo to so daw na notisyan ta gani nga may Bureau of Correction na gani nga gin-create nga nag-correct sambal sa presidente sige istorya nato na rin isa man ang kapunto niya to gusto kay Attorney Joe Max Ortiz Attorney may gabi live sa Bombo Radio Bacolod si Bombo Ponce ni mayong gabi Bombo Ponce at sundara ako nga tapalamati mayong gabi sa tanan yes Attorney ano ang kadako ang epekto sini sa pag-endorse ang PDP Laban ko si Wing sa tandem BBM and Sara Duterte Bongbong Marcos and Sara Duterte sining adlaw niya pero yet the president wala pa sa may gin industry wala pa sa may nakahambal nga kung sino ang endorse nga presidente this coming May 9 elections attorney. Actually Bobo Pons expected naman ina because kabalo naman ta na si President Duterte has been flip-flopping. Meaning, ang hambal yung subong, sungad lawlain naman na. That's why, bisan ano yung hambal kung isa kay BBM nga daw mo ni. Pero, why sa choice? Nangin practical abing yung grupo, kay why sa sang mahimo mo? Siguro hindi man siya tani gusto kay BBM. But the point is, it will be an absurd na senaryo. Nang imo bata, Vice President sang isa ka kandidato nga kontra mo ya. So daw medyo kung tanawon mo balik awot. So he finds it difficult
kundi yun sa maplastar. Kay ang grupo ni Secretary Castriones, iyan na gina sekretaryo sa DAR. Nga si Castriones na siguro, no? Nagupod siya yes, kay Isko Moreno. Kung tanawin mo, medyo hindi mo namin sindihan kung ano gid ang lakats niya, kung anong gid plan niya sang grupo ni President Digong, no? Hindi mo na siya mabalar. Kundi ang punto is, we have to accept reality nga ang PDP laban, Kusiwing, nag-upod subong kay BBM, no? Kung ano na siya ang impact sina, kung ano na siya ang epekto sina, we still do not know. That's why nga, bisan tapos ng debate sa naligan nga 19-20, wala ta kabalo kung ano ang survey sang Pulse Asia kag SWS kung wala itong debate ito, may epekto kung wala. Because kung tanawan mo, base sa survey, ang undecided, kagamay lang 1% sa undecided bumbupons. So, kung magdebate da, kung ang pinsada yang daan, Lenin gina siya po, no amount of debate makapakambyo sang konsina. Kung ano niya tindog, in the same way nga, kung BBM pa man gyapon. Isa na po ang debate. That's why nga, pertis ini kadako nga balita, nga ang Kusiwing, PDP Laban, nag-endorse na sa kay BBM. Tanawon mo gid Bumbo Pons, mismo ang mga lapit sa kay President Digong, ara da si Secretary Roque, ara man da si Panilo. So what does it mean? Kung amo na nga senaryo, siyempre alang-alang mo na karon nga natong mga tao si President Digong nga lain niya endorse, balik awot kayo. Common sense will tell you nga daw ka hindi na siya pwede. Otherwise matunga ang ilang boto sinada. So ang ginatanaw niya ni President Digong ya, Bumbo Pons, nga diin siya masandig just in case nga pailan siya sang kadamo-damo ang kaso. Because we expect already na he will be flooded with a lot of cases, no? Correct. Na inog-file sa ila. Di karon mamangkot man sa iya. Kaya bisan ano yung sugid, natigulang na siya kuno, pagbato nyo na sa istorya lang iya Bumbo Pons, istorya lang na. He must remember nga ang mga nadiligan nga mga presidente, si President Arroyo, may edad naman. Si President Estrada, may edad man. Ipreso man sila. Ayan na mo na gini siya kamango nga waya ginapaabot nga mapriso man siya. Just in case nga imagineon mo, kung ipailan siya sang tag 20, 30 kakaso da, ayan, isa kakaso, hindi ayan mag-prosper. Kung makalusot ka ayan sa 15, sa isa, 2, 3, makalusot ka. That's why, hindi yan na Bumbo Pons ma-underestimate. So, nagalibog galing ulo ya, kundi siya maapin. Kaya karon, kung nakita yang ang survey, Pulse siya kag SWS, in favor karon kay BBM, din ka pa naman kanto. Din ka pa siya abin makanto, lang alam mo siya kay Isko Moreno, kasi Isko Moreno, 16 to 15% lang. Siyempre, makanto siya, ang practical nga aspito sina, is to support BBM. Amo na ang nag-amat-amat, klaro na subog ya Bumbo Pons. So we expect na ini ang bisan grupo ni Castriones ni ma-withdraw ni sila support from Isko in favor of BBM. Siyempre may dikta na sa ilang big boss, Bumbo Pons. Ganti si Muka Uson ato naman gani kay Isko Moreno nga sang una daw naga-isyuhan ay man sila nga duwa sang may asim ka pa. Gani daw. Malingin mo la ulo mo Bumbo Pons, medyo kalamutan ni subong eleksyon mo. That's why hindi pa din nato mabalaan Bumbo Pons nga bisan ano pang sugida, nga si BBM labot na 58%. It doesn't mean nga amo na ang resulta. May tsansa, dako pang tsansa. Maka-catch up na ya. Why ta kabalo? The only time nga mabalaan mo na is 2 to 3 days or 1 week before election. Mo na Bumbo Pons mabalan. Kay history will tell you na bisan si President Digong kulihot. Sun siya pa nagdaog. Bisan sa kaso sa Amerika, Bumbo Pons, para sa ibalos ng pumuloyo. Si Harry Truman, kagkunraya si George Dewey. Si Dewey, no? Hindi yang si Dewey to yang nagkuan sa Manila Bay sa pag-awa ito. Si Dewey naglagan man presidente. Imagine, Bumbo Pons, ang isa ka newspaper nga nasyonal nga pinaksikat nga newspaper na gid. Nagkuan na yung headline niya nga si Dewey daog against Truman. Dali nagdaog niya si Truman. So draw mo makita Bumbo Pons na hindi mo pa masiguro bisan ng American scenario ganiya.
nagapaniguro na gani nga si Diwi nagdaog. Gali Oo. pag-eleksyon niya gali nagdaog pa si Truman. So anybody's game ini siya. Ang dapat ang Lenny Group should not be discouraged nga kung ano man da siling kataas ang kuan ni BBM da. It doesn't mean nga mo na ang resulta sinada. Kinanglan kayod gamay kag once and for all kung ini mga volunteers ni Lenny mag-ubra magtrabaho ni siyang kwan, may dako tsansa. It has not lost hope nga siling kalayo. We should not be discouraged. Kay hindi mo niya, God works in ways we cannot see. Only God knows kung sino ang madaog. So tanan, patas ini ang hampang sinidi mo. Damo pa niya ang pagkambyo ya kon bumbupon. Ini ang pag-endorse siya sang kusibing. Dekorasyon lang ini bumbupons. Okay. Dekorasyon lang. It doesn't mean nga nag-stronger ang grupo ni BBM kay basi negative pa inang impact sinada. Kaya ang grupo ni Pacquiao hindi na magsuporta. Ito ang kusibing dito na sa piyak mo. So these are things nga balantayan. But as I have said, ini tanan yan, mga dekorasyon ini that makes our election more colorful, no? Na amo ini nagkatabo sinibong bupons. So balantayan kay I understand nga a week from now magawa naman ang ruling sang Comelec and Bank parte sang disqualification ni BBM. So kung ma-disqualify siya, tilain naman of course ang resulta na sang survey. That's why bumbopons, layo pa to yung eleksyon. Layo pa. Damo pa ni nga ginios-gios. Damo pa ini sang mga kung ano ang lakat sinisang eleksyon. Hindi na galing kay Sadyaya bumbopons mo. Everyday, ang pamilya nagdebate. Ang mga amigo, ang ginestoran eleksyon, polarized ang Filipino people. And ako yan nagpati nga this is the first time nga amo gini kagrabe nga pagpolarize sang aton nga mga butante sa bilog Pilipinas. Kay bisan ang mga miguhay, nagalainay buot, ang mga Pag-utod pamilya, gani. mag-utod, nag-aalaway mo buot, kaya dito sa piyak, bisan ang akon nga mga in-laws. Oo. Imagine mo, divided. Ang akon, mga in-laws. Divided sila. Sa debatihay nga mag-reunion bla bumbupons, kaya hindi mong balaan sinong gusto ka kay kung BBM na, bisan na no pa nga kumbinsi sa Lenny Group, hindi na magpadala, bisan no pa nga sila nga, yan di na nung ginagamit siya magkimpo eleksyon. Di balayam ng tataya, di ka balon nagit siya nga kinawatan, namo pa na ang kwan, bisan na no pa nga espesyal, hindi man gyapon mamati. So, amo nang kalamutan, bumbupons. Oho. So, anyway, mayugid, no? Ini attorney, nga tisilig mo, dekorasyon lang ini para magnami, pagid kag mas exciting pagid, no? Ato eleksyon, isip ko na hindi 47 days more to go, no? Eleksyon na, no? So, nagalapit na lang nga nagalapit, ano? So, if ever, nga mag-endorse si President Rodrigo Duterte sang presidente, nga iya nga mahamutan, so may bugat pa ihan ini attorney kay subong daw medyo basa naman abi administrasyon niya because atong formally although iba nagasiling tiduay gid niya natayog man Japon still ang trust rating ara sa taas Japon dako pa ang epekto sini or bulig sa endorsement niya kung ma-endorse siya. Actually, two sides of the coin ini siya bumbupons, no. Ang anti-Duterte, siyempre negative din na mag-endorse si President Digong. Ang question is, kung bala ito ang formalito, nakapikto gito dako sa iya. If you will recall sa nagliligad ng mga sa 2016 na bumbupons, si Binay Puertigid ang iya na pagka number 1. Sa survey, both polls siya. Kagsakon, pero isa lang kambal ni Mercado bumbupons, sarurot siya. No? So pamangkot bala, ini bala ang formalig ang ginadipinsahan ni President Digong, makapasarurot ni siya. So kung makapasarurot ni siya, then ang matabo sinada, ang endorsement siya, negative ng epekto da. That's why nga, hindi tagid bumpons mabalaan mo, lain itong senaryo sang chimpo ni Binay, lain man subong ang iyan ni President Digong. Although kung tanan mo survey, bisan ano pa kisang kontra sa presidente ta, ang survey nagpakita nga over sa 50%. But ang issue is, kung bala ini nga survey ni matuod, ini o hindi, because ang iban may pangduda man sina, nga they might be paid, no, sang party sinada, kag kontrolado sang government.
kung ano na nga survey iti ara sa poder subong. That is why nga ini siya balantayan nga sample. Kung tanan mo din sa Negros, daw nagagawa nga sa mo amak mong vice governor ang 29 ka mga mayors nagupo diya kay BBM. Oh, ato pag atento damo man, okay? Mga sobra man siguro 70. Pero iniya ang isa nga ang mayor nagupod, isa duwa lang nga ni kabilog, nagsobra pa yang iyang ang iyang attendance. So that's why na hindi siya determinative ang presence sa mga mayors sa isa ka kandidato, kundi ang aton nga pumuluyo, especially diri sa Negros, daw damo na ang ginatawag nga mga volunteers, no? Mga tawag nato niya nga silent majority. So we still do not know. Kaysa iba niya sa bilog tong rally ni Lenny in the Philippines, ang pinakadako mo tong bakulod mo. Oh, ang Iloilo gani gamay-gamay Pasig lang. pagid ko no? Ang sa Domingo to do mo pagid tong dako-dako pagid Pasig. Ate kilapit na niya bumpupon sa Metro Manila na mo. Damo Pero tawo mo gito. outside sang Metro Manila, ang bakulod amo na tong pinakadako nga nag-attend sa isa ka rally no sa aton nga kon nga bali presidential. And to be honest about it, Bumbupon, actually subong upod ko panyapon niya si Senator Pantrillanes, no? Kay nagkorte si Cole siya. Kay actually when I was mayor sang Salvador Benedicto, ini siya nagbisita gid sa amon man sa Salvador Benedicto, and that explains why nga si Senator Pantrillanes upod kay Gary Alejano upod ko gid subong while you are interviewing me. So I told them nga publicly I cannot make sang ako niya endorsement because gina-interview ko sang radio station, especially Bumbo, and I do not want to be biased in my comments. Kung ano lang matuod, amula na yung akon. And I do not want to side gina for to educate our listeners. Otherwise, kung mag-endorse ko sang especially sang presidential, then I have no business nga atag sang kuminto ko because that will become biased. Ang ako niya nga tindog ya Bumbo Pons to educate our people. Tagaan ta sila sang duha ka size sang comments. Kung din da ang matutuod, no? Kung din da ang senaryo. That's why nga agod sa pumuluyo tanay subutante na ang pagdesisyon sinada. What is important is nga may kaugalingon ang aton pumuluyo sang ila desisyon nga mapabinag-binag nila. Sino ginang ilang nga presidente? Kung butohon man siya nga kandidato, is it good for our country? Amo man lang na ang bottom line sinada Bumbo Pons, no? That's why nga ang ginayo man Bumbo Pons nga tani, kinahanglan respetuhan ay lang sang desisyon. Kung kay Lenny ka, ang BBM should respect sang desisyon sinada. At the end of the day, mga Filipinos man ta, mga maguluton ng gyapon, ti sali kita diya. Maguluton man ta din, miniguhay man ta, sali kita diya inawa ya sang but we discuss but we do not debate. Bumbo Pons. Okay. Ti may nagtugda pa yan isa mas nangin colorful pagid Bumupon sa ang campaign subong especially national kay makitaan mo bisan hindi kabalo magsaot tinguha nga magsaot para lang para lang nga mapansin. Si Roque tanaw bala si Roque nagsaot. Tingnan tinang namin nagsadya pagid. Ako namuot ko sa kay Roque mo. Itama ka formal, legal ang na panggulpiada na nagsaot saya. Bumbubuan sa maling kanami sa isang aton nga politika. What is important, Bumbubuan, nga ginadiscuss ang mga issues nga nagkuhan sini para maedukar ang tanan. I'm hoping nga bisan sa mga kabukiran ma-reach out naton Bumbubuan para mag-participate man sila sang ini sa aton eleksyon. So salamat gid Bumbubuan. Yes, attorney, I know nga masako ka na. Thank you again. Mayong gabi. Sige. Okay, salamat. Attorney Jumax Ortiz. No, ginulam tayo ito. Lipot lagi kita to sa iya, no? Kaya may bisita sa subong iyang gabi. No? 43 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8. Mga pananawan niya man na. Anyway, title mo sa iyak gulingon nga pananawan na. Iyan ay amo, no? Pero tikong kamo yung gapati baliskad or kontra sa kay Attorney Jumax Ortiz. Tiin nyo naman na iya. In short, no? May respetuhan na kita sa isa-isa. Subong tuod na, no? Mag-ulutod, no? Mag-asawagan ni.
ang sa banaya BBM, ang asawa ya Lenny. Magutod, ang isa kutod di BBM, ang isa kutod ya Lenny. Bisa nung pa nakaliso kay mo na nang iyaya. O, ti yan na ti the best is respetuhon mo na lang. We can clash, no? Para sa debate, no? But hindi kita pwede makaaway. May naway, gubuon mo yung mag-ulutod, gubuon mo yung pag-ulutod na ton, no? Ang isa lang kadugo, panalaytay sa ton, nga maugat. Para lasa mo na, maguba, o politika lang ni, agila ni, 47 dias na lang, no? Election day na, pagtapos na, tiway man Japon. O, after sa election niya, no? Nagihambag ko dito, hindi man nagaling magsapak sa inyo, or sa aton, no? Ang mga magadalaog. Pero kita kung mag-ulutod, kita hasta mintras, no? Isa lang kadugo ka panalaytay sa aton sa ring kaugatan. 45 minutos sa kaligan sa takna klas sa 8 sa gabi dasonta report ni Bomo din ni Sorbica. Diriban sa bahin sa aton sa ring palatuntunan. Sige no? So, si Governor Bong Lacson ko na ang komporme sa 500 pesos. Mayo ka doon ang taas-taas, no? Sa 200 pesos, umuya man tanan na nung Pilipinas. Away na gid kwarta, no? Nga tag 200 pesos na lang. Mga muna kundi, kung ako damo kwarta, ko lang namang hatag sa tawo 200. O galing kay ti, di balasan, taway mata kwarta, no? Hindi ta magtrabaho, way mata kwarta, way mata sweldo, hindi mata kakaon. No? So, sa saring mga bilyonaryo ni Blaho, daw nilak sila magbulig sa mga pumuluyo subong, no? Ngati pilantropo blasla, no? Kami pilantropist. Tanon nyo ng manggad nyo, no? Daloon nyo naging subtob piyak kinabuhi, ibilin nyo man na di Japon. So, as long as buhi ka pa, no? Ma-enjoy mo pang imo nga, kung may maayo ka nga batasan may maayo kang kabubuton, no? Bulig ka da. No, kay gina-praise ka pa ni Lord. No, ginatagan ka pa sa malawig nga kabuhi. Pero galing kay ti iban day gusto nila maulon gid sa pilak, no? Ang manggad nila hindi gid matandog, no? Pero sa pagmatuod lang kwarta material nga bagay na. Kaya hindi mo man na madala tub-tub sa kamatayon. Di ba? 500 pesos nga ayuda para sa mga pamilya. No, nga mga Pilipino ipanghatag gidugangan ini, no, ni Presidente Rodrigo Duterte, no, sa bahin sang iyang no, nga plano, sa una nga plano nga 200 pesos nga ayuda sa sining grabe nga pagsaka sang presyo sa produkto petrolyo nga madamo ang naapektuhan. Check naton si Bombo Dennis Sorbica sa pika niya. Bombo Dennis, maayong gabi, please come in. Bomo po ang sabihan pa paano magkabulig ni sa pigado nga pamilya no ning 500 pesos no nga ayuda no kuno cash assistance nga gihatag sa national government no sa mga pigado nga pamilya diri sa pungsod Pilipinas no as pahayag no ni Presidente Duterte sa damlag mo sa tambal no 200 pesos wag 200 sa doon damo nag-react na nung konsumahon mo 200 pesos divide mo sa 30 dias sa kabulan pila lang maiguan sila kada adlaw bumupons ka gamay-gamay no di may dugang ngati ilagay mo 500 pesos no si sunod sa kay Governor Lacson ngati okay na no at least siling ko bisan paano may arasang mabaton nga ayuda ang mga pigado nga pamilya especially subong no saka sa presyo sa balaklon saka sa presyo sa krudo baka magsaka pa ng presyo ang pritihan no kaiban pa at least magkabulig-bulig ining 500 pesos nga igahatag no sa pamangkot sa noyan ni matabo dalo ko dasig ang pagproseso sa ato sining national government especially sa DSWD nga mapalabot ni gilayon ning cash assistance ko ayuda sa mga pigado nga mga pamilya diri sa pungsod Pilipinas bumuposto kay isa pa lang natanaw karon di na yan malin ang pila ka bilyon ka pesos nga pundo kasi bagay di ba pwede mo ito kumukuha sa kuano sa Bayanihan Fund di ba may 5 billion pa ito nga wala magamit sa Bayanihan kasi ito pwede ito makuha
nga matagaan sa tag 500 pesos ang estimated mga 12 million kapigado nga pamilya diri sa pungsod Pilipinas, no? Poti suno sa kay Governor Lacson nga ting maayo man nga plano, no? Sa atong Presidente Duterte nga bisan pa paano, no? May mapalabot, no? Kaya pati gobernador nga inining gipahig sa Presidente nga Yuda malabot gid ini, no? Sa mga pigado nga mga pumuloyong Pilipino Bombo Pons. Pamatianta si Governor Eugenio Bong Lacson. Very obviously, no, the national government is really squeezing every fund that is possible, no, and gusto gini Presidente ihatag sa pumuluyo, especially sa mga pigado. So kung amuna lang from 200 nasakat ko 500. I'm not surprised, no, kay Manubo, because really, no, ang problema dahil really ang budget for such purpose, no. So si Presidente, whatever, no matter how small the amount is, ihatag niya gidya sa pumuluyo, no, because he feels na makabulig ni sa sitwasyon na ginaatubang naton subo. Wala pa naman directive, but usually naman ang DSWD involved dira, no, sa pag-identify sa mga recipients, no, of every LGU. Yes, of course, no, importante na ang recipients, no, ang target recipients ining ayuda maabot gid sa ila. Mabubuan sa mo to ang reaksyon man ni Governor Lacson sa sining ayuda, no, nga 500 pesos. Di pamangkot sa mabaton. Ha? Dako na. Bisan pa paano, okay na okay na itong 200. Galing kayo daw nagamayan ko doon damo nag-react nga imuon 500 Bombo Pons, galing kita 500 every month, at pwede na may guro madlagan sa mga sobra 100 pesos kada adlaw kay 300 may 200 pa mga 150 per day. 150 per day, sobra gali. 500 pesos gali. Kanay 5,000 daw na bunan ba ko ba? Ti mga sip-sipon mo 500 divide by 30. Tingnan mo na matabunan nga dugang-dugang gasto tag sa kadlaw. Importante, may maabot pag ito bangkot na sa listahan. Ay plan ko daw, sa mo ni mga reklamo bla. Nang ay makadala sa listahan nga magabaton sa 500 pesos nga ayuda. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial ni Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo na Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo. Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Report gikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Oras sa Bumbo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 51 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa gabi. May mga nabilin na kita nga mapanumdom, no? Kadugangan tang matalakayan nato, no? Pagkatapos ginamang sini. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon. Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Sige, pabalik na rin sa atong saring nga pagpalagad. Ako sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time. 54 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Okay na aton nga sa station bumulit. Nakakontak na sa Davao. Kaya makuha to reaction bala sa siring pag-declare no? Sa kay Walden Bilyo. No? Bilang pag-declare sa iya as a persona non grata. No, so inibagod sa sining statement niya iya makabanan, no, sang nagligad nga debate sa bahin sang sining ang Davao kuno amo kuno ining kwan sang droga. No, nga gin kaagig man sang taga Davao, no? That's why giti nagpapasa sa resolusyon, no, ang City of Davao sa sining pahayag nga ti inisya, no, ang iga-deklarar nga persona non grata. Di kon persona non grata kana iya, no, hindi kanay asi-asi nga tapak, no, dito sa bahin sang Davao. No, kay kasadya man isang debate last Sunday mo, no, sa vice presidential debate. No, nga ko sa dinti daw directly nga gin kwan ni gadya, no, gin tuyo, no, ang Davao City. Si Walden Bilyo, former member sa House of Representatives, no? So medyo daman siya, no? Nagapabili pa ka vice president. So he is 76 years old, no? So ang partido niya is lakas ng masa, no? So ini siya, no? So though hindi maayo ang iya sining remarks, no, last Sunday, no, that's March 20 of 2022, no, so dugay man ni sa gali, no, sa serbisyo ining si Walden Bilyo. Ambot ano ni Juan man ni Silvestre Bilyo the third, no, di ba, ang aton nga dole secretary, no, amo si Silvestre Bilyo the third, no. So running mate galit ni siya, no, ni Kalyo Didi Guzman, labor leader, no, nga ti perte wagas waswas. Grabe, no. So manita ni namin mga palaban nga mga nagsakakita di mo, no, nga mga labor leader nga mo ni kaisog man kay Lyudi Di Guzman, no, ti pro systemic change masla, ga focus mas sa progressive, no, kag democratic socialist. Ining magtandem, no, duha gali ni sila, no, nga mag-tandem sa sini iyang eleksyon pero galing kay do ka unknown, no, nga tandem ti why magidabi sila nga ti nakasaka sila sa mga taga sa posisyon like sa pagka-senador, no, kay kag mga nakauyat sang posisyon, no, pero kay Bilyo ti nagdugay man ni isa sa kwan, no, sa bahin sang House of Representatives, no? So until nga nag-decide siya, no, sa pagpapili, no, bilang Vice President. Hindi mo na malawglahog kay ti professor man sa sang Sociology and Public
administration. No? Ining si Bilyo. Ti kay mo na, no? So, ti galing, mugid na. Basta politika, hindi ta na hindi ta na discount. Given na, no? Given na. Nga ang politika, may ara gid sang gubanay. Tamo subong ti puro lang haboy. Declared persona non grata by the Davao City Council, no? Ining si Walden Bilyo. No, pero may pahayag sa diri mga kabanan nga sige ti Davao, no, I will return, no, so pabalik sa kuno sa gihapon sa Davao despite, no, sang siring pag-declare sa iya, no, as persona non grata, no. So kay ti kon aton iya mga kabanan, no, ako lang taon ta, no? Medyo masakit-sakit manggid, no? Kay ambalo mo yung isa ka lugar nga drug center of the South man, no? So may mga pruweba blaktas na, no? Nga mo nang ambalya. So kung matuod din natin dapat may i-present man ang facts and evidences. Kaya subong kabudlay magsagad ka pato-pato. No, budlay ang makaban magsagad ka buhat-buhat sa istorya nga wala man nang sang kamatuoran. Impo to alas 9 ng takna sa gabi sa atong siring pagpanagad alang-alang na sempo naton, no, sa seriyang edisyon Martes petsa 22 sa bulan sa Marso tuig 2022. Standby na kamo sa Santos nga Rosario, masunod man dira, no, ang pagpangalagad sang Bombo Hanay sa gabi. Ayo lagad si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa papo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus
nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kun aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gyud nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak pagugtong aton Ginoo, nagibaramkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsa sa krus na manaray kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidya itong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kag ginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kag gintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, "Tanawan ninyo, yari na ang tao." Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalahot.
Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutan nga naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong
sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo, sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 35 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Martes, petsa 22 sa bulan sang Marso sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on tubtub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Sa nagapanguna naton nga mga balita, nakapatigayon na sa nga dialogo ang transport groups nga nagpatigayon sa nga strike kahapon. Kagang mga katapo no sa nga Land Transportation and Franchising and Regulatory Board sa nga LTFRB Region 6 kaina sang aga apang medyo desmayado no ang mga drivers ang transport groups bangod wala si LTFRB 6 Director Richard Osmeña. Isa sa mga concerns no sa mga ini nga ginpalabot sa LTFRB 6 amo ang fuel subsidy nga ginahatag sang gobyerno nga 15% lamang ang nabato nila no sa 3 ka tranche kaga kalabanan ang nagakadto sa mga operator apisar nga sila kuno ang nagapangabudlay sa pagbiyahe. Although nga gin call off no ang ginpatigayon nga people's holiday kaga nagbalik na no ang biyahe kay na normal na ang biyahe kay na kun wala sa nga maayo nga resulta ang ila pagpag-angot sa LTFRB. Magaplano liwat ang transport sector no nga magapatigayon sa nga transport strike agod nga liwat nga ipanawagan ang kausa no nga masuspend ang excise tax agod nga mapanubuan ang presyo sang produktong petrolyo. Pagahulto naman no ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Asataya ang sabat sa LTFRB sa nangin na dialogue no kaupod ang transport group antes magpatawag liwat sang isa pagid ka paghinon-anon bala kaupod siya
LTFRB 6 Director Richard Osmeña kasubong man nga mapalabot ang concern sa mga drivers kaya LTFRB Chairman Martin Delgra. Ika-duso man no niya Congreg kag niya abang lingkod party list Representative Stephen Paduano sa Kongreso ang pagpatukod sa nga opisina sa nga LTFRB diri sa Negros Occidental no agod nga hindi na bala magtabok pa sa maya Iloilo kung mayara sang iproseso. Samtang nabato na sa nga Regional Wage Board ang 355 pesos nga wage increase petition nga ginpasa sa nga Fishta Union of Employees for reforms through solidarity actions no sini nga Fuerza Super. Ang pagbaton sa nga wage increase petition ang una nga tikang para sa posible nga wage hike sa rehiyon kag ang proseso no sa nga pagkayo sa nga minimum wage ang pag-aumpisahan na kalakip na ang public hearings kag mga consultations. Suno no sa gawa no ang grupo ang Fuerza Super nga among nag-file sang petisyon ang naghihingyo sang saka nga 355 pesos kada adlaw o kung minimum abi ang sweldo mo ti madangat na no sa 750 pesos kada adlaw para sa mga mamumugon diri sa Western Visayas. Ang una consultation na patigayunon diri sa syudad sa Bacolod sa Abril 8, dayon sa Abril 11 didto sa maya Iloilo, sa Guimaras, sa Capiz, kag sa Antique, kag sa Abril 12 sa maya Aklan. Ang wage deliberation no sa wage board ang patigayunon naman sa Mayo 22 kag sa Mayo 23 pero ginalauman nga sa Mayo 2 no sa May 2 mayayara na sang issuance no sang wage order apang hindi pa matumod ang amount kung pila ini kay syempre i-adjust pa na no kay for sure ang mga mga employers no hindi man sila siguro basta-basta magpasugot bala kaya sila man ang apektado so alauman nga may mga adjustments pa kaga mahibaluan lang kung pila kung madesisyonan na kag matapos na ang deliberation dire. Dugay aton man siya karon ng mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Gracelyn Lubaton tuhoy sa duha ka anay preso sa illegal nga droga mga una na blang nakahunong no ginpriso bangod sa kaso may kang tanan sa duso sa nga illegal nga droga liwat nga nadakpan sa drug buy bust operation. Kaga narecoveran man ang mga inino sa nga illegal nga mga armas luthang dito sa may syudad sang Kabangkalan. Ang binalbaga na Municipal Police Station nagpatigayon sa nga indignation rally sa maya Barangay Biaw kung sa diin nagluntad ang ambush. Duman ito sang tinalikdan no, may nagluntad tong ambush kung sa diin ang mga gintarget to ang patrol sa nga binalbagan Municipal Police Station. Ang Bacolod City Police Office pagaplanuhan pagid sa maayo ang palaabuton nga local campaign sa syudad sa Bacolod. Sa March 25 magasugod na ini nga local campaign diri sa ang local campaign na period. Sa balita nasyonal, opisyal no gina-endorse sa nga PDP laban kusi faction no ang presidential candidacy ni anay Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ti nagawiit no ang faction ni Senator Manny Pacquiao kay ining partido ang gintukod sadto batok sa mga Marcoses kaya ining PDP laban no ang gintukod sa 1982 sa nag-unite bala ang Philippine Democratic Party kag ang lakas ng bansa ukon ang laban nga ginapamunuan ni late Senator Benigno Aquino Jr. Si former President Cory Aquino ang nagpadalagan sadto batok kaya former President Ferdinand Marcos no sa 1986 sa idalom sa PDP laban banner. Sa 2016 nagbalik sa poder no ining PDP laban sang nagpungko si Presidente Rodrigo Duterte sa pwesto. Kaya mo man ining party list no ni Presidente Duterte nagapamatok sandaya Senator Manny Pacquiao kaga Senator Coco Pimentel kaya syempre ang isa ka partido kuno nga gintukod batok sa isa ka persona ang hindi dapat magsuporta sa junior sini. Kumbaga do ka given na nakuntani balaham. Sa bahin naman niya ni Presidente Rodrigo Duterte nga amo ang chairman no sa PDP laban si Bongbong Marcos nga daan no running mate bala sang bata sini nga si Davao City Mayor Sara Duterte
ti posible nga isa ini no sa mga rason although ginaathag no sa nga Malacanang nga si Presidente Duterte himself wala sini gina-endorso siya Marcos. Ti tubtob sa karon wala gyapon no sang maya gina-endorso siya Presidente Duterte suno sa Malacanang apisar sang pag-endorse sa PDP laban ku si faction kaya BBM bilang presidential candidate sa 2022 elections. 43 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na checkero ng mga balita nga natipon sang patrol kasubong man ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod kaya Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, please come in. Jaire, live kita subong sa public plaza sa syudad sang Bacolod. No? Kag makita mo siya sa likod ko nga madamo sang mga nagaraya diri nga Cusco, no? Nagbalik naman sila sa diri sa public plaza. Kag may mga makita pakita nga mga katawhan nga nagalabay, no? So posible nga nagalagaw pa kay tungod nga ato sa curfew hours, malawig-lawig pa. Jaire. So, ang lakat sang trapiko diri, smooth lang, no? Kadasi gani isang oras. O karon kay dugay magalaka na ni Jaire ang paglabay-labay diri sa mga salakyan labi naging mga jeep, no? Nagapon kabalo man kita nga nag-transport strike. So, subong balik na normal naman. Pero ano pa, makita pa ang marka balasang tawag nga negativity, no? Apesar nga nagnubo-nubo ang presyo sang gasolina, pero ang kabudlayan ara sa gihapon mo, Chere. Correct, Bombo Grace, no? Pero so far makit-anta normal man ang lakat sa trapiko dira. Kaya ang mga drivers balik na gid, no? Balik na gid sila pasada subong. Yes, so Chere, balik na gid sila pasada subong. Okay, kagapon Lunes na adlaw, perti ito ka sako, perti man ang ano sa ating mga kauturan, no? Pag suffer bala ang iiban, mga kilala kita mo Jerry nga galakat na lang padulong sa terminal papuli, no? Exercise na lang ko no Bombo Gracelyn. Yes, exercise, no? Kay kagapon sang aga medyo mabulabudlay kay syempre mga amo na oras so mga 6 to 7 AM ang mga rush hour ga padulong ang mga outpunta alin sa mga lain-lain nga bahin sang probinsya diri sa syudad sa Bacolod nga makasakay mo na temprano, no? Ang ibang gani kagahon pa gapila na, no? Sa mga taxi bala, no? Kay kagapon ang taxi wala yan nag-upod, mga tricycle ang ato niyang series bus, wala man nag-upod. So, medyo malaba lang ang pila sa pagsakay sa taxi sa mga terminals ba, Jare? Kamusta man dira Bombo Gracelyn ang tiyempo? May mga bituon man sa kalangitan? Yes, so Jare, ang tiyempo hindi siya maging out, no? Compare mo sa iban nga mga adlaw bala. No, kung gabi, kay tungod palapit na kata sa summer season, subong nga ma-feel mo ang lapya kahangin. No, mayo ang aton sa nga panyempo sa nga gabi. Kita nga mga bituon, kag ang kabugnaw ya do hindi man inugulan, kay gulpi lang gani, nagagalom man bala, no? Posibleng nagahanda man, o kung manifestation man sa nagahilapit nga tag-init. So, sige Bombo Grace, atong katuan ng mga reports nga natipon sang patrol? Yes, Jere. Sa dason nga mga inadlaw, kaya lang kadlaw, 3, no? Magasugod na ang local campaign o kung pagkampanya diri sa syudad sa Bacolod, no? Meron kita sang duha ka mga nagakontrahanay sa pagka-alkalde, no? Medyo mainit mga daan, Bombo Grace, no? Ang politika dere sa karon sa syudad sa Bacolod. Yes, kung i-compare mo sa mga previous nga mga elections, do amo niya ang do ka unusual bala. Bombo Jaire, no? Asang ligadya, do ama mo lang na kontrahanay, subong maganahan ka, no? Ikaw nga pamati o kung taga-dirigid sa syudad sa Bacolod bala, no? Magalibog man ang ulo mo kasi nang ipapilion, no?
ang administration wala Subo hukon ang bag-o naman Mamo Jaire. So ato mga kapulisan wala ni gintra sa nga tawag nga election no. Ang ila lang sini ang security kag ang tawag wala nga ang ini nga election ini magparulong sa kinagamo kundi sa ano lang sa fair kag successful kag malinong no nga election kapag pagpapili sa sini nga tuig Mamo Jaire. So according kay Police Colonel Thomas Joseph Martir nga sa sini nga palabuton nga March 25, 2022 Mamo Jaire nga ang duha ka mga kandidato ta sa pagka-mayor diri sa siyudad sa Bacolod ang magapatigayon sa opening salvo no diri sa location mismo no nga sakop bala sang Police Station 1 kay lain-lain nila venue ang isa didto sa Paglaom Sports Complex kag ang isa dito sa reclamation area. Mamo Jaire, dito parehas na bala sa national candidates naton nga nagapanguna gid, no? Isa sa Paglaom, ang isa diri sa reclamation. Sa sakop gid siya ka Police Station 1, Mamo Jaire, no? Sa pagpamanguna ni Police Major Ramel Sarona. So, ang ining palaabuton nga adlaw according kay Police Colonel Martir, Mamo Jaire hepe sang siyudad sa Bacolod, isa naman ni kabalantayan. Kung makita ta, atong analisa ko, pila ka mga inadlaw nga nagligkad, ang duwa ni ka mga kandidato, no, ang ilang mga supporters na kilit adlay na ni, no, Jaire. So, nakita man gani nga do maaaway na mga supporters. So, amo mo ring paghandaan man sa ato sa mga kapulisan. So, mag-augment do ang mga supporters, pero wala kung kaisa ang nagapadalaga, no? Kung ang mga kandidato ganido ka relax lang wala, pero hindi mga supporters na mapinatyanay na. Yes, Mamo Jaire, dili sa Pilipinas, so pinasahigid man, no, Mamo Jaire, ang aton mga utod, mga Pilipino, hindi gid madula sa eksena sa tion sang election. Siyempre kay democratic country kita, but do ka die hard bala, no? When it comes sa politics, ang iba naman yung katauhan nga nagalantaw lang sa ila, ano na, no, ligambal bala nga wala man na Japon, hindi ka man nagpagsapa kung magdaog gina, do bala kung saring ilang perspective do gin tambad na sila yato ari ang mga kalabanan diri sa siyudad sa Bacolod Mamo Jaire suportado gino ang very supportive gid ang mga katawhan when it comes sa election nga tawag. So ang mga kapulisan diri sa siyudad sa Bacolod magabuligay gid Mamo Jaire, no, hindi lang kay sakop ang sakop sa police station at ang duwa pang mga venues sila na lang ang mabantay. So hindi na siya amo. No, planuhan pag inisang maayo kay parang ang mga kapulisan nga i-deploy hindi kulang, no, tsakto din sa pagbantay sa sini nga mga kauturan kag sa mga nagapatigayon man, no, sang ining o kung nagapatigayon sang ining rallies Mamo Jaire. So Bombo Grace ang magapatigayon sa Paglaom Sports Complex kag sa reclamation area naman niya. So Bombo Jaire, wala na meet lang kung sino sa Paglaom. Wala man na meet lang kung sino sa reclamation. So aton pala nga i-confirm gid, no, kay para nga mabala sa mga supporters bala ka sa mga katawhan. So doon ni sila. Mamo Jaire, pamatian ta ang pahayag ni Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang City Director sa Bacolod City. So, ano ning mga plano sa city? Ay, okay. I was informed about that, no? May mga request naman na sila. Siguro. Another tapo naman yung balantayan, no? Aside from sa mga nagbigat sa yung dungan, sa Bado, no, ma'am, no? Sa Bado. Yes, oo, sa Bado. Silang we are preparing our security plan as regards to our security coverage sa ilan na ng mga ganitang so yung nakasabing natin. Pero once matapos naman po, we will take everybody. Kung ano sila, we will mga very big test procedure na mag-isip sa negara. Ang isa sa plaza, ang isa sa plaza. Police Station 1 tanan, mga ganun, we will be deploying naman siguro a full number of personnel para makasip mo. Mapa-augment lang ta kung daw kulang pagid, may mga horses man ta.
Tinguanta lang, sige lang, kaya tinguanta nga magiging matawhan. Kaya may request man dito sa amon, so we will just do our job, provide lang kami security to ensure safety and security sa mga attendees na as your police, wala kami laging pa sa pagkikita. And aban lang yung security. So, mo Jaire, amo tong pahayag sang City Director sang ECPO, si Police Colonel Thomas Joseph Martir. So, bantayan ta, no? Kaya mga kapulisan ta, bisan nakaplano nati, nagadugang man o kung na may mga pagbago, no? Sa ila sa mga arrangements, mo Jaire. So, hopefully, mangin matawhay Bombo Grace, no? Kaya ma-manage, gid ini siguro, asa nga aton mga kapulisan, kay sa mga national, gani nga mga rallies, Bombo Grace, bilogid gani nga probinsya, kag damo-damo tawo, nangin matawhay man, no? Ang assessment sa nga BCPO. So, this time nga daan, diri lang ni, no? Sa syudad sa Bacolod lang. So, nagalaom kita. Kaya gina-expect lang, nga mangin matawhay, gid kung wala sa may magalimtan nga ginamo, bala. Mga Jaire, we'll see, no? Kay habang madami matawhay to ang sa national candidates. So, diri naman yung sa Subis Bacolod, medyo lain siya, din may thrill siya, kay diri na sa syudad. So, hopefully, no? Manging matawhay, hindi lang maglungkad ang kanadampo, kay grabe gidaan ang rivalry when it comes sa mga supporters. Basta ang mga supporters sa Bombo Grace, suportahan lang nila. Ang ila, bala nga luyag, bala nga butoho, no? Kung suportahan, no? Doon kumbaga, hindi na manging abot sa kontra, bala, partido. Tsak tagid, wala pa ya election ba? Si ikaw ang magtrending kung ikaw supporter, Bombo Jaire. Mo gani Bombo Grace, so bantayan ta, no? Ang pagbukas, sining local campaign period. Okay, Mama Chare. So, sa piyak o kung sa ibang tagid na mga balita sa bahin sang Sur, no? Sa Binalbagan. Kung banwas ang Binalbagan, Mama Chare, nagpatigayon sang indignation rally, no? Ang Binalbagan PNP, kaupod ang pila ka mga grupo, no? So, according kay Police Major Ellen D. Ribusquillo, ini nga indignation rally, Bombo Jaire, ang kabahin pa sa natabo bala nga ambush, no, sa tinakdan nga February 13, 2022 dito na yon sa Barangay Biaw, kung sa diin atong mga kapulisan ang bantayan gid kagagin ambush, no, sang pila ka mga persona nga ginapatihan, no, kung ginakilala nga mga membro sang New People's Army dito sa bahin sa Barangay Biaw. So sa subong nagapadayon, no, ang pag-investigate, may development na actually but hindi pa mapahayag sa kahanginan, no, kay tungod nga may gina-considerate man sila, no, Bombo Jaire, sa bahin sa mga nakilala na. So, ang ining indignation rally, siyempre, sa pagkondenar bala sa mga ginapanghimo, no, sa mga katapos ang NPA, may ara na katabo nga ginasunog nila, no, ang mga gamit nila, no, o kung ano pa nga mga materyales nga may kaangtanan sa sini nga mga makawala nga grupo, kabahin dito mo Jaire ang mga nag-surrender bala nga mga NPA members anay kag ang mga kasundaluhan ta, no, ang force multipliers, no, ang barangay Biaw Council nga kung sa diin dito ginagsugod sa Barangay Hall padulong sa gintabuan gid, no, sa ambush naglakat ni sila, Bombo Jaire. So according kay Police Major Ellen D. Ribusquillo nga kung sino, no, ang gusto nga mag-surrender mabaton gid, no, sang aton sining mga kapulisan nga mga gobyerno, kay ang iban mo Jaire wala ga surrender kay tungod nga may mga istorya nga nag-alakat nga tatak na sa ilaulo nga kung surrender ka kastiguhon ka, no, torture ka, di natuod, no, according kay Police Major Ellen D. Ribusquillo, ang hepe sang Binalagbagan PNP. Despite sa ginhimo nila sa mga kapulisan, they are willing to open their arms, no, and hearts sa gihapon, no, sa sining nga mga katapo sa NPA, Bombo Jaire. So, ang sitwasyon dito, ligad, nagkadto dito ang
ang Deputy Chief of Police sa Nilbagan PNP sa ila opisina, Mujare, nagbisita siya si President Kasalan, ano ba lang na injured, no? Na igo sa kamot. So, gapaayon na gid siya, mga pinalalang lang magabalik naman sa serbisyo. Kag ang mga activities na ginapat gayon sa Nilbagan PNP nga nagtuga bala sang kahisa sa nakawala nga grupo, nagkapatayon man sa gihapon, no? Despite sang natabo sa ila. Pamutari pamatian ta ang pahayag ni Police Major Alendo Ribosquillo, ang Chief of Police sa Minalbagan PNP. Paupo natin dito ma'am ang aton nga Philippine Army nga ang under sa 94th IB nga bilong sa Kasikan Company sa 94th amo itungulahan ni Lieutenant First Lieutenant Malungkit. Kaupon mo natin dito ang mga advocacy support group, ang mga barangay official, kag ang sikan nuksi naton na andil subong sa Iligaran. Kaupon mo natin dito. Ilabi na ang mga advocacy group nga kabalikat, ang aton nga peacemaker, kag ang ilabi naman ang mga biktima dito ma'am, kag ang dati na mga rebuilding sa subong ari na sa sabak ng gobyerno. Nagkanda kita dito ma'am sa pulong-pulong, kag naghatag kita sa mensahe. Ilabi na ang mga barangay official, ang ating counterpart sa Philippine Army, sa NUPSI, kag ang dati nga member sa CTG nga nagsungka na sa araw sa sabak ng gobyerno. Kung ano ang ila katuyuan, kag ano ang rason nga nagaling sila. Kag ilabi na ang mga biktima man dito sa pagkatabo nga ambos dito mo, naigo dito nga isa ka sibilyan, kag ang pamilya ng testimony man. Kag ang epekto sang paglumtad sa pag-ambos sa sina nga lugar. Kung ano ang natag dito nga epekto nga at least nagkahatag isang kasanag dira sa Pumuluyo na wala din sa maayo nga resulta ma'am. May nakita ako sa photos, naging sunog ka mo, ano to? Bali, nagkwento ma'am na isa part sa condemnation naton, nagkanda-factor sa paghatag naton sa mensahe dito, na signing kita to sa pagkondina sa atrocity o obra nila. Tapos nagkandak kita sang rally, mini rally, alin sa barangay hall, kanto sa area wherein gikandakan sa canvas. Kaya dito, nag-candle lighting kita, ka nag-burning sang flag, sang symbolize ang CPP, NDF na ilang flag nga represent sa ilang flag sa pagpakita na ang kapulisan diri sa Binalbagan, ilabi na ang Pumuluyo upod sa mga counterpart naton nga mga support group kondina kag pakamalain sa mga buluhaton nga gintugas ang mga CTGs ma'am. So, ang point of origin niyo, sir, pag-rally, halin sa barangay hall, sa barangay Diaw? From barangay Diaw to Sitio Candidang wherein sa diin kanran ambos ma'am. Okay. Oo. So, mga more or less, mga pila ka mo, sir? Mga 250 to 300 per person ma'am ang mga estimated na nag-attend sa sinang Oo. Kadamo, no? Oo ma'am. Oo. So, ano, sir, ang status subong sang amo ni nga kaso nga tugalang pag-ambush sa inyo? Actually ma'am, by the God grace na kaluyan man nga at least natigayon natin nga ma-establish na ang mga personalidad kag ginitugyan natin dira sa kanon sa aton prosecutor sa paghatag sang kaigong atensyon paano sa patawag sa sinang persona kung in kaso mag-attend sila para masabat man nila ang gitugan nilang kalitan dira sa aton kapulisan. Oo. So, ang banwa sa Nilbagan ara na belong sa 18 ka mga election hotspot areas dito sa Negros Occidental, sir. So far, kamusta ang banwa sa Nilbagan? Safe ba? Safe bala? With regard sa safety ma'am, hindi namon
pasiguradong wala sang mga malaing elemento, ilabi na sang presensya sang mga CPG sa area sa Binalbagan. Kay ang mga info nga nag-aabot sa amon, madamo gyapon nga nagatuhaw, ilabi na sa kabukiran. And even sa mga banwa, may mga info naman kita na at least nagapanilag sila. So, ang amon lang dira, ma'am, hindi man siguro nga dalon nila ang ina nga mga kausa nila sa mga pumuluyo. So, ang intention naman nila dira sa ila kapulisan kag diri sa mga military naton kag sa mga support sa aton kapulisan. So, aware lang ta kay normal lang ina as part sang away kontra sa mga CPG kay estratehiya man nila para mapunta ang aton nga hiling ginahimo. Pero hindi man kami makontak kay amang man ang among kausa sa paghatag, pagpaintindi, kag pagbulig sa mga pumuluyo sa pagpaabot sa mga programa sa gobyerno. Sa aton nung daya mga amigo man kag sa aton mga pumuluyo nagapamatiman, ilabi na sa ara sa Ublag Subong. Ang akon nga sila pangabay permi, hindi namon personally kontra sila. Ang ilang atrocity kag ang ilang ginaobra amo nang nakontra sa gobyerno. So, diligal sa person, wala kami personal. Kay kabalo man ta nga ang ara sa babaw, hindi ta malipod na may iban, may ara nga bagay nga nagsulod sila sa vlog, nga may ara rason. Pero, kag wala sila magaydan, kag wala naman sila choice, kag may mga biktima mo isa sa ara sa poder nga nagtugang nga magsulod sila ang vlog. Pero, ang tandaan lang nila nga pagsulod nila dira sina ang vlog, hindi mangin solusyon sa problema nila nga paabot nila. Pero nagadugang pagid pandako nga problema nga matugad dira sa ila. So amo na ang ila kapulisan kag ang ila mga militang military kag ang mga pumuluyo diri sa Binalbagan, welcome sila diri nga in kaso gid man magsungka sila. Ginapasalig namon nga kung narid sila na paabot permis ang aton nga mga autoran dira sa babaw nga kung magsungka sila, kasiguhon sila, torturon sila, halitan sila. So hindi na matuod kay kadamo naman sa nagsungka kag nag-rebel kung ano sila kag ano ang intention sa gobyerno sa subong nga panahon. Bombo Grace? Yes, Bombo Jerry. So kabay pa no nga hindi magpanguna ang katalaw sang mga members no sang NPA nga sige sa hapon ang pagpadayon no sang kabuhi para nga wala man sing padulungan. Kaya ang atong gobyerno Bombo Grace bukas gino sa pagbaton sa ila kung na magbalik na sila bala sa sa sabak man no sa gobyerno. So hindi gid sila dapat magkadlok bala Bombo Grace kay wala gid dira bala sa puturo no sa ila ginahimo dira sa bukid. Kadamo na sa mga nag-testimony, Mamo Cherry, nga nag-surrender ng mga anay NPA members, Mayo Manila, Kabuhi, Cebu. So, why not? No? Ang iban, ma-surrender man. So, Mamo Cherry, kato naman kita, no? Again, sa sur pagagabahin sa atong probinsya, sa syudad sa Kabangkalan, duwa ka anay nga mga preso sa pagkabuhi, no? Sa illegal nga droga, ang dakop sa drug bypass operation, naging patigayon mismo sa Kabangkalan, PNP, Mamo Cherry. So, ang isa diri, top 4 level station pa. Kag ang isa amo man sa nabal ko na-surrender man sang pagbayar sa RA 9165. So Mamo Cherry, ila sa nga mga violations no. Hindi lang isa, kundi duha o tatlo ni kay ang isa diri nakuhaan sang armas pangluthang no RA 10591 kag kumalatkan ba ng mga violations no ila man nga ginlapas. So ang subject person ri amo si Justin Tanalion nagedad sang 28 kag residente sang Barangay 6 Kabangkalan City. So, ang iyaupod si Errol Lapore, 37 anyos, single, kinakabing nga street level individual, kag residente sang Barangay Linaw, sa amo man nga syudad. Nakuha sila 2 to 3 grams no, sang suspected shabu,
kag may kabugaton nga 20,400 pesos. Kag ining si Ero Lapore amo niyang nakuhaan sang armas pangluthang Mochare. So may ara ni nakuha siyang 357 o .357 caliber revolver kag may ara nga live ammunitions no duha ka bilog kag live ammunition for 38 caliber Mochare. So ining duha no ang pagkasakaan sang kaso may kaangtanan sa Republic Act 9165 nga damo sang mga sections no isa na dira ang section 5 which is nagabaligyan kon selling of illegal drugs kag ang duha ni mga wala pa ni obra no ang ila sa ning bread and butter amo lang ang pagbulabaligya. Actually naga-monitor ning kabangkalan PNP nga matapos sila bala makagwa no naka-avail plea bargain wala gin Japon nagbag-usang kabuhi no nagbalik Japon sa pag-engage sa illegal drugs Mochare. Sa pamatianta ang pahayag ng sang hepe no sang kabangkalan PNP nga si Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz. May nakuha tayo ma'am na isang heat-sealed transparent na shabu na ito yung subject ng bypass and meron pa tayong nakuha sa kanila na glass tutor and may apat tagit tayo na na-recover na 4 sachet na suspected shabu. So lahat ilang gramo po? Ang estimates namin is nasa 2 grams but still waiting for the examination ng crime laboratory. So yung ano po, yung price po? Ang sa price is nasa 20,000. Oh. So sir, yung subject person, may record po ba siya dyan sa kabangkalan po? Yes, nasa top listed namin sila. Nasa listahan namin sila. So, dalawa talaga sila? Yes, sir. Yes, ma'am, yes, ma'am, dalawa. Sa illegal na droga? Okay. Sir, ano yung mga kaso na ipapataw sa kanila? Meron tayong ipapataw sa kanila yung violation sa Republic 9165, yung violation ng Section 5, 11, and then meron pa tayong isasama na violation ng Republic Act 1059 o yung legal firearms and violation ng COMELEC Resolution 10728. Anong armas po na kuha sa kanila, sir? Dito natin nakuha itong isa kay Aerol Lapore. Nakakuha tayo sa kanya ng isang caliber 357 revolver. Ang isa to ma-consider sa HBI because andun siya sa top level, top number 4 namin. And then yung isa si Aerol, SLI lang siya. Masabi ko is maguntat na sila kay why man pakadtoan ang ilay inobra pakadto man sila gyapon sa presuhan so ko sila untat na lang sila kay hindi man untat sa panakop sa ila sige man ang aton operations hindi man lang kami ang nag-operate dito ara man ang other agencies na nag-operate so ko sa kanila it's total before naka-surrender na sila or iba those are mag-engage pa lang so dapat ngayon pa lang magduha-duha na sila ng isip para hindi na sila magbaligya or mag-entra sa mga illegal drugs. Aside from selling drugs, sir, nung mga trabaho nila po? Sino? Yung si Justin? Wala, jobless sila, dalawa sila. Mama Jaire, so when it comes sa illegal nga droga, ang kabuhi mo sa nido, kaangay sa circumference pala. Libot-libot lang, no? Gwa ka, madapan ka, gwa ka, balik ka naman, nang iban. Di, matuldo ka na lang, gid kay tungod nga naguntay ng tiil. Correct mo Grace, no? Pero may choice man ang tagsa-tagsa, no? Kung naluyag nila magbalik bala o kung padayon nun, galing kalabanan, ginapadayon, gid. Pero samtang buhi bala kung tani Bombo Grace, kagaginataga na abis ang kahilwayan, plea bargaining, kung tani di na sila magbalik Bombo Grace, no? Kaya nga aton mga kapulisan, nagapadayon man sa pagpatigayon sa mga operasyon bala, agad masiguro nga mangin mahilway, no? Ang aton nga syudad, ang aton nga sa syudad, no? Sa illegal nga droga. So madakpan gina sila ya.
Yes, isiman ni Abing, no? Wala na isang ways of living nga pwede gid bala himuon tani, no? Sang ini nga mga persona, actually kung gustuhon mo, gusto magbago, babotsari, damo sang mga pamaagi, no? Damo sang mga pwede obrahan nga legal kag hindi makahalit sa ibang nga tao. So kamusta daw mo Grace sa karon ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod? Nga so far, Mama Chaire, ang mga queues dire nagamat-amat na sira, no, kay wala naman gid maayo tao. Kag ang mga nagabiyahe sige hapon, but compared ta kanina, madami-dami to subong nga dutay na lang kag dutay naman lang ang pasahero, no, nga nagasakay aton nga oras alas 10 pa man lang. Ang iban, no, araya sa ilang nga mga kabalayan na kag ang iban walking pa, no, lapit lang man sa ilang nga mga puloyan. So paghalong lang gid kad tabay pa nga mangin matawhay, no, ang ini gabi para sa tutan. Sige Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, Mama Shere, mo ng mga balita at nga nagikan sa patrol. Ini si Bombo Grace din wato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Gracelyn Lubaton sa mga balita nga natipon sang patrol. 14 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. So sa kaya Sir Tango Junior Victor no sarang ka makapadala sa nga mensahe sa official Facebook page no ang Bombo Radyo Bacolod kung naluyag magpadangat sa nga complaint kag ara man sa aton nga Facebook page no ang aton nga contact number kag sarang man nga makapadulong dire personal sa istasyon sa nga Bombo Radyo. Mayong gabi lang dano sa Family Garganera sa Maya Barangay 26 Bacolod City, kasubong man sa Aguilar Infante kag Deliarna family nagikan kaya Sir Bimboy Roy Yap. 14 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi kag magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Iningin nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! To the day's end, let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radyo Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're
you with our great big helping hand. You are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.